Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of a new day with God, our constant guide. Lord, grant us wisdom in our decisions, courage to rise from our mistakes, devotion to our duties, and the readiness to share and cooperate for the good of our families, our communities, and our country. May you spark in us a love for the truth, respect for one another, and an urgency to serve. Preserve us from false pride and selfish work, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name, Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong banghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdinikil. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya na pag may mamating, ang namatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to
tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo, thank
thank you for staying with us all the through. To all Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ng Bombo Radio. Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo. Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mahida iton nga Lunes, mga kaabyanan nagkauturan ko kay Ginoong Hesukristo. Kadasig lang gyud sang panahon. December 23 na, kagduha na lang kaadlaw, Christmas na. Sa gihapon, ini utod de gabyan, Sister Mercy Rosano sa Daughters of St. Paul, nga nagapasalamat sa inyo para nyo pagupod sa aton, diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection kada aga. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sa mayong aga. Ang tanan naton yung mga tagpalamati nga yara sa nagkalain nga lugar, probinsya o kon pungsod, nga malabutan sining aton programa via live streaming. Dayawan nato ang aton mahal nga Diyos sa sining isa naman kamatakom nga adlaw nga ginhatag niya sa aton. Nga makabugto kitaliwat, agud aton naman mabatyagan ang iya nga pagpalangga sa aton. Ang grasya nga aton pasalamatan kag ipaambit man sa iban. Paagi sa aton pag-alagad yung may kalipay kapag higugma. Kasubong nga kita ginhigugma sa aton mahal nga Diyos. Gani sugdan naton ining adlaw sa pagpasalamat kapag dayo sa iya sa sining kaagahon. Paagi sa pagpamati kapag pamalandong sa nga pulong, gikan sa aton ebanghelyo subong nga adlaw sang Lunes. Kapistahan ni San Juan de Queti, isa ka pari. Ang isa ka bata matawo sa aton, kapag atagon siya nga gamhanan nga Diyos. Tungod sa iya, bendisyonan ang tanan nga mga kaliwatan sa duta. Mga muyo kita. O makagagahom kag walay katapusan nga Diyos, samtang nagahilapit na ang pagkabunag sang imo anak bilang tawo. Pamatii ang amon mapainubuson nga pangamuyo. Agud makilala namon ang kaluoy sang pulong nga nangintawo paagi sa Birhen Maria, kag nagpuyo upod sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 57, tobdob sa 66. Nagabot ang tion ng bata na ni Elizabeth, kag nagbata siya sing lalaki. Ang iya mga kaingod ka mga paryente nakabati kung daw ano kadako ang kaluoy sang Ginoo sa iya, kag nagkinalipay sila upod sa iya. Sang 8 na kaadlaw ang bata, nagabot sila sa pagcircumcidar sa iya.
Kuntani hingalanan nila siya nga Zacarias, nga amo ang ngalan sa iya amay. Pero ang iya iloy nagsiling, hindi, pagahingalanan siya kay Juan. Nagsiling sila sa iya, pero wala kagising paryente nga amo ina ang ngalan. Dayon nagsinya sila sa iya amay sa pamamangkot kung sino ang ialuya kay pahingalan sa bata. Nagpangayo Zacarias ng papel ka nagsulat. Hingalanan siya kay Juan. Natingala gid sila tanan sa gilayon, makahambal ni Zacarias kag nagdayaw siya sa Dios. Ang ila makaingod dinadlukan gid kag ang balita anahanungod sining mga hitabo naglapnag sa mga kabaryuhanan sa mga bakulod sang Hudiya. Ang mga nakabati sini nga mga hitabo na pamalandong kanapamangkot. Mangin ano ay ini nga bata kag maatag ang gahom sang Ginoo yara sa iya. Sa gihapon, kada ikatatlo o ikaapat nga Lunes ang bulan, makaupod naton sa aton pagpamalandong sa aton ebanghelyo si Reverend Father Jose Aripio sang Society of St. Paul. Mayong aga, Father Joe. Mayong aga man, Sister Mercy, kag sa aton man ng mga pinalanggang at tagpalamati. Matapos ang 2 ka adlaw, Christmas na. Gani, advance Merry Christmas kaninyong tanan. Ang mga balasaon sa mga adlaw, nagapanghangkal sa aton agod o sisaon kung paano gid kita nagpreparar sa pag-abot sang aton Ginoo sa Christmas. Kay sa matuod lang, masako gid kita sa pagpreparar sang mga material nga butang, halimbawa abi subong sang mga dekorasyon, paghanda sang aton mga regalo. Maayo man ini nga mga butang apang indi tagid pagkalimtan ang mas dako pagid nga mga butang. Sa unang pagbasa sa libro ni Malakias, ginpahayag niya ang pag-abot sang Ginoo. Ang mga Israelita daw hindi kahibalo kung paano nila preparahan pag-abot sang Ginoo. Apang wala sila ginpabayaan sang Ginoo, ginpadala sang Ginoo sa ila ang isa ka tagapagbalita agud ihanda ang dalan sing una sa Ginoo nga magasulod sa sanktuaryo. Kag papurawon niya sila ang isang bulawan kag pilak agud magadulot sila sa Ginoo sang nagakaigo nga mga halad. Gani ang Ginoo magabaton sing malipayon sang halad sang Huda kag Jerusalem. Mga kauturan, ang ebanghelyo nagahatag sa aton halimbawa kung paano naton batunon ang mensahero sa pagkatao ni Juan. Siya amo ang anak ni Zacarias kag ni Isabel. Sang nabatian nila ang una nga hibi sang bata, nabato nila ang sabat sang ila pangamuyo nga hatagan sila sang anak. Pamalandungan naton, siya duwalang kapunto ang suggestion ko, ang pag-abot ni Juan sa kabuinanday Zacarias kag Isabel. Antes nangin mensaheros si Juan, siya amuman ang mensahe. Ang gusto ba sa English, although he was his messenger, but is also a message. Sa iya katigulangon, nasaksihan ni Zacarias ang presensya sang Ginoo, ang iya pag-encounter sa Dios. Sang nagpakita ang anghel kag nagbantala nga siya manginamay apang nagduda si Zacarias. Apang sa piyap sang iya wala pagpati, ang Ginoo padayon pagyapon sang iya plano nga matupad ini sa paagi sa mag-asawa nga si Zacarias kay Isabel. Hindi nahangpananday si Zacarias kung ano ang mensahe ng Diyos. Pinagduda siya. Pero ang Diyos nagpadayon paghihapon nga mangin matutom sa iya plano. Kag para nga makilala ni Zacarias kung sinugid ang Ginoo. Gani si Juan ang isa ka mensahe nga nagasaksi sang pagkamaayo kag pagkamatutom o kung gracious ni God sa mga tao nga nagatuo sa iya sing hinpit. Kay ang ngalan mismo ni Juan nagakahulugan nga ang Diyos is gracious. Ang iya grasya nagadangop sa aton. Hindi tayo deserving. Pero tungod sang pagiguma sa Diyos sa aton, tinatagan siya sang grasya. Kag si Juan amo ang message nga ipadala sang Diyos nga ang gusto hambalon kay Juan Bautista makita ninyo, mahangpan ninyo nga ako ang Diyos tuman gid ka maayo sa inyo. Ikaduha, ang pagkatao ni Juan nagapahayag sang makaluluwas kag makagagahom nga paghiguma sa Dios sa aton. Bisan pa nga tigura na sanday Isabel kag si Zacarias,
Kag si Isabel baog pa, ang Diyos wala diya ginapunggan ang iya pahigugma sa pagluwas sa ila. Mumana ang Diyos sa ato, no? Isang kita nagkakasala, ang Diyos wala paghihapon nagauntak sang iya pahigugma sa aton. Sa tuod lang, ang pahigugma sa Diyos amo ang nagatulod sa aton nga magpangayo sang patawad sa iya. Ginpanas ang Diyos ang kahuyanan ni Isabel nga hindi makabata nga sadto isa kag kinakahuya sang pamilya. Sa tong unang panahon, importante ang bata. Kaya ang babae nga magbata daw ginakahuya sang pamilya, no? Kung tani ang aton preparasyon, pareho sang ginpakita na day Zacarias kay Isabel sa pag-welcome pa, pag-abi-abi sang ila anak sa ila kabuhi. Ang aton atensyon hindi na sa mga regalo o kung sa mga Christmas gifts o kung sa mga matahom nga madekorasyon, kundi sa tao nga si Jesus nga ginatudlo sa aton ni Juan Bautista, no? John the Baptist points to us, Jesus Christ. Siya nagagiya sa aton. Agon magkakadto, agon ma-meet naton ang Diyos. Ani, kita man, ginatudlo ba na naton ang ibang nga tao, pakadto kay Jesus. Amon ang panghangkat sa aton sang Diyos. Sa liwat, na pangabay ko kamo nga, padalumon gid ang iyong pagtuo sa pag-abot sa aton Ginoo. Balata nga, every year celebrar kita sa Christmas. Ang una nga pag-abot ni Kristo sa atong kabuhi. Sa itong isa ka simana, gin-mention ko na nga, ang aton kabuhi diri, isa ka journey, no? Galakbay kita sa kalibutan. Kag maisapan ka Advent, nga ginatawag nga the second coming, no? That is, the Christ will come in His glory. Nga tinatawag nato nga parousia. Ang importante, maisapan Christ nga coming, in-mention ko man inay sa itong isang kasimana, in between sa parousia kag Christmas, pirmi nag-abot sa aton ang Diyos sa atong kabuhi. Amo na ang very important man kung paano naton handaan ang aton kamatayon. Kaysa tutod lang sa katapusan sa kalibutan sano. No, damo nga mga propeta, damo nga mga nagapahayag nga dali na maabot ang katapusan sa kalibutan. Pero pila na kabisis nato na batian na gapadayon paghapon ang kalibutan. Hindi kita sure kung saan o katapusan sa kalibutan. Para sa isa katawo, kung siya mapatay, tapos ng kalibutan para sa hindi ba na? Pero, ang kabuhi nga wala sing katapusan, amo na nagahula sa aton. Kung kita matutong sa aton, mga buhi kag nagatuo sa Diyos ang himpit, kag nagahimo sing maayo sa aton mga isig katawo, patod gid nga kita padian sang Diyos, sang kabuhi nga upod sa iya, dito sa langit. Kabay pa. Sa liwat, maayo kag mabinungahon nga aga sa inyong tanan, kag ginaliwat ko, advance Merry Christmas sa inyong tanan. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sa tanan. Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat, Father Joe, sa mga pagpaambit. Kabay nga ini makabulig man sa aton mga kauturan, nga padayon nga nagapanglakaton sa paghanda sang kaugalingon sa pag-welcome kapag celebrar sa nagahilapit na gid nga piyesta sang pagkatawo sang aton manunubos. Para sa mga pamatanon nga daw makikangot nga makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul nga among firstborn sang Pauline family sa napulok institusyon ni gintukod ni Blessed James Alberione, mahimo ninyo sila makontak sa LFB page St. Paul Seminary kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo,
425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani,
Nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton.
Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna 4:00 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, Disyembre 23, tuig 2024. For sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. This is how we share. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Duwa na lamang kaadlaw kag Pasko na. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa at nga mga headlines sa balita lokal, check karon aton dugay-dugay ang sitwasyon dito sa may norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental matapos nga nagsaka ang tubig kag nagginbaha ang pila dito ka mga barangay, partikular na sa syudad sang Victorias, Manapla kag Cadiz City. Padulong dito sa karon ang aton nga Bombo Patrol, si Bombo Gracelyn Lubaton agod nga maghatag sa aton sang live update. May kang tanan sa sitwasyon sa karon sa mga pumuluyo dito sa may Northern Negros. Nakakuha man kita dire sang information nagikan sa Disaster Risk Reduction Management Offices sang syudad sang Victorias kag syudad sang Cadiz. Kamustahon man naton kon aton diri karon check karon ang ila didto nga monitoring sa mga pumuluyo. Kaya kagabi nga daan sa social media kadamo sa nagapangayo sang bulig, nagaparescue dito sa may northern part sang aton nga probinsya. Istoryanin naton dugay-dugay. Samtang sa balita nasyonal, nagnubo diri ang trust rating ni Vice President Sara Duterte sa bulan sang Nobyembre. This is according sa resulta sang Pulse Asia. Nagnubo sang 12 points ining trust rating sang aton nga Vice Presidente. Ang rating ni President Marcos nakit-an man nga mayara sang pagnubo. Ining survey ginpatigayon ni sa tunga sa mga impeachment complaints sa corona nga ginfile batok sa Vice Presidente. Samtang ginpayag diri sang House Quad Committee nga hindi nila pag-ipasa ining progress report sang ilang investigation sa drug war related deaths o kun ining mga nagkalamatay bala during the administration of former President Rodrigo Duterte nga allegedly may kang tanan sa illegal nga droga. Hindi ini pag-ipasa sa ICC according diri sa Kamara kahit hindi naman kuno miyembro sang Pilipinas or hindi naman miyembro sang ICC ang pungsod Pilipinas. Kung gusto ko nila nga patigayon diri sa investigasyon, pwede man sila makapangita sa ila kaugalingon nga mga witnesses kang magkuha sa ila documentary evidence. Pero ting madumduman nato nga sang tinalikdan nagpahayag na dito ang Kamara nga ining resulta sang ila abing
investigation, mag-file sila sang kaso batok sa anay presidente. Ang Commission on Elections ginbasura ang petisyon nga nagapanawagan nga disqualify si Apollo Kibuloy sa pagpapili sa 2025 elections. Kiti ining ginfile abi nga petisyon ni Labor Leader Sani Matula nga nagaligar kay Kibuloy sang material misrepresentation kulang kuno sang ebidensya, substantial evidence agod nga i-disqualify ining si Kibuloy agod nga hindi madala ining iyang pangalan sa balota sa 2025 midterms election. Si Kibuloy nga daan nagapadalagan pa ya bilang senador. Samtang sa balita international, 4 ka mga persona ang nagkalamatay matapos nga nag-crash ang isa ka helicopter sa isa ka ospital sa Turkey. Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Mayara kita sa karon sang isa ka tropical depression or sa ka weather disturbance diri sa pungsod Pilipinas. As of 11 p.m. ini siya kagabi. Ining si Tropical Depression Rumina ang yara na sa western portion sang Kalayaan Islands. Ang sentro ni Tropical Depression Rumina ang ginabanta nakabase 40 km northwest sang La Carlota City, Negros Occidental. Amo na nga daw hindi taman malipod nga may magkakabatsagan kita nga pag ulan-ulan from time to time. Pero ang mabaskog nga pag-ulan niya dito ginabatsagan sa may norte nga bahin sa aton nga probinsya. No, ining La Carlota ya sa sur ini siya nga bahin pero ang naapektuhan gid sining pagbaha dito sa may northern portion kiti isa diri sa ginalantaw man gani nga rason is halin bala sa bukid ining tubig. Ining si Rumina nagapadulong ini northwestward sa 25 km per hour, mayara sang maximum sustained winds nga 55 km per hour, malapit sa sentro kag gustiness nga tubtob 70 km per hour. Sa sur nga bahin sa aton nga probinsya, kamusta dira iya ang inyong nga sitwasyon? Kamusta dirang tiyempo? So far, diri sa siyudad sa Bacolod, medyo maulanon man kahapon na mayara lang sang pagpulo panalithi bala, no? Pero hindi man makusog kag consistent. Ining pag-ulan mayara sang storm signal nga idalom abi or mayara sang ginpapanaog ng storm signal number 1 as of 11 p.m. dito sa may Luzon sa Kalayaan Islands, no? Diri sa aton so far sa Visayas wala man kita sang storm signal. Ining si Rumina ang posibleng makalabo sa tropical storm category within the next 12 hours from 11 p.m. na siya kagabi and posibleng maghinaya into a tropical depression subong nga adlaw or karon sa gabi. Posible gani nga mas maghina pag ini siya into a remnant low samtang nagapadulom sa Vietnam. Diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental didto sa may norte nga bahin, no, nagsugod gidabi sa may Victorias, no, pa kadto sa may Manapla kag Cadiz. Grabe ining pagbaha didto kagabi bangod man sa pagbunok sining ulan. Makitaan naton kung makitaan nyo man dira sa aton mga ginapang post sa aton nga Bombo Radio Bacolod page, no, ining mga ginapang share wala akong ginapakibahin man sa mga netizens, especially didto sa may bahin sang Manapla subong man sa Cadiz, Victorias. At ito man gid kataas ining tubig kagabi, no, bangod man sining makusog nga pag-ulan consistent bala, no, wala untata nga pag-ulan dito sa may norte nga bahin sang aton nga probinsya. Kahapon pa lamang alas 9 nagpagwa na diri sa ang anunsyo, no, ang syudad sang Victorias at inaglabot na kon sa 10 feet ang water level sang Malihaw River. And ginabantayan ang posibilidad sang pagbaha sa lugar nga malapit sa Suba. Ang Victorias City kagabi ginbaha gid, no? Kay may pipilaman ka mga netizens nga nagpakibahin diri sang ilaman nga mga videos, sang ilaman dira nga mga sitwasyon nagapangayo gan isang rescue dito sa Facebook or sa social media. Napakigangutan naton ang team leader sang rescue team sang syudad sang Victorias or sang Disaster Risk Reduction and Management Office sang Victorias City, si Sir Randy Perez, and according sa iya as of 3 a.m. kaina, manug alas 4 na mga kabombo,
wala naman nag-aulan dito sa may Victorias. Nag-subside naman gani ang tubig. So far, nagbalik na kung sa normal. Ining ilang sitwasyon dito. Amo lang to kagabi, no nagtaas gini ng tubig. Possibly, bangod gabi nga malantaw natin karon kung konektado ini sa pagsaka man sang tubig sa Malihaw River. But kagabi, mga alas 10 nagsugod ining ulan. Ng mga 1 hour, ining ulan consistent. Isa lang yung daan ka oras, duwa lang yung daan ka oras. Yung pag-ulan, yung sige-sige kang mabaskog ya. Dire gani sa Bacolod, kat saka ang tubig, ginabaha gani. Nagabakwit ganing mga pumuluyo. Dito sa may Victorias, according dire sa Disaster Risk Reduction Management Office, mga isa ka oras nga consistent ining ulan. And ang naapektuhan dito ang Barangay 3, Barangay 21, Barangay 7, kag Barangay 6. Nagsaka ining tubig sa apat ka mga barangay. But nagasugod pa lang ining pag-ulan kagabi, nagasketching na no ang mga rescuers, ang mga katapo sang DRMO sa area, especially sa mga flood-prone areas dito sa may syudad sang Victorias. Although nga apat ka mga barangay ining ginbaha no may ara sang 18 ka mga individuals and 5 kapamilya lamang ang nag-evacuate. Ito iban ko nun anad naman sining pagbaha. No? Pero may ara, ganyan nga hindi gid hindi gid bala nagsaka gid ang tubig sa ilang mga pamalay. So may 5 ka mga pamilya, kag 18 ka mga individuals nga nagatener sa karon dito sa may Coliseum kag nag-evacuate. Kung hindi na mag-ulan, subong nga aga kung magpabilin abi nga mayong tiyempo dito sa may syudad sang Victorias, sarang na nga makapuli no ining 5 ka pamilya kag 18 ka mga individual. Ari mo pamatian naton ang update nagikan kay Sir Randy Perez, ang team leader sang rescue team sang Victorias Disaster Risk Reduction and Management Office. Sir, kamusta subong ang sitwasyon dira sa inyo sa Victoria City? Subong ma'am, subong na wala namang laulan. Tapos, outside na ng tubig. Balik na sa normal lang. Balik ng tubig pa yun. Ano sir ka mga barangay sir ang naapektuhan kaina sir sining pagbaha dira sa Victorias? Yung affected ng barangay 3, 21, 7, kag barangay 6. Sir, ano oras gid sir nagsugod ining pag-ulan dira sa inyo kagabi? And nga sir nagsaka gilayon ining tubig? Meron na sugod namang puso na nabi ang ulan ma'am. Bali mga 10 siguro. Sige na po yung ulan. Mga 1 hour siguro nang kasang yung ulan. Okay. Amo na sir ang rason ko nga dasig ang pagsaka sa tubig dira sir sa pila ka mga barangay. Wala man sir sang may mga sir no nag-awa sabi sir nga mga dira sa inyo. Wala man. Sa social media sir, sa Facebook sir damo sir ang mga nagapost bala sir about sa situation dira sa inyo sa Northern Negros, nagapangayo sir sang rescue. Gilayon man ni sir no nahimuan sang tikang dira sa inyo nga mga DRMO. Yes ma'am, ay gasugod pa lang ulan ma'am, kakandak naman kami sa inspection sa mga area ma'am, kung mga area ba ma'am ginakandisang baha. Pag may mga record naman kami ma'am sa flood-prone area naman. Ining mga ginpang rescue sir, diini sila sir gindala kaina kag may ara ka mo dira sir initial number sang mga persons abi sir or family nga ginpang rescue kaina. Bali subong ara sila man sa atong Coliseum. Okay, sa Coliseum. Mga pila sila sir tanan sir? Ilabi na niya record 18 kabilog. 18 sir kabilog? Ay family sila naman. 18 ka family. Mga pila na sa yan sir ka individual sir? Individual 6 na kabilog. Okay, 5 families, 18 individuals. Dutay man sir, pero damo nga barangay lang ang ginbaha, pero dutay lang gid ang kadto sa Coliseum or ang gin-evacuate. So, ibang bunana dumamlaman. Ibang bali-bali nga nagda sa ilang mga lugar.
Wala naman dira sir, subong nag-aulan sir no, kay nag-subside naman ng tubig mga later this morning, dumakapuli naman ni ining 18 ka mga persona. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ano dira sir ang inyong mga action plan sir, subong sir moving forward sa DRMO? Continue po na monitoring ano yung isang plans natin na weather kasi mag-change po sila yung plan ay lang yung dati nun. Amo gani sir, kad may bagyo pangadaan. Sir Randy, wasi meron kapanugyan man sa mga pumuluyo dira sa Victorias? Naghalong naman pag na kyan naman. 60% sa Malay naman. Team sa Victoria City Disaster Risk Reduction and Management Office. Initial nga information lang to na ang ginhatag man sa CDRMO kay tinagapadayon man ang ilang rescue operations kapag gather sa data kaina sa kaagahon. May-ari diri sang ginpagwang update ang alkalde sang siyudad sang Victoria si Mayor Javi Benitez sa post sini 2 hours ago so mga alas 3 iniabi no mga manog alas 3 as of 1:30 AM naguntat na ining mabaskog nga ulan dito sa Victorias and ang tubig completely nag-subside na gidmana. Kalabanan sa mga affected families ang nakapauli na. So amat-amat na nga nakapauli to kagabi no after man abi nag-subside ning tubig ang mga pumuluyo dito sa may Victorias. Napulo ka pamilya tanan ang naapektuhan sining mabaskog nga pag-ulan kag pagbaha. 37 ka mga individual nagikan sa barangay 21, barangay 7 kag barangay 6 nga nag-evacuate dito sa may Coliseum. Pero according dire sa post ang alkalde nakapauli na sila no ang kalabanan sa mga pamilya no nga nag-evacuate sa barangay 21 3 ka pamilya 8 or 8 ka mga individual, barangay 7 1 family 7 individuals, barangay 6 6 families and 22 individuals. Nalakip to sa mga nag-evacuate. May duha to ka mga person with disabilities, isa ka senior citizen, duha ka lactating mothers. May lapsag bala, no kag isa ka nagabusong. Nalakip man to gani sa mga nag-evacuate ining mga kabataan. Lakip na abing isa ka lapsag, 8 ka mga nagaedad sang 1 to 5 years old, kag 3 ka school age children. Kung mamudlay ba sa mag-evacuate bala kag nalakip ka sa mga vulnerable bala no nga mga persona o sektor. Di mayo lang gid kay gilayon man na subside ining tubig dito sa may Victorias kag as of this moment kay napagtawag naton sa DRMO mga alas 4 no wala naman nagaulan. Pero check karon man naton dugay-dugay no sa report ni Bombo Gracelyn Lubaton kung kamusta dito ang sitwasyon ang tiyempo abi kung may mga evacuees pa dito sa may syudad sang Victoria. Sa diri sa aton nga kabombo mayo di ang tiyempo sa Hinigaran o dito sa may south nga portion sa aton nga probinsya wala dito sang pag-ulan no mayo man according diri sa aton nga kabombo sa Hinigaran at sa piladra ya kabahin sa aton mga kabombo dira sa nga Facebook live kamusta dira ang inyong sitwasyon northern man kamo abi o kung southern portion sa aton nga probinsya sa gihapon diri sa San Bacolod although matugnaw ang huyop sang hangin pero wala man sang pag-ulan at panaliti lang from time to time. Dito sa may syudad sang Cadiz, dito sa Cadiz no medyo madamo-damo to ining naapektuhan nga mga pumuluyo kay ti nagsaka man ang tubig dito sa may Cadiz. Ang mga netizens gani, mga residente sang Cadiz City mansig post man sang ilato nga mga sitwasyon nagapangayo mabala sang bulig, nagapanawagan man sang tabang sa mga rescuers sang nasambit nga LGU kay ti nagsaka na gid ang tubig, may iban to ara sa babaw atop na lang gid mangod man sa pagsaka sining tubig sa ila dito nga mga areas. As of 4 AM kaina pagcheckar naton sa aton nga Disaster Risk Reduction Management Office sa Cadiz City nagapadayon ang ilang rescue operations. Tub-tub sa karon nagapadayon diri ang rescue operations sang mga rescuers sang DRMO dito sa may syudad sang Cadiz. Kaya grabe ito ang baha kagabi. Nung nalakip sa mga naapektuhan gid sining makusog nga pag-ulan kag pagbaha dito sa may Villa Luisa sa Barangay Luna, sa Hacienda Carmen sa Barangay Daga, kag sa Uso, Villa Sagrado sa may Barangay
Burgos. But so far, all fours naman ang team sang DRMO subong medyo magamay naman lang ining pag-ulan galing kay nagsaka gid ang tubig at high tide no may bayon nga daan dito sa may Cadiz kagagi na lang taong halin sa bukid ining tubig. Para dito sa pipilaman nga na report nga napilasan bangod abi sining insidente but mayara man sa nga medic ang aton dito nga mga otoridad and manage Manila ining situation dito sa may Cadiz City. Aton bala pamatian ining kabahin diri sang pahayag ni Ma'am Girly Tuvilla ang radio operator sang Cadiz Disaster Risk Reduction and Management Office. Kumusta dira subong ang sitwasyon sa inyo sa syudad sang Cadiz? Ma'am, so far ma'am ang aton nga baha subong ma'am ari sa may uso gid ang gabi ang baha kagay na kag sa may Villa Luisa kag sa Carmen kag sa Barangay Daga amo na subong ang amon gina-rescue ma'am. All fours naman di ma'am ang amon nga team ma'am nga naga-rescue sa mga tawo subong. So nagapadayon gali ma'am subong ang inyong rescue operations. Nagasigi pa dira subong ma'am ang pag-ulan sa Cadiz. So far ma'am ang ulan wala hindi naman gid ma'am tama gid do gamay na malang galing ang buslos ang tubig grabe gid ma'am ang current gid ma'am. Nga ma'am nagsaka ma'am ang tubig ma'am dira sa inyo sa Cadiz. Kaya ang pagka ko ma'am sa bukid ni guro halin ang tubig mo kag daw nag high tide ni subong. Amo na balang tubig mamaw. Na nagbulilo gid guro sa nanaog gid balahan sa bukid. Okay. Ano oras ma'am nagsugod ang pag-ulan dira sa inyo kagabi? And may mga may mga pumuluyo or mga dira sa inyo sa Cadiz ma'am nga post sa social media about sa situation dira ma'am gilayon man ni ma'am nga nahimuan sa tikang ma'am no sa DRM. Yes ma'am. Actually ma'am sa adlaw ni ma'am daw wala pa man ginag-ulan gid. Sa nag-ulan lang gid sa mga hapon naman kag mga dugab pero hindi man gid nga halin pang sa agang ulan doon nagbaskog lang siya ulan pero lang naman ma'am nagtahaw malang galing ang kusog gid sang ulan gid do hindi mapunggan do halin bala sa bukid mama pag nag-high tide pa nga damo. Ma'am tatlo to ma'am no ka mga barangay ang naapektuhan sining pagbaha. May ara ma'am sa mga ginpang evacuate kag diin sila subong ma'am nagatiner. Subong so far ma'am ara ang Barangay Burgos ara sa may elementary school ma'am. Ara sa barangay. May ara ka mo dira ma'am initial number ma'am sa mga families nga nag-evacuate kag mga individuals. Ma'am nang wala pa ma'am kay wala pa na forward sa amon tanan kay do hindi pa man natapos ma'am ang pag-rescue subong sang amon nga team ma'am. So far ma'am wala man ma'am sang may na-report dira sa inyo ma'am nga napilasan ma'am no or nasamaran bangod sining pagbaha. May ara pa ma'am man sa amon medical team pero wala pa kami initial sila kabilog ng mga napilasan ng mga victim. Okay, sige ma'am. Bali so far ma'am subong ma'am on top of the situation ma'am no ang DRMM dira. Yes ma'am, kami ongoing kami ga-rescue subong ma'am. May lastly na lang ma'am, may ara ka ma'am sang panugyan sa mga pumuluyo ma'am dira sa inyo sa syudad sang Cadiz. Ang akon lang ma'am tani ng lang sila ma'am, halong lang gid sila kay posted gid ang karin sumong sang tubig kag amo na pangabay lang ang mga muyo lang tani marupa na ang baha bala mamaw. Nabatian diri si Ma'am Girly Tuvilla ang radio operator sa Cadiz Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa karon nagapadayon ang rescue operations dito sa may syudad sang Cadiz. Dito sa may Talisay, hambal diri sa atong Kabombo, sa Talisay gataliti lang gulpi makusog, gulpi man mahina na mayong aga mo siya mag-race. So, dito sa may Talisay, northern part man ina siya no sa unanhanan dira sa aton nga syudad diri sa Bacolod. May ara sang pagpanaliti no pero hindi gid man mayo affected gid ang Talisay no kaga silay abid dito sa Victorias sa Manapla kag sa syudad sang Cadiz ining pagbaha. Sa Cadiz, checkeron to naton dugay-dugay ang sitwasyon bat kadtuan man naton no pagkatapos ng pila ka mga pahibalo
ang aton nga patrol with Bombo Grace Lynn Lobaton checkero naton ang sitwasyon didto sa may Manapla kay di kadamo-damo gid sang mga pumuluyo kagabi sa Manapla nga nagpangayo sang bulig sa ilaman nga mga social media taas to ang tubig. Checkero naton ang sitwasyon sa nasambit no nga banwa dugay-dugay pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom. Standby. Mabibili na sa mga suking poultry supply. Carefeeds Poultry Feeds. Para sa masaganang pangingitlog, Carefeeds Layer. Tsak na mas maraming itlog, mas malaking kita. At para naman sa mas matimbang at mabilis na paglaki, Carefeeds Broiler. Wastong bigat at mas malaking kita. Kaya, mag-Carefeeds Poultry Feeds na. Tamang alaga sa mas abot kamay na halaga. Available na rin ang Carefeeds Pig and Pellet, Quail Layer at Duck Layer. Carefeeds, mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, makers of Love Feeds. Yari ang Christmas message ni Bishop Geraldo Almenaza, DD, Bishop of San Carlos. Nagsugod na kita sa pag-aman sang aton kaugalingon para sa pagsaulog sang kaadlawan sang aton manunubos sa palaboton na Disyembre 25. Abang ang aton pag-aman hindi lamang sa pagsaulog sang natabo na 2,000 katuig sobra na natabo, kundi nagaaman man kita sa iya pagkariliwat na siya magahukom sa aton, magahusisa kung paano kita nagkabuhi, nagtuman sang aton misyon bilang binunyagan, mga missionary disciples sang aton Ginoo. Ano bala ang pinakamakahulugan kag mapuslanon na regalo ang sarang mahalad naton sa aton Ginoong Jesus? Paano bala naton siya padunggan kag pasalamatan sa iya pagtubos sa aton? Mga utod, ang Paskwa, panahon sa pagpakikulit, panahon sa pagdugang pagit sa aton panikasong nga ang aton mga relasyon na posible na guba, posible ng tahaw, ng luya, ng huyang nga aton pagid ini mapabaskog, mapainit kag hindi lamang sa personal nga level kundi sa aton katilingban kag sa aton sosyedad. Nakabay pa na kung may nautangan kita, mabayaran naton. Kung may nakasala, mapatawad naton. Kakita man mismo kung nakasala, makapangayo sin patawad sa isa kag isa. Kag madugangan pagid naton ang aton pagpadinuha ng aton kabuhi sosyal. Maayo gid nga refleksyon o salamin sang aton bakod nga kaangtanan sa Dios na mangin sinsiro kita nga mga sumulunod ni Kristo na nagakabuhi sang iya pagsulundan kag sugo sa paghigugmaanay kag pagbaluntad sang katarungan kag paghidaig. Kabay pa nga updan naton ang pagpantala sang paghidaig sa mga anghel sang natawo ang Mesiyas, sa mag-amba sila na himaya sa Dios sa kaitaasan, paghidaig sa tanan ng mga tao sa kalibutan. Kabay ang matutuon nga paghidaig na napasad sa katarungan, magaluntad sa tagsa-tagsa katagipusoon, pamilya, katilingban, sa bugos na kalibutan. Kag ang papalik liwat ang atong maayo nga kaangtanan sa tanan nga tinuga nga mga katawhan kag sang bugos nga kalibutan. Palipayon nga Paskwa sa inyo tanan upod sa tag-iya, sa administrasyon, sa mga sakop kag tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM Bacolod
Ako si Bishop Gerardo Alminasa, Obispo sa Diocese of San Carlos, nagaupod sa inyo sa handom sang isa ka malipayon kag malinaw nga pagsaulog sang aton adlawan sang aton manunubos kag sa maabot nga bagong tuig. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos. Ang nakaliga sa tak na alas 5 sang aga balik kita diri sa atong natuntunan na Bombo Reports First Edition. This time katuan naton si Bombo Gracelyn Lubatona live dito sa may Banwa sang Manapla. Check karon naton ang sitwasyon sa Manapla at the same time ang iyaman abing obserbasyon kay tinagpadulong man kaina ang aton nga Bombo Patrol dito sa may syudad sang Victoria. Sige checkar man nila ang Coliseum kung sa diin nahamtang ining mga evacuees. Yara sa pinakalinya si Bombo Gracelyn Lubatona. Bombo Grace, good morning. Please come in. Tulog kita subong sa ang Manapla, Bungpo, direct pa siya ang barangay nga natakpan sa lapit lang sa barangay Pastor. I mean sa Manapla, barangay 1A. Sige, dalag na sandala, na-check na ito dugay. Samtang nag-biyahe kita subong padulong dito. Sa Pagina, halin kita sa Stad San Victoria sa diin, nagbaha man katabi. Kag sa pag-abot naton na dito sa may Victoria's Coliseum. Yes, ilas na yung Coliseum. Pambutot, duday, bati on. Yes, Bombo Grace. Oo. Sa aton nga pag-check-check, magkakatulog pa to ang mga evacuees. Bali, wala na may nagduga nga sa mga pamilya nga nag-evacuate dito kagabi. So, affected ang families yara sa pulo sa gihapon. Kaya ang mga individuals yara sa 37, mga more or less, apat ka mga 10 or anong. Sa may Coliseum sa Victoria City according sa mga taga CSW CO o kung sa DSSDB nila no sa sitwasyon sa Victoria City kung sa diin may mga barangay nga napektuhan nga may mga nag-evacuate kada ginalauman nga mga 5 a.m. or 6 a.m. sa karon
uli na ining mga nag-evacuate sa nga kagabi kag may ara naman sila sang food tax naging hatag sang syudad. So bali ang hila ning inahamtangan ara gid sulod sang Coliseum suliin bala may ara sang event dira gid na hiwat kag malapad-lapad Grace, no? May yes, may mga tents sila. Oo, pagkat naton mo dyan, tulog ini sila kasi siguro mga kaagahon ni sila nagapahuway because sang nervyos man nga napatsagan kag sang adrenaline rush bala nga makalabot lang sila sa evacuation center. So kagabi ang ulan, una ta din nabaha sa Victoria, sumujay mo. Sunod na lang ang manapla kag sa Cadiz, sa balik kagabi nagka-experience sang baha ang mga barangay nga mga number malang-mala pero una dito sa may Town wala na yun nga lugar tapos dasig lang magsubside ang tubig wala sila kaya backward kay every time magbaha dira dasig lang mag-subside ang sa barangay naman yang located sa proper gid sa Victoria sa lapit-lapit bala mga number barangays mga ulihin na sila nga nakabatsag sa baha pero ang pag-subside ng tubig medyo malawig-lawig sa Malihaw River located na siya pumudjay sa barangay 6A kung sa diin malapit ini sa proper kag dira gid naghalin ang tubig baha kay doon nagsugata ini siya siguro sa tao bala pumudjay re. Tapos sa aton sila nga mga barangay nga natektuhan gid may araman nga mga barangay naging baha pero gamay lang gid ang mga barangay gid nga nagasaka gid hindi na makaya para sa barangay 21 tatlo ka families 8 individuals ang nag-evacuate sa barangay 7 1 family 7 individuals kag sa barangay 6 kung sa diin lapit ang Malihaw River, 6 ka pamilya, kag 22 ka mga individual. So, may lang kay bisan may ara sa mga budlay pala, evacuate, natigayon, gid sila nga butang sa safety nga lugar. Isa diri ka pregnant woman, 2 ka lactating mothers, 2 ka persons with disabilities sa senior citizen, mga bata diri ang apektado man including isa ka infant, 8 ka mga gagmay ng mga kabataan nag-edad sa 1 to 5 years old kag isa and 3 sa school age nga mga kabataan kung eskwela nga mga kabataan so wala naman problema ng subside diri sa Victoria City kag magapadulong naman kita subong sa may Banwa sang Manapla Bombo Jairde kay damo man to mas damo siguro ang nag-evacuate kay ready sila ang sasang kaagahon ni ho kay tungod nga sige pa siguro dito ang ulan basta masige ang ulan kag hindi mag-untat mabudlay mag-subside in tubig meron ako na problema sa mga drainage wala nila dito sa Banwa sa Manapla sa Victoria sumudjay mga 1:30 AM nakabatsag kita sang kalmado nga sitwasyon pero mga 9 to 10 11 dragid nato na batsagan ang pagsaka sang tubig mo jayre. Amo gani ba mo Grace so far yung manageable ng sitwasyon dito sa may Manapla ining mga sa may Victorias rather no and then ining mga pumuluyo especially ining mga evacuees bala mayo man ang ilang kaimtangan dito sa may Coliseum ginalauman gani nga makapauli naman sila dugay-dugay wala naman nagaulan no paglabay mo dito sa may Victorias Bombo Grace aton gid siya karon dira sa bahin sang Manapla kay tudto kataas gid sang tubig nga daan kagabi and titubtob sa karon nya guro posible nagapatigayon pa sang rescue operations ang mga rescuers kati sa Cadiz pag-checkar to nato nagapadayon pa man ining pag-ulan dito although gamay naman lang bala Bombo Grace kagabi may nakitaan kita nga video ang ipakigbahin man sa mga netizens ang ara na gid sila bala sa sulod bala sining do ka gymnasium Bombo Grace pero do ginasulod sila gihapon sang tubig. Oo kay actually do permi gina baha kag nag-ulan todo tinan sugat anay gid so meron to mga Grace aside sa baha ang current bala sining baha ka kusog patulokon sa mga videos.
Oo, kaga ang iban gabay kay ti problema magid nila kuno drainage. Example na lang sa Victoria City halin ang una mo sa eskwela ko that experience siya sa actually kagabi ato ko to. So while nakapuli ako, wala na kami nakasulod sa mga areas ako sa diin na mayara sa pagsaka na sa nga tubig yung woodlay man kagabi kay wala man sang mayong mga salakyan wala. So ngayon kay naglabay man ang pila ka mga salakyan nga tabakolod so nakasakay kita. So bali ang labyan namon kagina sa Victorias okay nagdya ang level sa Malugo River bala Bombo normal na ang level sang tubig wala na sang pagsaka sa Malihaw siguro normal naman kay tungod nga wala naman nga kita sang nagdugang nga mga evacuees sa evacuation center salaman ang ila sila nga evacuation center mamuday sa Victoria City nga ginatanan sa aton sila nga mga evacuees dira sa may Coliseum. Kamusta ang tiyempo? Dira nag-ulan-ulan pa? So nagpundo kita kay nahina-ina diring signal but gabi-gabi nagalakad kita mas-angat kita sa pagtalulong sa banwa sang Manapla Bomoday. So far baldriya sa ato nga kabombo dito ya kuno sa Silay okay man ang tiyempo no wala man sang pag-ulan ang Silay ganin normal ito dira gid masami man makusog bala ining pag-ulan pero ti so far subong nga kaagawon ni nalin kagabi wala sila naka-eksperyensya sang ulan kasubong man dito sa may Talisay so dira gid nagsugod Bombo Grace sa may Victorias no mayo lang gid kiti kung lantaw naton kung i-assess naton base man sa payag man sang ilang nga DRM o kasi imo man ang pag-checkyar do medyo manageable na gid yang situation dira no hopefully hindi na lang gid magsige ining malain nga tiyempo kay ining bagyo bala naton do ano naman ang huyang naman gagara man to siya sa may bahin sang Kalayaan Islands pero do dira gid sa Manapla kag sa Cadiz dito sa inyo gid Bombo Grace no ang do natamaan gid sining pag baha kag sining pag-ulan amo ning mabudlay pagid bala Bombo Grace sa mga drainage bala mo na dapat gid kun tani ang ginatutukan sang kada LGU kay miski diri sa Bacolod guro do amo man ang ato nga problema do tayo lang bala nga pag-ulan basta consistent nga pag-ulan inoras lang abi nga pag-ulan kadasig magsaka sang tubig. Yes, kay may mga ibang nga factors abi Bombo Jaire nga ang aton nga mga drainage bala may ara sa problema sa mga factor. Tapos ang sa Victoria City nga isure sa akon nga friend man gabi nga okay man ang drainage pero tunda o basura. Ang iba naman nga area tama gid ka dalom kaga kung sige-sige ang ulan sa mabaha gid may lang kung ang hila dira nga drainage hayo wala pala sang problema kay masubside lang ang tubig yung mga iba wala na lang ga-evacuate pero kung magtinit ang tubig halimbawa na lang sa may Oso o Planayon sa may Cadiz City ang kalapanan to sa ila yung ara sa go atop di mo jay so kadtuan naman akaron ng Cadiz kay dito man ang mga tao nga nagasako sa social media pangayo bulig I think iban wala sang mga numero mo sa ila sining ang emergency hotline or rescuer. Search mo lang Cadiz DRMO gagawa man na yun ining mga hotline number man or ining mga hotline rather. Oo, kaso ang iban bala sa Kataranta na malaguro siguro kumuday sa nervyos. May nakapaminsan sa tayo kay isa pa kulang kita sa kagabi siguro sa mga rescuer sa una nga mga oras o 2 oras mga na-delay ang mga pag-rescue talaga nangita pa kita sa mga rescuer sa iban pa nga neighboring city. Kung neighboring municipality pwede mo na nakabulit ng buhay. Actually, sa sining nga agad ako na mo kaya nasugata ng mga rescuers wala pabalik na halin siguro sa Victoria City. Fire protection diri sa Bacolod pakadto dito sa may northern portion man sa Negros agud nga magbulig Bombo Grace. Yes, augmentation gito mo dyan kay kalain dito sa ang hilap sa nga sitwasyon sa may syudad sa Cadiz kay sa may Banunga sa Manapla laging kulang kita sa mga volunteers sa mga rescuers
kay tungod nga may mga lugar nga hindi wala hapos kuan sa mga nagapanawag sa bulig. That is why kakadugayan sila sa isa ka lugar kag makulang naman sa rescuer sa naman to ka lugar kapanawag sa bulig o dire. Amugid, no? Sa amo ni nga mga panyampo, bala mong Grace, kinanglan gid sang augmentation man, no? Sa kaigod man abi nga mga local government units and ti posible guro sa bayan sang sila kag talisay nagbulig man siya karon tama na mag uluadlaw man. Subong kaagahon ang iba nagapulaw pag gihapon mo Grace, iba guro ara paghihapon nagapangayo nagahulata sang rescue especially dira sa may bahin sang Manapla kag sa syudad sang Cadiz. Although ang aton ring nga mga rescuers no naga all force naman sila gani bala Bombo Grace. Correct na, o Jaire. Ang lain lang kayo iba yung mga rescuers natin ara sa may kanlaon pa or sa may tanong sa Lakasilian. Naka sa, kay tangod nga wala pa to yan gabaraog no sa Allied Level 3 pala mo di ari nakita ko mo Jaire sa may barangay 1A sa may banwa sang Manapla, yes. Barangay 1A do dira gid na ining baha kagabi. Kamusta dira? Gintarag nyo man dira ang baha? Wala pa. Ari pa lang ko bumujay sa may salakyan. Pag ulangin kami kaabot. Pero gabaha man no? Subong? Miskin subong nga kaagahon? May ara. Kita baha nga makita diri sa may highway. Ang evacuation, no? Check ta, teka lang gid. Ari kan sa sandalan ko dai mag-park lang teka. So makita dira sa ako nga live or sa aton nga video nga may ara pagid sa tubig baha sa may tumagid sandalan nga nalabayan sa mga series ba. Magabiyahe kita pero kung may ara man sa masakayan mga air condition na bus sa makitaya sa shortcut kita mo may ara sa motoros nga naglabay may angkas pati nga duwa ka mga tawo kag bisan pa nga may baha sige lang ilang nga paglalabay hinay lang so amo na nga pagabi siguro sa pag-ulan wala kay subong nagtawhay na mo wala na ulan gamay lang gid ang baha pero gabi grabe na dias ako sa tuhod tour batiis ari din isa sa may guanayon sa ila sini nga gym. So sabihin sila tenyer ko sabihin man nga baha man ang gym kay wa siguro sa putaman sa mga tao kay pikmo lapit ini ang gym sa mga pumuloy sa mga pamalay wala bang budayre. So subong makapastalan kita kay ang aton sini nga salakyan ga ano pa pangita pa sa parkingan because baka wala bang budayre sa kilid at to may mga tao kita nang makita sa sili nga oras sa kaagahon siguro ni katulog kay sa pag-ulo ligmat man bala sa aton sini nga sitwasyon diri sa may banwa sa Manapla sa may barangay 1A so manahog ako ba mo dire may oras pa Grace no medyo nag-subside naman ang tubig kung i-compare kagabi yes nag-subside na bumbuday oo ay sige lang baha kabaha gid gyapon no kay dito kataas gid ang kagabi mo pagkita naton sa mga pagibayan sa aton mga kabombo dire wala sa parkingan nga di ka lang gid para sinigat man ko mo dai ba ta gid ko madalang dasog dito so ito parkingan kaya sa kilid dalom siya gusto nga ang tubig bigat pa kilid gid kaya sa to nga do bigat taas no check ta din sa tiyak okay na sige ari bang mo na magwa ako? Oo, halong lang daw mo Grace kung hindi gid masarangan te karon na lang mag Bombo Report second edition para makaplastar kita sa maayo gaanda lang initial dira abi nga information ang atong kabombo sa sitwasyon subong. Oo, yes mo dire. Ari tika lang gid kay pag-unang kapan na ako. Ari mo na tao. Pero tuloy ang guys pagbasto ko sa dalan okay kailang tips nag-ubog ka da? Ako saan mo? Ayo gid nga ka may mga evacuees po lot
ay mumuday baha ito sa Japon, no? Pero may lang ni subong kasasalan kagabi, bala. Oo. Mga nag-ano pa dira? Nag-ano dira ang mga pumuluyo, Bombo Grace? Ay, sa gano pa lang ta? Mas ko yun ya. Uy, sabi yung ano ka doon? Bolivar? Ito yun, ano? Bolivar? Napulit Bolivar? Oo. Taga diin ka? Bombo Grace? Oo, pala yun. Ano sa Lipodo? Oo, ito? Oo, ano ba yan daw? Oo. Mga ano, oras ka mag-ina. Di, Mga alas. Wala na alas 7 at alas 7 alas 9. Alas 10 nagdalan mo siya. Oo. Taga lumapaw. Taga lumapaw kita. Okay. Pauli, Puro mas mo dyan siguro na alas 12. Alas 12? Oo, nakuha kami na o. Yung ano? Kami lang na yung amo ng personal nag-rescue. Oo. Kaya why rescue yan ang sulod? Oo. Pilang po sa nang subong? Pilang ka mula tanang, no? Mo sa amo na rin mga opod din yun. Okay. Ano? Oo, mga opod din dito. Tulog. Tulog na ka barangay. Sino ka pila na? Ulit? Ano? Wala na ba yun? Nung post kita rin tayo mo tayo ka pa. Kaya tugnawan yung subong ko. Oo. So, Ernest, pila ka mo dito nan? Kadamo sa amon. Kadamo to ka sa kulot. 500. Mga 500 ka family, tapos na damage. So, isa lang sa evacuation area inyo, ginagawa. Wala naman tabi. Oo. Pagawad. Ang pagawad, sige, chairman. Ang sila, ang pakalan sa SK chairman, Bombo Jaire. Pero, subong, pwede na mo kabalik, hindi pa. Hindi siguro, dahil dagong pa to kayo. Ang amon subong tubalay, ito tulog ito sa dito. Nagara ka sa hawak. Oo, ang amon mga gamit to dagay na tagalutaw pa. May magpulig na nalabot. Ha? Wait mo? Wala pa? Nawagan, tabulig. Sa atin nga, siyo, wala pa sila kaabot din. Arang amahaw. Pamahaw. Mera pamahaw. Sa karoon mag-adlaw. Kasi magkad ko. Pumuday! Bombo Grace. Oo. So, isakto yung manamati, anta, tagaliog, lapaw, paliog, gali kagabi, ining kataason sang baha, subong ng subside na tagawak na lang. Oo. Tagawak na lang, pero dito sa dalan, taga-bati. Oo, pero dito sa Basila, may mga puluyan, pa sa hawak, kasi hindi ka nakabalik, kumbo, tayo kagula na sa ako ng mga bayo, na dala ka sa baha. Sa mabataan, wala bang sa mga na-injured? Na-rescue na nan? May nagkalapilas? Okay, nagkatunog. So, sa pag-rescue na? Oo, pero na-rescue na nan? Okay na. Rescue na. Dami. Wala naman sa pinabilin, Bombo Grace. Bombo Grace. Yes, so wala na ko namin nabilin nga wala na rescue. So, tanan na rescue, gid. Tama. Yes, so maglalagay na kita dito sa may barangay 1A na matay immigration na baton para na mo sa security natin sa country mo radyo Pilipinas basta radyo. Opo. Madamog yung salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. 33 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pasudlo nato ng aton nga mga sister station. Ining nasambit karon nga lalaki. 33 minutos makaligad sa takna alas 5 sa aga. Standby sa aton sa mga kabombo na ti bangod nga Lunes tan subong sako naton sa palibot no kay may mga activities diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. Naka-standby sa piyak na linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapauna namon diri nga mga balita, ginabaha didto sa may norte nga bahin sang amon nga probinsya, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, kagabi no bangod sining makusog abi kag wala untat nga pagbukbo sang ulan humalin alas 10 abi sang gabi tubtob sang kaagahon ang mga pumuluyo diri no sa social media nagapangayo to kagabi isang bulig halituman gid kataas ining tubig or ining pagbaha partikular na didto sa may bahin sang Victoria City sa may Banwa sang Manapla kag sa syudad sang Cadiz pagpadulong didto sang amon nga
Bombo News Team kasi pagcheckya man abi sa Disaster Risk Reduction and Management Offices sa nasambit nga mga local government units dito sa may syudad sang Victorias. Pato ka mga barangay ang ginbaha, barangay 3, barangay 21, barangay 7, kag barangay 6. Bata as of 1:30 AM kagabi or kaina sa kagahon, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, nag-subside naman ining tubig, wala naman nagaulan dito sa may Victorias. Kagabi may ara sang napulo ka pamilya, kag 37 ka mga individual nagikan sa nasambit nga mga barangay ay nag-evacuate kag nagtener sa Coliseum. Kinanahuman nga makabalik naman ini sila sa ilang mga puluyan kung magmayo na gid ang tiyempo dito sa may syudad sang Victorias. Samtang sa may Cadiz City, nagapadayon pa sa gihapon sa karon ang rescue operations sang katapo sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga pumuluyo no nga naapektuhan man sining pagsaka sang tubig dito sa may Villa Luisa, Barangay Luna, sa Hacienda Carmen, Barangay Daga, kag sa Oso, Villa Sagrado sa may Barangay Burgos sa syudad sang Cadiz. Nagsaka ining tubig kaya ti high tide nga daan kuno according dito sa ilang man nga DRMO kag ginalantaw nga halin ini sa tubig. So far subong gamay naman lang ining pag-ulan but then mataas gihapon ang tubig or ang tubig baha padayon gihapon ang rescue operations dito sa nasambit nga area. Dito sa may Banuasang Manaplag, yung padulungan naman sa amon nga Bombo News Team, tuman gid kataas ining tubig kagabi. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, na interview to sa amon nga patrola na lapaw kuno sa liog ining baha kagabi dito sa may Manapla sa may Zone 1A bala no. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, subong tagahawak na lang pero ti madamo to ang nag-evacuate, nagtener man abi sa ilang mga Coliseum. Check karon pa namon dugay-dugay ang dugang sitwasyon or ang abi ang kabugusan gid nga sitwasyon sa nasambit nga banwa, especially sa nasambit nga barangay kung sa diin ti subong medyo hindi na gid man makusog ang pag-ulan dito pero mataas gihapon ang tubig. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita ginpahayag diri sa resident volcanologist sang Kanlaon Observatory nga madamol sa gihapon ang abo nga ginapagwa sang bulkan Kanlaon. Santo sa ilang latest nga monitoring sa sulod sang 24 ka oras, mayara sang ginpagwa nga 7,445 ka tonelada sang asobre kada adlaw. Ti dako ini sa gihapon nga volume sang asopre, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, kag pila ka adlaw nga hindi makita ang summit sang bulkan kay ti natabunan ini sang panganod. Bangod sa malain nga tiyempo, may reported nga lugar nga naka-eksperyensya sang malabnaw no nga lahar. Sa gihapon nagapabilin diri sa alert number 3 ining bulkan Kanlaon and nagdangat sa 32,347,940 pesos and 59 centavos ang balor sang halit nga gintuga sang paglupok sang bulkan Kanlaon sa sektor sang agrikultura diri sa amon sa probinsya sang Negros Occidental. Amo ina so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipunamon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamo nga salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome man kagamay nga Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalagkuan man namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sini nga probinsya. Naga problema diri ho ang isa ka food delivery rider kung paano ba naman ikawan kag makalikawa sa mga fake booking nga nagalapta diri sa syudad sang Rojas. Samon sini nga daan nga pagpakigangot kay alias Neil ginsaysay sini nga masami nga na eksperyensyan sa mga nagapabook no sang food delivery apang wala iniya sang man ginakuha ang ila siniya nga mga gina-order. Naibaruan nga 4 na katuig ini nga nagapang-deliver kag mga pagkaon man ang iya man siniya nga mga ginadala sa mga customer kag syempre base sa iya siniya nga mga nagyan sa kada bulan sang Disyembre asud-asud gid nga mga nagapa-deliver kag amo man ang pagpalapta sa mga nagapa-fake booking. So dugang pa sini madamo na sila sa mga nabiktima sang fake booking diri man sa syudad sang Rojas kag tuman nga apektado man ang mga ini bangod gani nga may tion nga nagaresulta iniya sang suspension sa ilang trabaho kag ginapili na lang sa mga ini nga
batunon bala ang ginapataw nga sanksyon sa ila. Kagini ginapangabay diri sa mga customer nga kuntani atagan man sila sa nga konsiderasyon kaga respetohon ilabi na kun sa tion bala nga nagaka-delay ang ila siniya nga pag-deliver. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita nagpositibo man diri sa drug test ang 39 anyos nga lalaki nga nadakpan sa siningin patigayon man nga drug bypass operation sa mga katapos sang kapulisan sa Barangay Utso, Rojas City. Samon sini nga pagpakigangot to kay Police Chief Master Sergeant Ramel Arcangeles ang tagpamabaya sang Rojas City PNP nag-abot na ang resulta sang drug test kag laboratory examination nga kung sa diin gani nagpositibo nga nagagamit sang droga ang ining nadakpan. Matandaan nga na-recover diri sa paginakop ni alias Edifer ang anom tanan niya kasashay sang ginapatihan siya bunga may kabugaton man nga 13 ka gramos kag may standard drug price nga 88,400 pesos. Nakuha man diri ang 3,000 pesos pagid nga kwarta. So sa karon nagapabilin pasagyapon ini sa kustudiya man sang Rojas City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon kag natalana naman nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa katapusan namon diri nga mga balita Bombo Radio Western Visayas padayon pa diri nga ginapangita man sa mga otoridad ang ining iloy sang isa ka bag-ubon ag nga lapsag nga nakit-an didto bala sa may sitio Malunoy, Barangay Nagba, Cuartero, Capiz, kung sa diin iniyagin bilin sa may kagamunan kay sa amon sini nga pagpakigangot kay Police Captain Aladin Talaban ang officer in charge sang Cuartero Municipal Police Station nga pasado ras 2 tidto sang hapon nakabato na sila sang panawag nagikan man sa Cuartero Emergency Response Unit nga sila ginaimpormar nga may aras sa nakit-an nga lapsag sa magamhon nga lugar sa nasambit man nga barangay. Tugang pa diri ni Talaban nga nagagwa gani sila siniya nga pagpangusisa nga wala pa sa mautod ang pusod sa sining lapsag man nga babayi kag sa dugang pagid nga investigasyon sa amon sini nga mga kapulisan didto ginpayag nga pasado las 8 naman sang aga wala may nabatian ang pila ka mga residente sa lugar sang hibi sang rapsaga apang wala nila inigin sa pakay pangod gani sila siniya nga pag-ekspektara nagikan ang ining nga paghibi sa 2 ka bulan nga bata sang ila man siniya nga kasilingan kaga pasado las 2 naman sang hapon didto na natingala ang iloy bala sang sining 2 ka bulan nga bata kay bangod nga nakabati iniya sang nagahibi kag isa pa ang iya siniya nga rapsag ang nagakatulog kagati syempre may aras ang pagduda nga nakita didto kaga sila sini nga pagpangita nakit-an ang ining bag-ubon ag nga lapsag sa kagamhunan sa idalom sang gabi nga nagahilibion nga wala iya sang hapin kag wala pa mautod ang pusod. Padangat ining lapsag sa ospital para sa nagakaigo nga pagbulong nga sa karon gani yara naman sa estable nga kondisyon kag ginapaidalom pa sa newborn screening kagati syempre sa nasining namon nga ang kapulisan namon wala nagauntat sa pagpangita sa sining iloy man sang nasambit nga lapsag. Amo na so far ang mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Balik si mo Bombo Jomar. Madamo salamat po sa nimi sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ta linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Ang mga nagapanguna naman nga balita dari sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Ara na sa luwas nga kondisyon ang mga sakay sang isa ka balsa nga inanod sa kasagsagan diri sang malain nga panyempo sa may Aklan River nga magalin sa Barangay Ortega sa banwasang Libakaw bangod man sa way untat nga pag-ulan nga may dalagid nga kakusog. Suno sa isa ka residente nga si George Sorilla natigayon nga na-rescue sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kon MDRIMO Libakaw ang pasyente nga ginsakay sa isa ka balsa kaupod diri ang iba pa nga mga individual matapos nga inanod sang sugog sang tubi dala sang pagbaha diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Ginapatag diri ni Sorilla nga nabugto diri Bombo Radio Western Visayas ang kalata nga ginaguyod sa balsa rason nga inanod ini sang tubi baha. Una diri nga nagdesider diri
nga magtabok sa pihak nga suba bangod sa masugog nga tubig baha apang kinahanglan nga madala sa banwa sa syudad sa banwa ang pasyente agud nga mabulong ang ila diri nga lastro dalaman sa pagkadanlog sa ila diri nga panimalay rason nga ging himuan sang pamaagi sang ila diri mismo nga pamilya and even ang kapitan hasta nga natabo ang ini nga nasabitan nga insidente. Magluwas insidente may maabot pa nga mga na-stranded sa lugar bagod man sa way nagdapit ang balsa sa kahadlok nga madisgrasya ang mga ini. Madako gid ang pasalamat diri sang mga pamilya Bombo Radio Western Visayas matapos nga ma-rescue kag luwas na subong ang ila diri nga pamilya. Samtang sa dugang panamon diri nga balita kung matandaan Bombo Radio Western Visayas may ginpangdala sa ospital kalima ka mga individual matapos nga mahulog ang ila diri nga ginasakyan nga L-truck kasunod sa pagkahugos sang porsyon sang istaka kung nagtaliwan nga Sabado bata subungo gin alamon agid sang tubig ang ining part sang istaka diri sa driver halin sila sa Bacau Norte pakadto tani ini sa barak nila dito sa may area sang Mubo pag-agi nila sa karsada particularly sa istaka gulpigid lamang ini nga nahugos ang semento rason nga nahulog sila to sa tubig ang ila diri nga ginamaniho nga truck nagpatigayon sila sang testing or soil testing kat natabo ang ini nga insidente ka masobra sa isa ka bulan sigon nga nag-aagi na sila dira sa nasabitan karon nga lugar. Actually dapat hindi na gani sila mag-aagi exclusive lang gid sa mga motor kag mga maugan balang nga mga behikulo pero nagpamilit sila to mag-agi. That's why nga natabo ang ini nga nasabitan nga insidente. Subong sa nambat gani kagina nga ginlamon na ini nga sang tubi ang parts sang sining revetment wall kag ginabisuhan naman to ang iban nga mga motorisan even ang mga residente nga hindi magpalapit to sa lugar kay man tuman kadelikado especially subong nga nagapadayon ang layon sang tiyempo diri sa amon nga may probinsya sa Aklan. Samtang sa katapusan namon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas nagapabilin man nga insurgency free humalin dayon 2011 sa gihapon sa bilog nga probinsya sang Aklan sunod sa konfirmasyon diri sang Philippine Army sa sangka press conference naging patigayon diri sa may banwa sang Kalibo. Sunod diri kay Captain Dutch Hirald Magon sang 12 IB Philippine Army secured ang mga barangay insurgency situation sa Aklan kag target sang militar nga neutralize ang mga nabilin nga mga remnants nga kung sa diin nabungkag na diri ang pila ka mga miyembro sa New People's Army o kon NPA. Aminado man diri si Magon nga ang Aklan or nga sa Aklan may ara pagid nga mga nagakanabo nga engkwentrohanay sa mga malayo nga lugar kapareha sa may Libakaw particular sa barangay Manika kag dalagsaan nga makabig nga isolated lamang ini Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo sa Bombo Radio Rojas o kon sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuhan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas ipasumon diri ho ni Mayor Trenyas ang Civil Aviation Authority of the Philippines o kon kaap ini sa kantanan karon sa temporaryo nga pagsirado sang Iloilo International Airport sang Disyembre 22 sang aga. Tigin tagaan sa importansya ni Mayor Trenyas ang airport ini siya ang critical gateway karon kag nakatugas ang hall sa pila ka mga pasahero. Inline sini nagpatahag diri ang kaap sa temporaryo nga pagsirado sang Iloilo International Airport sang Disyembre 22. Suno kay Art Parenio, Civil Aviation Authority of the Philippines, Iloilo Airport Terminal Supervisor, nagpagwa sila sang notice to airmen o kunotam las 7 sang aga sa kliyente nagapahibalo sila nga magakayo sila sang buho sa may runway. Las 11 makaligad ang pila ka oras gin lift no kagin balik na ang biyahe. Isa man sa rason sa transado kuno nga pagbalik sa biyahe
ang ini nga pagpatigayon sang inspeksyon agud nga ti masiguro nga wala sang anuman nga libre sa runway nga mahimo ang makatugas sa aksidente. Sa dugang sini nga balita, Bombo Radio Western Visayas padayon padriho nga ginapangita sang mga kapulisan ang isa ka security guard nga ginatudlo suspect sa pagtiro patay sa isa ka laborer nga ginapahayag katchat sang iya sining asawa sa may barangay poblasyon Barutak Viejo, Iloilo. Ang biktima mo si Elias Sordial, 36 anyos, taga Nueva Sibilia, Barutak Viejo, samtang ang suspect amo ning siya security guard nga si alias 3R, 31 anyos, sang poblasyon sa nasambit man nga Banwa. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Rene Aguinaga, Deputy Chief of Police sa nasambit sa Police Station, ginpahayag nga nadakpan sang suspect ang iya sining asawa nga may katchat sa cellphone kung sa diin amo ni ang biktima. Tangod sini gingamit sang suspect ang cellphone sa iya sining asawa kag ginchat niya ang ning lalaki kag ginpakadto sila sining balay. Isang nagkadto ning lalaki dala niya sining motorsiklo. Way pagani makagwa o kun way pagani makasulod sa balay ho. Tigin sugatan ni isang suspect kag tiro sini sa natuo sining bahin sa iya sining ulo gamit ang shotgun nga issued siya bilang security guard. Tigil ayon nga nagpalagyo ining sambit karon niya suspitsado kag subong tigin natinguan sang pulis no ang coordinate no ang mga pamilya kung mga malapit sining himata. Sa dugang sini nga balita, Bombo Radio Western Visayas gina-confirmar diri sa Laguna Municipal Police Station nga may nasapwan nga patay ang individual diri sa may sitio Tisok, Barangay Tranghawan, Lambunaw, Iloilo. Sa information na kuha sang Bombo Radio, ining biktima isa ka lalaki, no, nakasuksok sa duwa gitom sini nga short kag ginapayag wala sang may nakakilala sa iya sa amo sini nga lugar. Kung sa nasambit karon nga area sang nasapuan ini sa mapumloyo nagakulob ini siya kung sa diin ti may pilas saya sini karon nga alawas may posible igro sang bala kag may posible man pilas sang pagkabuno sa dughan sang nasambit karon nga individual. Ay baluhan nga ti pila naman ka mga individual ang nasapuan dra sa nagligad pagid nga mga binulan sa nasambit man karon nga lugar. Amoy adto mga dalagkuan nga balita diri sa may syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nagpagwa diri ho sang statement si Attorney Harry Roque ang former presidential spokesperson sa tiyempo ni President Duterte nga naka-program kuno laban-laban nga makaginansa ining mga politiko at isa to sa dimension sini mga kongresista kuno makaginansa kuno sang mga 40 milyones kido Bombo Radio Western Visayas. Di ba si kun tuod gid man amo na siguro nga gintagaan gid sang prioridad kay o kun gintagaan gid sang priority kay ti dira sila makamane Bombo Radio Kalibo, Bombo Wealth. Tama ka gidira Bombo Jomar kay man kon waay sang amo sini nga mga programa hindi man sila makakamkam sang madako nga mga kwarta kag kung matuod din nga issue Bombo Jomar most probably ano gid no may dapat gid sila nga himuon especially sa mga natungdan nila nga lugar kay kung pamatyagan naton daw ay man gid sa mga projects ang pila ka mga kongresista nga makita naton so laban-laban base kon minatuod or matuod gid man ang nagaguluwa nga balita amo na gani ang mabahol nga ano dire palamang utanon kon din ang transparency ang tama balang paggamit sang pundo dapat iano gid no ipakita gid nila pero kung laban-laban gid Bombo Jomar tama ang siling mo nga base gid man kon laban nakadto sa bulsa sa personal nga interes ang pila ka mga mga politiko especially ang mga kongresista Bombo Jones amo na ang dapat sining balon tadugang diri karon na Babuel Bombo Radio Western Visayas amo ganin ang hambal diri ho ni former President Rodrigo Duterte nagpagawa sa statement nga kung ako may hatag man nga ayuda ang mga politiko sa inyo patuna lang kay halin man sa inyo sining nga ginpangunbudlayan protest sa pagabot sa pagbinutuhay butuhalan da ang nagakadapat nga ara sa pwesto Bombo Radio Rojas Bombo Sanimay kag ti amo to gani dugang sang natungdan nga way man kita sa kabalaslan sa mga politiko ni kay ginhatag nila ni halin man sa aton Bombo Sanimay.
tama ka dira Bombo Jomar no, amo na iyang matuod kagati syempre nahibaluan ta naman ina kag siguro gusto ta man nga ipahibalo sa iba na kaya ta na iya nga batunon pero ti syempre pag abot yan sa pag pinili ay kita ya may ara nga dako nga papel sa pagbutang sa ila sina sa pwesto kagati syempre mga dapat siguro dira nga bag-ohon kag dapat nga ilisan pag-ailisan na gid kag hindi na kita bala mag pabulag-bulag lantawon ta na gid kun anong kamaturan nga nagakainabot diri sa aton siniya nga palibot pag abot sa sining pagatag man sa mga bulig kag sa pila ka mga programa kaangay na gid lang sa sining akap Bombo Jomar. Amo ganit advance ni practical naman Una kun ano dang yatag batuna lang kay bala no masubong ka pigaduhon sa nga tiyempo ho. Di mo ganina kun puro lang galing ayuda, no? Adom makabi kunungan pero sang iba ni kay may ari kuno sa may probinsya sang Gibaraso kun mapamiyembro ka pa sa grupo amo na kuno pagsulod pa sa imo sa duli tupad, no? Nga makabaton kaya sang sweldo da ti pila ka oras nga panilhig dao ti iban sini ginalantaw nga basi pamulitikada kay kung sino kuno malapit sa luwag da sigya makasulod sa mga kasubong sini programa mo Bombo Jairi Bombo Radio Bacolod. Amo nang masubo nga realidad sa aton nga pungsod dire no Bombo Jomar Bombo Radio Western Visayas hindi naton madinay palapit-lapit niya sa luwag no ining mga oportunidad kag ining mga ayuda man bilang ginapanagtag ti kumbaga ang credibility man bala sang programa manabi sang gobyerno do hindi man gyapon masiguro gid kay ti amo ning isa sa mga faktor amo na gani nga ginaduso bala kun tani Bombo Jomar, Bombo Radio sa Visayas nga imbes bala kung tani nga ayuda ang iga panagtag no mga livelihood programs na lang bala kung tani how ining fokusan na sang aton nga gobyerno sang aton nga mga mamalida dira pagproduce abi sang madamo nga mga trabaho at least ano bala nang permanente bala no kamatuluan pa ang mga pumuluyo nga hindi lang magsalig sa ginahatag man abi sang gobyerno o do kwarta tama na kundi makaano gid sila makasustain gid sila sa malawig nga tiyempo Bombo Jomar. Tilaban gid ang mahambal ko lang sa mga politiko ngati ang ginapasulod ya mga kilala nila mga malapit nila nga mga himata mga kapalmoks na gid sila Bombo Radio West Visayas. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat sa atong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini.
tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergy
allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob anong ka semana o kun napulo ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher
agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga buga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Ang aga makabombo, nagapalag na ang Bombo Jason V sa Morning Edition. Kanina daw sang Lunes, Disyembre 23, tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas. Pagkaroon sabay sa ato sa nga Christmas countdown by Deblin, gadwa na lang kadlaw, Pasko na sa ato sa nga top story of the day. Banwa sa Manapla kag syudad sa Victoria sa kag Cadiz City na ka-experience sa pagbaha bangod sa Tayuyon nga pag-ulan sa mga headlines sa balita lokal. Tubig ulan na kasulod sa craters ang bulkan kanon mahimo mag-trigger sang phreatic eruption. Kahalitan sa agrikultura sa paglupok sa bulkan kanlao nagdangat na sa masobra 32 million pesos. Isa ka tuig nga bata patay driver kay iban pa sakay sa ang ambulansya perason matapos sa makabunggo sa waiting shed sa syudad sang Sagay. 58 anyos nga lalaki pilason matapos ginluthang sa Banwa sang La Castellana. Sa mga balita, National Trust and Approval Ratings, si Vice President Sara Duterte nagdubo sa Nobyembre Santo sa survey. Findings ng House Quadcom angot sa drug war killing sa Duterte administration hindi pagipasa sa ICC. Na-recover nga balor sa illegal nga droga sa PNP subong nga tuig nagdangat na sa 20.7 billion pesos. Sa mga balita international, 4 patay matapos magbunggo ang ambulance helicopter sa ospital sa Turkey. Murder kag attempted murder pangatubangon sang suspect nga nagarado sang German Christmas market nga nagpatay sang 5 ka persona. Samtang balita sa negosyo, masobra sa 2.2 million pesos o kon 2.2 million nga mga pasahero ginalauman nga magadagsa sa NAIA terminal sa subong nga holiday season. Sa balita sa Inampang Pilipinas, mag-host ang 2025 Junior World Artistic Gymnastics Championships sa Hulyo. Sa balita sa entertainment, The Voice US champion Sofronio Vasquez ginalauman nga magabalik sa Pilipinas sa Enero 5. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kaming inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakurmaan si Bombo Pon si Espino sa ato sa nga top story of the day. Naka-experience sa pagbaha ang pila ka babayin sa Banwa sa Manapla, kasubong man ang syudad sang Cadiz kag Victorias bago sa Tayuyon nga pag-ulan. Kabalin kagabi tub-tub sang kaagahon. Nagdangat sa bahin sa liog ang pagbaha sa Barangay 1A sa Manapla. Apang sa karon nagtaw-tahaw naman ang tubig baha nga era na lamang sa hawak. Alas 9 kagabi nagdagat naman sa napulo katapak ang tubig sa bahin sa Maliham River sa syudad sang Victorias. Napulo naman ka pamilya ang gin-evacuate o kon 37 ka mga individual nagikan sa Barangay 21, 7 kag 6 kag ang evacuate ang temporary naman nga ginpahamtang sa Coliseum sang syudad. 15 minutos ang nakaligid sa
Sa takna nga sa isa galito na kita sa madetalye dugang sa mga balita lokal. Ginpahayag sa resident volcanologist sa Canal Volcano Observatory nga madamol sa gihapon na ang abo nga ginapagawa sa bulkan kanaon. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Marie Andelin Kinsea nga naka-record ang Philippine Institute of Volcanology ay sa small geoconfibok sa 8 ka mga volcanic earthquake sa nasambit nga bulkan. So nakikinsya nga santo man sa ilang latest nga monitoring sa sulod sa 24 oras mayroon sa gipagwa nga 7,445 kama tinulada sa asopre kada adlaw. Suno diri nga dako sa gyapon nga volume sa asopre gidabugas sang bulkan. Gipagman nga pila ka adlaw nga ini makita ang summit sa bulkan bagod natabunan ini sang panganod. Bagod man sa malain nga tiyempo may reported nga lugar nga naka-eksperyensya sa malabnaw nga lahar. Gipagman sa bagod sa paginulan ang ulan nga dala sa ako ng tubig dala sa ulan nga magasulod sa bulkan nga ginalantaw man nga mahimo tudaan sang phreatic eruption. Ang bulkan kanaon na gara sa gyapon sa alert level 3. Observation, sir, may ara kitang na-record nga 8 ka volcanic earthquake halin ina sa hapon at sa kagiit kagaina sa agahon. Ang aton nga sulfur dioxide emission naglambot sa 7,445 tons per day. So, gyapon ang ginabugang na asupre sa aton nga bulkan. Although sa tubong sir na or sa mga naglilingkod na adlaw, hindi natin makita kung anong conditions ang summit tungod sa cloud coverage siya. Ang kabayan sa pahig ni Marie Andelin Kinsea, ang resident volcanologist ng Phibox Canaon Volcano Observatory. Nagdangat na sa sobra 31.2 million pesos ang balor sang napanagtag nga bulig sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD, local government units kung LGUs, kay mga non-governmental organization kung NGOs para sa mga apektado nga pamilya kag individual sa paglupok sang bulkan Canaon sang Disyembre 9. Santo sa latest reports ng DSWD-6, naglabot na sa 27.5 million pesos ang nahatag nga bulig sa ahensya. Samtang 3.7 million naman ang balor sang bulig nga nagikan sa mga local government units ug non-governmental organizations. Sa karon mayara pa sang 2,672 ka pamilya kung 8,408 ka individual sa Negros Occidental ang nagpabilin sa evacuation centers. Santo sa records ang ahensya nagdangat na sa 7,144 kung 21,862 ka mga residente ang naapektuhan sang paglupok sang bulkan ang nagikan sa Bagos City, La Castellana, Moises Padilla, La Carlota City, Morsha, San Carlos City, kag Pontevedra. Nagdangat naman sa 32,347,940 pesos .59 centavos sa kalitan kay gituga sa paglupok sa bulkan kanaon sa tuig Disyembre 9 sa sektor sang agrikultura. Santo sa report sang Provincial Agriculturist nga pagwa sa Domingo sang aga Disyembre 22 pinakadako ang kakalitan ang nabalhag sa mga high value commercial crops sa Banwa sa La Castellana, sudad sa La Carlota, Bagos City, nga nagdangat sa 29,268,182 pesos sa 0.06 centavos. Ginsundan sa kalitan sa bugas sa nasabit nga malugar nga nagdangat naman sa 2,576,406.02 centavos. Samtang nagdangat naman sa 503,352.50 centavos nga balor sa kalitan sa pananom nga mais sa La Castellana kag Bagos City. Dapat tayong isa katuig nga bata nga babayi samtang nasamara ng driver kay iban nga pasahero matapos maaksidente o kung aksidente nga mabunggo ang ambulansya nga nasakyan sa waiting shed sa Barangay Paraiso sa Gay City, Negros Occidental sang Disyembre 21. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod, kay Police Lieutenant Leonel Orense, ang Deputy Chief of Police sa Gay City Police Station ng ambulansya ang nagikan sa Barangay Paraiso apang sang pag-abot sa dulhugon nga bahin sa dalan sa nasambit nga barangay, mahimo nga wala mabanta sang driver kag madasig ang pagpadalagan sini bangod emerhensya gani nagdiretso ini kag nagbunggo sa waiting shed sa atubang sang Lopez Central. Suno kay Orense ang isa ka tuig nga bata ang idalon kuntani sa ospital bangod ginaaligar sang iloy nga nakonvulsion gani nagpangayo ini sang bulig sa barangay kag ginsakay ini sa ambulansya. Kaupod nga sakay sa ambulansya among iloy sang bata tiya kag isa ka katapos ang barangay Peacekeeping Action Team o kon BPAT. Suno kay Orense bangod sa aksidente ginbawian sang kabuhi ang isa ka tuig nga bata samtang gindala naman sa Dr. Ramon Gustilo Hospital sa Banwa sang Manapla ang iloy sang bata tiya kag isa ka katapos ang barangay Peacekeeping Action Team o kon BPAT agud madapatan sang pagbulong matapos masamaran. Ang mga napilasan ang ginkilala kanday alias Ann, 23 anyos nga iloy sang bata, alias Joseph, 28 anyos kag staff sang Barangay Paraiso kag alias Roy,
42 anyos kagkatapos ang bipat. Ang driver sa ambulansya ang mahimo mga tubang sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide kung magpasaka sang kaso batok diri ang iloy sang napatay nga bata. Along the way, ma'am, mga kuwan lang ang portion, ma'am, sa Paraiso, nag-park siya nga dulugot. Tapos kagabi, sa pagluntad sa insidente, medyo malamol ang ulan dala, ma'am, pinagludan ng dalan. Nagdiritso niya ang kuwan, way matansya, dahil yung driver, doon kasi, nakabunggo niya siya sa waiting shed, ma'am, sa may tubang sang Lopez na sentral. Deputy Chief of Police ang Sagay City Police Station. Sa katapusan nga balita lokal, piraso ng isa ka lalaki matapos sa gintiro sa sospetsado sa Santa Fe sa Barangay Batuan sa La Carlota City, Negros Occidental, Domingo sa Cagahon, Desyembre 22. Ginkalala biktima kay Rolando Paguntalan sa 48 anyos sa ball cart operator, residente sang Mansalayaw, Barangay Dato sa La Castellana. Samtang ang suspect naman nagkilala kay Jesse Tagalo, 59 anyos, kag residente sang Barangay Nato sa Barangay sa La Castellana. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Rosini Casabuena, Deputy Chief of Police sa La Carlota City Police Station, nga ginpahayag nga nakabaton sila sa tawag sa nagluntad nga shooting incident. Pero kay Cabuena nga gilayon man nga girespondihan sa mga kapulisan agon ma-verify ang natabo kag nakita nilang ang biktima nga gindala sa Don Sabino Benedicto Memorial District Hospital. Ginabantayan man sa mga kapulisan medical bulletin sa biktima. Wala naman sa suspect sang mag-abot ang kapulisan gani nagparegon sa hot-pursuit operation kung sa diin nadakpan man gilayon ang suspect sa Sunod kay Cabuena nga parang pangilang investigasyon sa insidente kag wala pa natumod ang firearms sa gingamit bagod wala na sa armas sa suspect sa madakpan. Gipagsani wala pa sila sa motibo sa krimen bagod palayon pa ang investigasyon sa kaso. Sunod kay Cabuena nga mahimo nga may hindi lang pa insidente na samtang nagainom ang duha rason nga nagluntad ng shooting incident. Sir, no? So, paling-salina, sir, no, sang aga, sir, December 22, bali naka-receive kita, sir, sang call, sir, no, sa gikan sa guard, sir, sa Hacienda Fe, sir, no, regarding the shooting incident. So, upon receiving that call, sir, no, ang aton kapulisan diri sa La Carlota, sir, automatically, sir, nag-respond. Ang kabay sa Paig Police Captain Rosini Cabuena, Deputy Chief of Police sa La Carlota City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos sa nakaligad sa taknang kalasay sa aga makabombo. Samo sa ring pagbalik hibalonta. Ang pinakuling rakat sang panahon, nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center kasubong man ang mga detalye sa mga balita national, international kag iban pa pagkatapos gidlamang sini. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agod malikawan ang risgo sa sa takna kalasay sa aga mga kabombo, hibalon ta pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center kapos si Bombo Salde Foro the second.
Sa aton nga weather update, wala na sang direkta nga epekto sa pungsod ang namonitor nga Tropical Depression Romina sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Karon nga ini ang nagapalayo na sa bahin sang Kalayaan Islands. Ang sentro sang bagyo ang ulihingan na siplatan diri sa 165 kilometers west sang Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Dala sini ang kabasgon sang hangin nga nagadangat sa 55 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob 70 kilometers per hour samtang ang bagyo ang nagahulag sa northwestward nga direksyon sa kadasigon nga 10 km per hour. Ang Tropical Depression Romina ang sakaron padulong na sa Vietnam. Apang sa latest satellite image, makita ang pagtipon sa madamol nga mga galom sa nabinhan nga bahin sa nga Palawan nga resulta sang trough kon extension sang bagyo. Sa piyak nga bahin lauman naman ang moderate to heavy o kon intense nga pagulan sa dako nga bahin sang Visayas, particular na sa Eastern Visayas, tugas ang shear line o kon ang linya kon sa diin nagasugat anayang mabugnaw nga northern monsoon o kon hangin amihan kag mainit nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Bangod man sa tayuyon nga mga pagulan, naka-eksperyensya na sang pagbaha sa Northern Negros Occidental, particular na sa Banwa sang Manapla kag mga syudad sang Victoria sa Cadiz. Padayon ang pahanumdum sa paghalong sa posibilidad sang dugang nga mga pagbaha kasubong man landslide. Kalakip man sa mangin maulanon ng panahon bangod sa shear line ng dako nga bahin sang Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon kag Aurora. Samtang hangin amihan na mag-apekto naman sa dako nga bahin sang Cagayan Valley Region, Cordillera, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal kag Metro Manila. Samtang makanin ang panahon sa Ilocos Region, samtang may tumalagsahon nga mahinay nga mga pag-ulan naman nga mabatsyagan sa Luzon, samtang may tumalagsahon man nga mga pag-ulan o kon thunderstorm sa bahin sang Mindanao. Magluwas sa ginamonitor nga Tropical Depression Romina, wala na sang bagyo o kon low pressure area nga namonitor sa sulod kay palibot sang Philippine Area of Responsibility nga ginalauman nga mapabilin tubtubs na sa adlaw sang Paskwa. Samtang sa aton naman nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod, 25 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan ng hangin. May kabasugan niya 13 km per hour. Cloudy, Metro Manila. 24 to 29 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugan niya 6 km per hour. Cloudy, La Union. 23 to 27 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugan niya 10 km per hour. Cloudy, Rojas. 26 to 29 degrees Celsius, 55% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 18 km per hour nga may light rain. Cagayan de Oro. 24 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 5 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlaklas sa is-2 bungaga ka magatunod alas 5:32 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos sa nakaligid sa taklang rasay sa aga sa mga detalye sa babalitan national. Nagdubo ang trust card approval ratings ni Vice President Sara Duterte Carpio sa Nobyembre sa resulta sa Pulse Asia. Sa kangay nga survey nakitan man ang pagdubo sa ratings ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., particular na sa Mindanao kag sa mapigado nga mga Filipino. Ang trust score ni Duterte sa Nobyembre nga sa 49 nagikan sa 61 sa Setyembre, isa sa significant nga 12 percentage point decline. Samtang nagdubo man approval ratings ni sa 50 nagikan sa 60 sa Setyembre. Ang Vice Presidente mera sa trust and approval rating nga 71 kag 69 sang Hunyo. Nagpanigan ng Pulse Asia sang survey sa tunga sa mga impeachment complaints bato ka Duterte nga naghalin sa ginaligar nga mga regularidad sa paggamit sa confidential funds sa opisina kag pagbuya sini sa pagpamahog batok sa kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hindi pagipasa sang House Quad Committee ang findings ng drug war-related deaths sa idalom sang Duterte administration sa International Criminal Court o ICC. Suno kay panel chairperson Robert Ace Barbers, bangod nga hindi na miyembro sang ICC ang Pilipinas, ang resulta sa investigasyon sang Quadcom ang pagagamiton para lamang sa domestic purposes. Suno kay Barbers, ang progress report ug iban pa nga pertinent panel documents ang igalodge lamang sa Department of Justice. Suno diri apisar nga magpangayo ang ICC
hindi maghatag ang Quadcom sang findings bangod hindi na miyembro diri ang Pilipinas. Gin-reiterate man sini ang stance sang administrasyon nga kung luyag nila mag-imbestigar sa Rang Manila ini nga mahimo apang sila ang dapat magpangita sa mga witness kag magkuha sang ilang mga documentary evidence kundiin ang mga ini pangitaon. Gin-dismiss ang Commission on Elections sa isa ka petisyon nga nagapanawagan nga i-disqualify si detained televangelist Apollo Kibuloy sa pagpapili sa 2025 elections. Sa desisyon sa COMELEC First Division, kulang ang ebidensya nga gipresentar sa petitioner nga magakumbinse sa ilang nga dapat nga deklarar ang isa ka nuisance candidate ang respondent. Ang petisyon nga ginfile ni Labor leader Sani Matula nga ginaligar o ang ginaligar kay Kibuloy sang material misrepresentation kay naghinyo sa COMELEC nga siya ang i-disqualify bilang isa ka senatorial candidate pagod wala sa factual kag legal basis ang nominasyon sa isang Workers and Peasants Party kung WPP. Sino kay matulang Certificate of Nomination ang acceptance ni Kibuloy ang ginpirma ni certain Mark Tolentino nga ginaligar sini nga isa ka officer kon miyembro sang WPP. Apang suno sa COMELEC kinahanglan sini nga dismiss ang petisyon pagod wala na comply naka-comply si Matula sa rules kag ang petisyon agud ini ang deklarar nga isa ka nuisance candidate ang ini maupod sa iban nga grounds para sa isa ka separado nga remedy. Sa katapusan nga balita, national ginanunsar sa Philippine National Police nga masobra 20 billion pesos nga balor sa ang illegal nga droga ang nakumpiskar sa ilang mga operasyon subong nga tuig. Suno kay PNP Chief Police General Francisco Marbil, ang anti-drugs campaign sa Marcos government ang nakakumpiskar sa kabugusan nga 20.7 billion pesos nga balor sa illegal nga droga humalin Enero 1 tubtob Disyembre 15 tuig 2024. Ang nasambit nga numero ang mas mataas sang 101% kung ikumparar sa 2023 drug war figures. Suno kay Marbil, 46,821 ka mga anti-drug operations ang ginpatigayon sang nagkalain-lain nga mga police unit sa bilog nga pungsod nga gintunaan sang pagkaaresto sang 57,129 ka mga individual. Ang nakumpiskar nga mga ilegal nga droga ang ginalakipan sang shabu, marijuana, ecstasy, cocaine, ketamine kag kush. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time at 31 minutos sa nakaligan sa takna ng sa isaga sa detalye sa Babalita International. 4 ka persona ang nagkalamatay sa Southwest Turkey ang Domingo sang nagbunggo ay isa ka ambulance helicopter sa isa ka hospital building kag nag-crash sa duta. Ang helicopter nag-take off nagikan sa Mulga Training and Research Hospital kag ang mga sakayo kung may sakaya nga 2 ka piloto, isa ka doktor kag isa ka medical worker. Suno kay Edris Akbiyek ang regional governor sang Mugla nga nga nag-igong helicopter sa 4th floor sa hospital building antes ng crash sa duta. Wala man sang may napilasan sa sulod sa building o kon sa ground. Sa karon gina-imbestigan pa ang gituran sa aksidente nga natabo sa tion nga madamol ang fog. Nakitaan nga ang mga debris nagikan sa crash nga naglapta sa gwasang hospital building. Sa katapusan nga balita international, nagapangatubang sang nagkalain-lain nga kaso sang murder kag attempted murder ang lalaki nga ginasuspetsahan nag-arado sa mga pumuluyo sa isa ka German Christmas market nga gintunaan sang kamatayon sang 5 ka mga persona. Ang pagpangatake sang Biyernes sa Central City sang Magdeburg ang ginkakibot sang pungsod kag nagtuga sang tensyon na tuhoy sa issue sang immigration. Ang suspetsado nga nakakustudiya sa karon ang isa ka 50 anyos nga psychiatrist na gikan sa Saudi Arabia kag may history sang anti-Islamic rhetoric nga nagpuyo sa Germany sa sulod sang kapinduha ka dekada. Blanco pa sa karon ang mga otoridad na tuhoy sa motibo sang pagpang-atake. Nagtipo naman ang pila ka mga residente agud maghatag sang respeto sa mga nagtaliwan. Nalakip sa mga nadulaan sang kabuhi sa insidente ang isa ka 9 ka tuig nga lalaki kag 4 ka mga kababainhan nga nagaedad 52, 45, 75 kag 67. Sa mga napilasan kapin 40 ang mayara sang seryoso kag critical injuries. Para sa balita sa negosyo, ginapaabot magadagsa ang masobra 2.2 million nga pasahero sa mga terminal sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA sa panahon sang holiday season. Ginpahayag sa new NAIA Infracorp o NNIC ngayara sa 2.296 million nga pasahero ang ginapaabot halin Disyembre 20 tubtob Enero 3 tuig 2025 nga nagapakita sang 10.95% nga pagsaka ikumpara sa parehos nga period sang 2023. Ginalantaw man nga malapawan ang kada
namuon sa mga pasahero kag flights nga na-record sang tigkalalag sa amuman nga panahon sang 2023. Bilang solusyon, ginpahayag sang kompanya nga nagahanda na sila sa pagdagsa sa mga pasahero sa airport terminals pagi sa pagpatuman sang measures pareho sang pagpadamo sang ila staff, pagpalawig sang terminal operations kag pagpaayo pa sang security protocols. Para sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 81 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 43 pesos and 35 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 59 centavos. Ang euro may baylo nga 61 pesos and 14 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 70 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Sa ato sining balita sa hinampang pamatudan o kung ipamatudan sa Pilipinas sa banda nga pusod nga naka pusod sa nasabit nga sport event. So sa Gymnastics of the Philippines sa GAP nga nadaganda sa Pilipinas sa bidding sa pag-host sa 2025 Junior World Artistic Gymnastics Championships. Ini ang patigunan sa Hunyo 12 to 21 sa masunod nga tuig ko sa 2023 ka mapungsod ang magapasakop. Saro kay GAP President Cynthia Carrion nga wala pa sa natumod nga official venue kag ginalauman nga mas makilala diri ang nga event kag mas mapakita sa makapakita sa maayo nga performance si Carl Eldrew nga manghod sang two-time Olympic gold medalist nga si Carlos Yulo. Saro kay Carrion ginaran taon nila nga babulsa ni Eldrew ang gold medal. Magluwas rin ginapreparahan na sa Pilipinas ang pagpasakop sa 2028 Los Angeles Olympics kung sa diin ginalauman nga matupungan kung hindi man malapawan ang duha ka gold medals ni Kaloy sa artistic o gymnastics. Gimpahayag Manny Carrion nga nagalaom siya nga duha ka mga yulo ang magakumpita sa Los Angeles sa among tuiga. Ante sa Olimpiada maging masako sa 2025 si Kaloy labi na sa World Championships, World Cup, Southeast Asian Games kag Asian Championships. Magluwas pa sa pagkadto sa training camps sa United States, Spain, Korea, Japan, Australia kag United Kingdom. Sa balita sa entertainment, natalana nga magbalik sa Pilipinas sa masunod nga tuig para sa iya homecoming ang The Voice US Season 26 champion nga si Sofronio Vasquez. Sa tion nga madayon, maabot sa pungsod si Sofronio sa Enero 5 tuig 2025. Nagalaom naman ang singer nga matagan siya sang kahigayunan nga personal nga magpasalamat sa mga Filipino fans sa ila ginhatag nga pagpalangga kag pagsuporta. Luyag man niya nga makikita kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa isa ka courtesy call sa Malacanang. Si Sofronio ang labing una nga Asian kag Pinoy nga nagdaog sa The Voice sa US kung nasa diin ginpawaw niya ang mga tumalanaw sa niya performance sang Unstoppable ni Sia kag A Million Dreams gikan sa The Greatest Showman. Kagkaroon sa bahin sa ato sa nga balitang espesyal sang bata kita halos nagaugtas man ang aton mga ginikanan bagod hindi kita matudluan sa China. Isa ka amay ang gaben lang mapatay bagod sa pag-ugtas sang sa iya nga solterito nga anak samtang nga ginatuduan ini sa assignment. Ang 40 anyos nga si Zhang ang nagsugod sa pag-eksperyensya sa kabudayan sa pagginhawa samtang ginabuligan ay anak sa pagpanghanda sa para sa senior secondary schools kon school entrance exams. Nagtaas pang tensyon sa tugas sa duwa sa gani gidala sa ospital si Zhang kag gindiagnose siya sa acute myocardial infarction. Nag-perform sa emergency artery bypass surgery ang mga doktor sa ospital kag nalwa si Zhang. Ang rason sa heart attack amo ang premature coronary artery disease nga isa ka life-threatening condition nga masabi nga makuha sa stress. Halong gid no, hindi magpa-stress kag mag-ugtas. Oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Mga kabobo, inyo bati ang nakabugusan ng mapagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Lunes, Disyembre 23 sa tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kagkaroon sabay sa aton nga Christmas countdown, may nabalidwa na lang kadlaw Pasko na. Mga kabombo, kaming inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kagako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo-upo ng pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Kagkaroon sabay sa aton sa ringa Bombo News analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Acciones. May tigulo ginbuhinan ang pondo. Tungod sa computerization nga programa
nga kinanglanon tani sa mga maestra, pundos ang Departamento sa Edukasyon ginbuhinan tungod ang 2023 nga budget wala nila maubos pamakal. Diped kadamo patani iresolbahon nga mga problema. Labi na gid kakulangan sa school buildings, libro kay mga maestra. Di kalidad edukasyon paano na lang ipatuman kay ang budget sang may kameral ilagin buhinan. Apang kung busisiyo nato ng aton konstitusyon, ang pinakadakutani nga budget para sa Departamento sa Edukasyon nga makabig naton nga isa ka violasyon nga mo ang pinakalayi sang aton nga nasyon. Apang nagpasalig ang aton presidente nga pangitaan niya sang pamaagi budget sa edukasyon madugangan kay kinanglanon gid sa maestra kay mga kabataan. Ang ini panguna-una pananawan ang ipadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher,
Ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 1 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, Disyembre 23, tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Bombo Jairi de los Reyes. Sa ato nga mga headlines sa balita lokal, check karon naton ang sitwasyon dito sa may banuwasang Manaplakag syudad sang Cadiz sa gihapon natuhoy sa pagbaha sa nasambit nga mga local government units. Live dito dugay-dugay si Bombo Gracelyn Lobaton. Initial nga information, may duha ka mga persona nga nadulaan sang kabuhi bangod sining pagbaha sa syudad sang Cadiz. Sa balita national, ginmandoan sa Office of the Civil Defense ang mga regional offices sini sa Ilocos, Cagayan Valley kag Central Luzon nga magpreparara sa posible nga pagluntad sang tsunami. Matapos ang asod-asod nga pagtayog o kon paglinog sang nagliligad nga mga inadlaw sa nasambit nga mga rehiyon nga posible tunaan sining mga tsunami. Samtang sa balita international, hindi magdabo sa siyam ka mga persona patay matapos nga nag-crash ang isa ka aeroplano sa Brazil. Philippines Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong natuntunan, aton katuan si Bombo Gracelyn Lobaton live dito sa may northern portion sang Negros Occidental. Standby. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani,
Nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Sunday Time 50 minutos sa nakaliga sa taknal sa isang aga. Balik kita diri sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition. This time katuan naton si Bombo Gracelyn Lobaton live didto sa may northern part no sang probinsya sang Negros Occidental. Checker naton ang sitwasyon. Nagabaha pa balagi hapon. Kamusta ang mga pumuluyo didto sa may banwa sang Manapla kag syudad sang Cadiz. Bombo Grace, please come in. Na ako ba live kita diri sa may Villa Sagrado. Oo, uso ani. Uso. Oh, Barangay Burgos, Ciudad Santales. Ba yung aton nga signal? Yes, Bombo Grace. Yes, kaupod ko kay wala na ta masyado gid oras. Aton nga kamusta ni sa presidente man kasi kay may bisita. Ano pila na ay? Dumadigo. Oo, dili mo balay. Black job. Sino mo dai? Pakita natin mga kauturan nato nagbalik na sila. Actually nag-evacuate sila sa kagabi because nga ang tubig diri lumapaw na sa ila sa balay. Mapaw na sa ila sa balay. Ito na ma'am. Oo, ma'am, pwede mo ma-express ako ng experience. Indaman sa gabi sa balay din sa oras sa gabi ka mo na bahay. Ano to binabataan ko dati man daway na ko kay dito mo sa babae siya na siya ay nakatulog. Oh, pila ka po sa balay? Sa babae nga may bata man niya tapos gaano pa babae nga may bata man niya tapos gaano ni bilog bata. Pila ka mo tanan? Siyam ka bilog Siyam. So tanan ka mo siyam nagsaka gid sa to? Sila nagkatutoy ang ibang to kay daw ginkuha sila sa ibang linaluoy man sang mga manghud ya. Nagsaka sa to. Oo, kami na nagslaka kami sa ato nabilin kami ng apat. Ti, mayo kay wala ka nang nagdag pagsaka mo di man mudlay. Ano wa yung pang dawat lang buligay. Oo, may nagakuan na kagatyo sige kasi kan ari kami tigayibi. Sino nag-rescue gid sa inyo? Kami lang sa lakay kay ang tubig ari dili kami nang sa bug. Tapos I mean ang nagkuha sa inyo sa ato po na dawat mo kami panaog naman. Ah, okay. Nagulat ka mo nga oo nga mag-ano-ano na So, itong Japanese. Kaya wala ka mo yun na delikado na. Oo, dito kami nagkatos babaw. Kaya ang agibay, yung ikabigit wala yun. Oo. Lumapon sa aming tubig. First time eh? Yung amplang nila natabo. Oo. Dito sa housing, yung gabaha ba? Dito amplang nila natabo. Yung gabaha ba na din mamahaw? Kaya dalo mo na siya. Hawas doon sa pa. Lubo na di? Oo. Walang tao. May tao. Nagsugatan yung sa sapa. Oo. Ti okay lang ka mo. May ara di ko no nabawian kami sa inyo nga village.
Ang kabataan na ginamot ko yung buhit ko kung nakakakwan. Oo, may dalong-dalong pang nga area sa Gilinga Village. Yung po sa diin may mga balay pa. Oo. Naglalaptap ito sa dito sa plaza. Oo. Ma'am, I mean ba mo, Jai? Ang bagay ni Mama Bugre sa gabi, nasaka na lang sila sa atop, but silingon, tas taas, gid yung tubig, galumapaw, gid posible, subong, nag-subside na lang, kay danaw na lang, no? So, confirm gid man to Oo, duha ka lang mga papaw sa inyo na fatalities? sinimintana. Yes? Confirm gid man ang duha ka mga fatalities? Wala, hindi pa natin na-confirm mo sa kare, palang ko dis babaw. Okay. Ang tabawian sa ay ito may dalog na area. Sa Gilinga Village. Oo, dalong-dalong pa. So, makatutok ko to. Kaya mal nila na baka patunay. May COVID ako siguro. As sa din, ay diriyan. Basta yung may ato pa na akong gusto sa ubos. Kaya mo ginalakan yung daluman mo. Oo, so, di pa natin, ma'am. Direct kung sila ganyan. Kaya hamba nila, may aralan ko na sa casualty. So, hamba nila, nagmamod sa sining pagbaha ko, no? Amo na bawian sa kabuhi. I-check ato dugay. Kaya medyo malaylay. Pila pa sa metro. Harap na kung dito sila sa ubos. Siguro lupa na naman. Okay. Okay, ano mga dyan na sa ito na ito sa matik na buligan mo kami nila. Ito wala kang mga bayo. Basta wala kang mga bayo. Napag-ibig siya. Liga na kasama. Nasudlan ka tubig. Oo, bulugas. Nasudlan ka tubig. Oo. Ang bulugasan. Tapos ano pag yung mga bulig? Kaya ang mga kabataan man, okay, wala, hindi wala ang kabataan, wala ka. Aluoy man. Aluoy mo sila sa among, buligan kami din nila. May nagkato na di para magbulig. Ay, kaman. Wala pa ka makapamahaw. Araw yung taga kami sa mga iski ka linabay para makapaon kami kami kantilang. Oo. So, una to nga bulisin nyo ang tinapay na. Oo, kaya para lang makasiblan ng yan. Kinag-hospital din ito sa sumabaw. Kaya kabataan din magkang-hospital. Ang inyong evacuation area, sa babaw? Oo, sa may plaza. Sa daycare ka to? Oo, makato. Totoo ito dahil. May mantay din. Oo. Sige, si Ma'am Teresita Dumajigo. Ato niya na interview sa bukong kaya hindi sa dekaresidente na pektuhan man sa baha na pangayo man bulig bulig para sa mga kahumpo dyan malitangan. Nung makita natin yung Mozaire, may kapanglaba pa na dire. Panglaba, kay grabe lutak ka, no? Kita mo do, ano na siya? Chocolate na. Ang giling kinalabahan niya. So, ipangamoy na lang natin sa inyong kuturan. Madiritso kita, may taga-barangay nga nag-abot ng galing. Oo, along. Kung diretso kita, beba mo dyan, dito sa punta, para makonfirm din natin kung may haragin man. Di natulaan sang kabuhi, asa subong ara pa sa balay nila? Wala pa natin gid may palain mo kasi wala pa man kadto ang mga tao ano na ni danay allegation lang man ni mati-bati. So hindi natin ma-confirm kung wala to may garakad kay wala to may garakad natin sa mga tuturan alin sa babaw amo lang ng mati-bati lang galing nila wala pa sila kabalik na rescuer sa sulod Mozaire. Oo. I-check agad ni by myself o siguro subong na tayo si ang mga katuran na tayo nga. May pa tayo mangitay? May pa tayo? Doon lang kabalo? Sige, wala din ibang kabalo. Kasi sige sa mga panimalay. Kasi sa kasasagdaman sa kakagaling mo nila. Kahit tungod natin, tanong-tanong na kabatsag sa kabudlayan, nervyos, gutom, ang galing ibang subungon, di ka taspasan din napay, kaya pa nga mag-abot din paano ang buli, gabi sa pagkaon lang geda para makadula man sang gutom, di ka sa mga ilanin na pagpula, wala kasi sa lugar. Pero din patay daw. Sa ubos, may ramang gito. May ara, no? Sa ubos, pag-idya mo Mozaire. Oo. Paano ta na ay ganta na sang dugang nga information na dugay-dugay Bombo Grace kung ma-confirm na sa atong mga authorities sa may uso na siya Barangay Burgos, Bombo Grace, Cadiz. Oo, pero ang mga village, ang pangalan ni Villa Sagrado. Villa Sagrado. Oo, pero ito ang nga po Barangay Burgos, sa Dagsang Cadiz. Ari, Mozaire miyara siyang baha sa gihapon, Dre. Wala pa nang sabi sa'yo tubig. Medyo malamig naman nga kasi yata ba sila sa mga kauturan nga hindi sabay man
kasi nga baka Bombo Jaire. So, dugay-dugay ko tanis update ini nga information o allegation nga mera sa taliwan bangod sa ning pagtuluntad sa matalom nga pagbaha diri sa Kagurag Tanis. Bombo Grace, lastly antes ka mag-extra, kamusta dira ang tiyempo? Dugagalom pagidyapo, no? Sa punta, Bombo Jaire, padulong sa Cadiz proper, ilayo na ito ng Cadiz City proper, padulong sa gihapon sa Busilingon sina kayara sa pag-ulan-ulan na hindi klaro sa aton sining itandiri sa Cadiz City. So, di pa nato makita ang adlaw. Kasubong sa kamay pa ng Oo. forward man sa aton sining mga kauturan. Bombo Grace, thank you, good. Yes, Bombo Jaire, live ito diri sa mais sa Cadiz City sa Bombo Grace ng posta sa video network ng Extreme Project City sa Bombo. Matawag niya salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton live dito sa may siyudad sa Cadiz sa paghatag sa aton sang situational report. Ang dugang detalye na tuoy sa sitwasyon dito sa mga pumuluyo. I-confirm na naton karon sa mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod kumiyara gimasang fatalities kasubong man dito sa may banuwasang manapla kay taas man to ang tubig. Bantayan lang mag-uluad lang. 59 minutos ang nakaligad sa takna sa isang aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-23 sa buwan ng Disyembre, taong 2024. Mga ka-Bombocaster Nation, sa atin pang Christmas countdown, 2 araw na lamang po, Pasko na. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, halos kalahating milyong pasahero dumagsa sa Parañaque Integrated Terminal sa loob ng 2 araw. 100,000 pasahero naman naitala rin sa mga pantalan. Ang Bureau of Immigration personnel naman full force sa lahat ng entry at exit points sa buong Pilipinas ngayong Christmas season. 178 mga aftershock na itala naman matapos sa mga serye ng pagyanig dyan sa may Ilocos Sur ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. 2 Kingdom of Jesus Christ administrators naman nakatakdang sentensya na sa Abril 2025 matapos tanggapin ng US Court ang kanilang guilty plea. Sa ating international news, abangan mamaya 7 Lebanese detainees ipinasakamay ng Israel sa United Nations Peacekeeping Force. Tutukan din mamaya The Mall Show 2 ng 102.7 Star FM Manila doon nagsapuyan ng mga fans. At sa ating sports balita, Alexander Usyk nanatili po siyang undefeated matapos muling patumbahin netong si Tyson Fury sa ikalawang pagkakataon. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nakapagdalang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange ng halos kalahating milyong pasahero sa loob lamang ng 2 araw na pagluwas ng mga pasahero sa kanilang mga probinsya.
Noon pong Biyernes ay pumalo kasi sa 203,511 na mga pasahero ang mga dumating at nagsiuwian sa kanilang mga probinsya para huyan sa Pasko. Kahapon naman ay pumalo sa hindi bababa sa 218,170 ang mga napagsilbihang mga pasahero ng Parañaque Integrated Terminal Exchange. Bunsod pa rin po yan ng mga umuwi para yan sa holiday season. Maliban dito ay simula Disyembre 16 hanggang 20, nakapagtala na rin ng kabuang bilang na 166 o 166 na mga nakumpiskang mga gamit o mga bagay mula ho sa mga pasahero sa naging inspection sa mga bagahe ng mga ito. Nakumpiska ang ilang matatalim na bagay kung saan 15 rito yung mga gunting, 35 yung mga cutter blade, 8 itak at 14 na mga kutsilyo. Hindi rin pinayagan ng mga flammable items kung saan ay 26 sa mga ito ay mga butane gas, 3 po ang gasolito at 65 yung mga nagdala o nadalang mga lighter. Maalala naman na makailang ulit nang nagpaalala ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na iwasan ng pagdadala ho ng mga ganitong klase ho ng mga gamit o mga bagay para hindi na makadagdag sa hassle ng mga bumibiyahe ngayon pong holiday. Inaasahan naman ng naturang terminal o transport hub na bahagyang bababa ang bilang ng mga pasahero pagdating po ngayong araw. Habang nanatili namang fully booked hanggang Disyembre 24 ang marami mga trip pauwi ho dyan sa may Bicol region. Sa kaugnay pang balita, nag-deploy na rin po ang Bureau of Immigration ng full force o buong puwersa ng kanilang mga personnel sa lahat ng entry at exit points sa buong Pilipinas ngayong Christmas season. Sa isang statement, sinabi ni Immigration Commissioner Joel Viado, hindi papayagan na mag-leave ang kanilang frontline personnel mula December 15 hanggang Enero 15 ng susunod na taon para ma-maximize ang kanilang manpower sa kasagsagan ng peak season. Gayon din ipapairal ang leave ban sa lahat ng Bureau of Immigration personnel sa mga paliparan kabilang na ang pangunahing gateway sa mga biyaherong papasok sa bansa na Ninoy Aquino International Airport, maging sa Clark, Mactan, Cebu, gayon din sa Davao at Zamboanga International Seaport. Kaugnay ng inaasahan namang buhos ng mga pasahero, naglatag na anya ng mobile counters para sa pagproseso sa mga ito. Nauna na ngang sinabi ng Bureau of Immigration na nasa 110,000 na biyahero ang inaasahan ngayong holiday season. Sa kaugnay pa ring balita na itala ng Philippine Coast Guard na nasa 40,000 mga pasahero nagsiuwian sa kanilang mga probinsya sa mga pantalan sa buong bansa kahapon. Ayon o batay po sa datos ng Philippine Coast Guard mga kabombo, nasa 20,740 o 20,000 mahigit ang kabuang bilang ng mga outbound passengers, habang 18,516 naman yung pong mga inbound passenger sa mga pantalan nationwide. Naitala rin ang mataas na bilang ng mga pasahero sa Batangas Port at maging mga sasakyan dito na siya pong dahilan ng mahaba-habang pila sa mga bilihan ng tiket sa naturang pantalan. Ayon sa Coast Guard District Southern Tagalog, dahil sa mataas na bilang ng mga pasahero sa mga pantalan, nakahanda po ang kanilang pamunuan para mapanatili ang kaligtasan at maging yung kaayusan sa mga port sa bansa at magbigay po ng assistance ito huy kung kakailanganin. Sa ngayon, mayroong 2,000 o 2,871 mga personnel ng Philippine Coast Guard ang nakatalaga sa 16 na mga distrito dito sa buong Pilipinas. Samantala, nagsagawa rin ng inspection ang Philippine Coast Guard sa 115 mga vessel at 45 mga motor bangka para humatukoy at masuri ang mga makina ng mga ito para sa kaligtasan na rin ng mga bumibiyaheng pasahero. Nananawagan naman si Senator Sherwin Gatchalian ng pagbabawal, pagbebenta, pamamahagi at paggamit ng mga paputok sa gitna po yan ng pagtaas ng online selling ng mga naturang produkto at iba pang pyrotechnic device. Ayon sa senador, dahil patok na patok ang online selling kabilang na ang pagbebenta ng mga paputok, mahalagang maipasa ang batas na magbabawal sa pagbebenta at pamamahagi ng mga paputok sa online platform. Anya, kailangan itong maipatupad bago pa man dumami ang mga pumupunta sa mga platform na ito para bumili ng mga paputok. Ang pahayag na ito ng senador ay kasunod nga ng mga ulat na laganap sa online platform ang pagbebenta ng mga paputok na nakamamatay.
Inihayag din ni Senator Gatchalian ang pagdami ng mga nagbebenta sa online platform ay nagdudulot ng mga bagong hamon kung kaya't ang mga otoridad ay dapat na magpatibay ng mga makabagong paraan upang matugunan pa ang mga panganib nito. Kung nauna na nga pong inihain ng Senador ang Senate Bill 1144 na kung sakaling magiging batas po ito ay tatawagin na Firecrackers Prohibition Act na nag-aamyenda sa Republic Act 7183 na kilala rin bilang an act regulating the sale, manufacture, distribution and use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Ayon sa mambabatas, ang pagpapalabas po ng Executive Order No. 28 hinggil sa regulasyon at pagkontrol sa paggamit po ng paputok at iba pang mga pyrotechnic device ay hindi naging epektibo upang mapigilan ang mga pinsalang may kaugnayan sa paggamit ng paputok. Anya, ang panukalang batas ay nagbabawal sa pagbebenta, pamamahagi, pagmamay-ari at gayon din po yung paggamit ng anumang paputok o pyrotechnic device. Gayunpaman, nagbibigay ang panukalang ito ng exemption sa pagbabawal naman ng mga paputok tulad ng pagkuha ng special permit mula sa Philippine National Police Fire and Explosives Office. Samantala, muli nang binuksan sa publiko ang ilang bahagi po ng Camarines Sur, Andaya at Maharlika Highway para maibsan ang nagiging traffic congestion o napakabigat na daloy ng trapiko. Dulot pa rin po yan ng patuloy na pagsasaayos sa mga ito. Ayon sa Department of Public Works and Highways Region 5, 3 bahagi ho ng Andaya Highway ang binuksan para ho sa mga motorista, habang isang lane naman para sa one-way traffic ang binuksan dyan sa may Maharlika Highway. Ito'y para mapanatili ang light to moderate traffic sa bahaging ito para ho sa mga papauwi ng Bicol Region. Sa kabila naman ng patuloy na pagsusungit ng panahon sa naturang lugar, sinisiguro ho ng pamunuan ng Department of Public Works and Highways na magpapatuloy o tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagtatrabaho dahil na rin sa holiday rush na kasalukuyan ng nararamdaman sa iba't ibang bahagi ng bansa. Diyan sa papunta pong Bicol Region, ilang araw na po itong naibabalita ho natin na nagkakaroon ng mabigat na daloy ho ng trapiko na inaabot ng ilang mga kilometro. Iyon pong linya ng mga sasakyan. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ang pamunuan ng Department of Public Works and Highways sa iba pang mga ahensya gaya po ng Land Transportation Office para sa reinforcement sa pagsasaayos at maging yung pag-manage ng trapiko sa mga naturang daanan. Samantala, kuha po tayo ng report. Ang PhilHealth hinimok ng senador na magsagawa ng komprehensibong education and awareness campaign sa konsulta package. Ang PhilHealth naman, wala pang investment fund. Hindi daw sapat ang pondo ayon kay Senator Amy Marcos. Kaugnayan, kuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Hinimok ni Senator Christopher Bongo ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na magsagawa ng komprehensibong education and awareness campaign sa konsultasyong sulit at tama o konsulta package nito. Ang pahayag ng senador ay dahil sa datos na nagpapakita na 5 milyong Pilipino lamang ang naka-avail ng PhilHealth konsulta package. Maliit na bahagi lamang anya ito ng kabuuang populasyon ng Pilipinas na dapat na pakikinabangan ng mga Pilipino. Gayunpaman, nagpasalamat ang senador sa State Health Insurer sa pagtaas ng budget na nakalaan sa konsulta package ngayong taon. Itinaas ng PhilHealth ang coverage ng package sa 1,700 pesos mula sa 500 pesos noong nakaraang taon. Sa ilalim ng PhilHealth konsulta package, lahat ng Pilipino ay karapat-dapat na kumuha ng konsultasyon, health risk screening at assessment, selected laboratory and diagnostic tests at specific drugs and medicines. Iminungkahi ni Go na bukod sa pagpapalawak ng kamalayan, mas maraming PhilHealth accredited health facility ang dapat unahin lalo na sa mga grassroots communities upang mapalawak ang access sa konsulta package. Samantala, sinabi naman ni Senadora Amy Marcos na hindi sapat ang pondo ng PhilHealth at wala pang investment fund ang state health insurer dahil di pa ito nakakaipon. Kaya pinanawagan na ng senadora sa kanyang kapatid na Pangulo na si Ferdinand Marcos Jr. na ibalik ang subsidiya ng PhilHealth para sa 2025.
To the best of my knowledge, I'm not aware of the 150 excess na naman. Baka lipatin na naman yan sa kung saan. Pero my information is that until today, the PhilHealth has not even created an investment reserve fund as required because they've never exceeded the ceiling of 2 years projected program expenditures. So kulang na kulang pa rin yung pera nila. Walang surplus as stated. Kasi yung actuarial reserve, yung na-compute, yung actuarial cap is not yet met. May cap kasi yan pag insurance, di ba? Meron kang ipon. Kasi doon kukunin pag sabay-sabay nag-claim para hindi ka maubusan. Yun ang problema. Wala pa nga silang investment fund kasi hindi pa nga nakakaipon. At ang liwanag na kinakailangan talaga sa Universal Healthcare Act na magkaroon tayo ng program reserve fund at kailangan din na may share talaga sa tax collections yung PhilHealth. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 13 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang mga development ngayong pong araw na ito, hinimok ho nitong si Senator Loren Legarda, ang Philippine Health Insurance Corporation, na gamitin naman yung kanilang surplus fund upang palawakin ang mga benepisyo at tiyakin ang maayos na implementasyon nitong batas natin, itong Universal Healthcare Law. Siniguro nitong si Senator Legarda ang pondo at pamamahala ng Philippine Health Insurance Corporation matapos silang tanggalan ng hanggang sa 74 billion pesos na subsidiya sa panukalang General Appropriations Act sa 2025. Ito po yung pambansang pondo natin para sa susunod na taon. Bunsod nito, asahan ng PhilHealth ang kanilang surplus at reserve fund para punduhan ang operasyon nito sa susunod na taon. Ayon sa Senador, dapat na gamitin na ng PhilHealth ang 150 billion pesos na surplus para matiyak na ang bawat Pilipino ay mayroong access sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Iniulat naman nitong si Philippine Health Insurance Corporation Senior Vice President Renato Lamsiaco Jr. na ang ahensya ay mayroong pong kabuang asset na 628.2 billion pesos nitong Oktubre ng taong 2024. Kabilang po ang 281 billion pesos na reserve at 150 billion pesos na surplus fund. Bagamat tinanggalan ng subsidiya ang naturang ahensya, naglayan pa rin ito ng 284.1 billion pesos para huyan sa corporate operating budget nito sa 2025 o sa susunod na taon. Ito ay mas mataas ng halos 10% o 10% mula po sa 259 billion pesos ngayong kasalukuyang taon. Sa naturang pondo mga kabombo, 271 billion pesos ang ilalaan para ho sa mga benepisyo ng mga miyembro ng PhilHealth. Kasama rin po dito ang idinagdag na serbisyo at yung benepisyo ng korporasyon. Ngunit binigyang diin nitong si Senator Legarda ang pangangailangan na palawakin pa ang mga benepisyo upang tugunan ang lahat po ng mga pangangailangan medical ng mga mamamayang Pilipino. Isa po sa mga iminumungka mang pribilehyo ng mga mamamayang Pilipino. Sa ibang balita naman, nakatakdang sentensyahan ang 2 administrators ng Kingdom of Jesus Christ sa Abril 21 ng susunod na taon. Ito ay sina Amanda Estupare at Gia Kabaktulan na kapwa inaresto ng Federal Bureau of Investigation dahil sa visa fraud case sa Amerika. Kaugnay nito ay pinag-utos ni United States District Court, Central District of California, Judge Terry Hatter Jr. ang paghahanda ng pre-sentence report sa kaso ni na Estupare at Kabaktulan matapos ngang tanggapin ng korte ang kanilang guilty plea. Ito ay kasunod na rin ng voluntaryong pag-amin ng dalawa ng kanilang kasalanan at ganap na naunawaan ang mga kondisyon sa ilalim ng plea agreement na kanilang ipinasok sa U.S. District Attorney's Office noong buwan ng Oktubre. Dahil dito pinayagan ng korte ang dalawa na makapagpiyansa para sa pansamantalang kalayaan basta't sumunod ang mga ito sa tuntunin at kondisyon na itinakda ng korte sa panahon ng kanilang paglaya. Kasalukuyan, nasa ilalim pa rin naman ng supervision ng Probation Office ang nasabing mga akusado.
Una rito, base sa mga dokumento mula sa korte, sina Estupare at Kabaktulan kasama ang iba pang defendants ay nagkaroon ng kasunduan na gumawa ng marriage fraud na nagsimula noong 2015 hanggang Enero 19 ng taong 2020. Nagsagawaan niya mga ito ng arranged marriage. At 78 o 178 na mga aftershock matapos ho itong naranasan na 5.0 magnitude na lindol dyan sa may Ilocos Sur. Maalalang naitala ang main quake noong pong Disyembre 19 ng taong kasalukuyan. Sa naturang bilang mga kabombo, 62 sa mga ito ang platted o na-detect ng 2 o 3 seismic station. Pero 2 lang sa mga ito ang naramdaman ng mga residente doon ho sa naturang lugar, lalo't offshore o nasa dagat o karagatan ng epicenter ng mga naturang lindol. Ang aftershocks ay meron pong lakas o natukoy na lakas mula 1.8 hanggang sa magnitude 4.6. May lalim naman ito na 1 hanggang 80 kilometro. Pinapayuhan naman ng mga eksperto ang publiko na maging alerto dahil maaari pang masundan ng mga nasabing pagyanig. Samantala, nakahanda naman po ang Pilipinas na magpadala ng mga manggagawang Pinoy sa Kingdom of Saudi Arabia kung mayroon lang din workforce na maaaring ipadala. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Saudi Arabia Ambassador Hisham Sultan Abdullah Al-Qahtani na nag-farewell call kamakailan sa punong ehekutibo. Ang tugon naman ng Pangulo ay sa gitna ng naging pahayag sa kanya ng Kingdom of Saudi Arabia official na mangangailangan sila ng skilled Filipino workers, partikular na para sa gagawin nilang mega project sa Jeddah at North Saudi Arabia, gaya na lamang ng area ng Red Sea. Ang mga nakalinya o nakahanay pong proyekto ayon kay Ambassador Al-Qahtani ay bahagi ng gagawing pag-host ng Saudi Arabia para sa World Cup 2030. At sa gitna po ng naturang oportunidad para sa mga Pinoy workers ay ibinida naman ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi po matatawaran ang angat na galing ng mga manggagawang Pinoy na ayon din naman kay Ambassador Al-Qahtani ay sadyang naging bahagi sa pag-unlad ng Saudi Arabia ang mga Pilipino sa nakalipas na 40 taon. Oras natin, meron na ho tayong 20 minutes makalipas ang alas 7 ho ng umaga. Naghain na ng show cause order ang Land Transportation Office sa 24 na mga truck operators na bumibiyahe na may worn-out tires. Ito ho yung medyo gamit na yung kanilang mga gulong. Ayon kay Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza III, napagalaman ng kanilang mga enforcers ang patuloy pa rin pong pagbibiyahe ng mga trucks sa ilalim po ng mga operators na ito gamit ang mga naturang gulong na siya hong mahigpit na ipinagbabawal ng natura pong ahensya. Ito'y bunsod ng naging mandato ng Land Transportation Office sa mga rehistradong truck owners na dalhin ang kanilang mga truck sa ahensya para ho sa isang roadworthiness inspection na siya pong mahigpit naman na ipinapatupad ng Land Transportation. Samantala, dahil po rito, inuobliga ang mga operators na magsumite ng isang written at notarized na paliwanag kung bakit hindi sila dapat mahatulan ng kaso na nasa ilalim po ng paglabag sa Republic Act No. 4136. Ito ho yung Land Transportation and Traffic Code of the Philippines. Paliwanag naman ni Atty. Mendoza, isa lamang ito sa mga hakbang na ipinapatupad ng Land Transportation para ho sa mas ligtas na kalsada para sa mga motorista, mga commuters at mga biyahero. Sa ibang balita, naberipika ng Department of Social Welfare and Development ang mahigit sa 400,000 na mga pamilya bilang bahagi ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Makakatanggap ang mga benepisyo pong ito ng isang conditional cash incentive mula sa ahensya na siya namang dapat ilalaan para masigurong makakapasok ang kanilang mga eskwelahan. Ayon kay mga anak po sa eskwelahan. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary at Spokesperson Irene Dumlao, sa
pugay at tagumpay ceremony na ang kabuang bilang po ng 434,317 na mga pamilya ang susunod po na mabibigyan ng tsansa para maging benepisyaryo ng programa. Sa kasalukuyan, nasa hindi bababa sa 4 na milyong pamilya ang benepisyaryo sa ilalim ng programa, kung saan nakakatanggap ang mga ito ng buwanan pong suportang pinansyal para sa pangangailangan na pangkalusugan ng mga ito at mga karagdagang tulong para sa pag-aaral ng mga bata sa kada tahanan na benepisyaryo ng 4Ps. Sa iba pang mga updates, siniguro ho ng Office of the Ombudsman na pinal at hindi na magbabago pa ang desisyon na inilabas nito o una po nitong inilabas na masibak na sa pwesto itong si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Director Attorney Demosthenes Escoto. Sa inilabas na 8 pahinang joint order, hindi ho tinanggap ng Ombudsman o Office of the Ombudsman ang motion for reconsideration nitong si Director Escoto noong 5 ng Pebrero ng taong kasalukuyan para ho sa dismissal niya sa pwesto dahil sa mga kasong grave misconduct at conduct prejudicial to the service, pati na rin ang filing of graft charges. Batay ho sa order, mga kabombo, pananatilihin o pinapanatili ho ng Office of the Ombudsman ang kanilang naging tugon o ito ho yung naunang desisyon noong Pebrero na maalis na ng tuluyan sa pwesto itong si Director Escoto, kung saan kamakailan lamang ay naiangat ito at idineklara na tuluyan ng perpetually disqualified. Ibig sabihin, hindi na maaring tumakbo o kumuha ng kahit anong posisyon sa gobyerno o sa pamahalaan itong si Director Escoto. Kabilang din sa parusa ang cancellation of eligibility for future of retirement benefit o hindi po niya matatanggap yung mga dapat sana'y matanggap po niya mga retirement benefits at yung perpetual disqualification to hold public office. Samantala, maalala ho na nag-ugat ang mga kasong ito nitong si Attorney Escoto mula sa isang 2018 purchase ng mga transmitter at mga transreceiver para ho yan sa Integrated Marine Environment Monitoring System Project Phase 2. Ito ho yung mas kilala bilang PHILO project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Namahagi naman na po ng pinansyal na tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga residenteng apektado ng patuloy pa rin na pag-alburuto ng Bulkang Kanlaon. Sa naging datos ng DSWD Field Office Region 7, nakatanggap ng financial aid ang mahigit sa 1,739 na pamilya na kasalukuyang namamalagi sa Camp 1 hanggang 4 sa May Kanlaon City, Negros Oriental. Bawat pamilya ay nakatanggap ng 3,000 piso na halaga po ng tulong sa ilalim yan ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS program ng DSWD. Maaari namang magamit ng mga residente ang naturang tulong pinansyal mula sa ahensya para maibsan ang ilang mga pangangailangan ng mga ito habang namamalagi sa mga evacuation center. Samantala, tiniyak naman ng DSWD na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pamamahagi ng tulong sa mga vulnerable communities at makapagatid din ng mga pangangailangan ng mga ito sa gitna pa rin ng naturang kalamidad. Oras natin 26 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Update pa rin po tayo sa ilang mga development na tinutukan po ng ating mga kasamahan ng Philippine Post Office. Tiniyak po ang mahigpit na mga seguridad doon sa mga parcel na binibigay po sa mga kababayan po natin. May update po dyan si Bombo Jovino Galang. Sumasabay na ang Philippine Postal Office sa mga makabagong kaparaanan para sila ay patuloy na tangkilikin. Sinabi ni PhilPost Postmaster General at Chief Operating Officer Luis Carlos, may ilang serbisyo na rin silang inaalok sa kanilang customers gaya ng parcels at digital remittances. Hindi naman ito itinanggi na labis ang pagbaba ng gumagamit ng mga postal services dahil na rin sa mga makabagong teknolohiya. One is the postal ID, no? At the same time, we're moving into the remittance business, no? Kasi nag-change din yung business model nung na mapapansin mo ngayon to transfer money is almost free. And we're coming out with hopefully a system na makuha namin doon sa union, sa Asia Pacific Postal Union, na makatulong sa atin na makapagpadala ng mga remittances, pera ng OFW at no cost to them, no?
yun yung isa naming tinatrabaho as part of our sovereign function. At the same time, tumatakbo na kami doon sa parcels, no? Kasi dati ang Philippine Postal halos sulat lang. And ang napansin na for the last few years, baba lang ng baba ang volume ng sulat na dumarating. Nawala ang Christmas cards, nawala ang birthday cards, nawala yung Valentine cards. Those letters have been down drastically because of information technology. Titiyak naman niya na magiging ligtas ang mga parcels o padala na dumadaan sa kanilang opisina. The post is now coming back. It will come back in a big way. Hopefully makatulong po sa lahat ng SMEs, to all of the on ID, on the remittance, on the delivery of parcels, of e-commerce, no. Pagtiwalaan niyo po na darating ang panahon po na lahat halos na ito ay yung postal administration niyo po will be here to give whatever we can give to help the clients, yung mga kapwa natin Pilipino, at the same time yung ating mga negosyo po. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 29 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Abangan humamaya mga kabombo ang ating magiging interview panayam kay Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel. Ito ay kaugnay sa iba't ibang mga usapin. Maalala ho ninyo last week ay isinumite na ng Quad Committee ng Kamara de Representantes itong kanilang rekomendasyon kaugnay po sa paghahain po ng kaso laban kina dating Pangulong Duterte at kanyang mga kaalyado. And maalala din po ninyo na nagkaroon po ng hearing din ang Senado sa pangunguna ni Senator Pimentel doon ho sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon. So mamaya makiki-update po tayo at alamin na rin po natin yung reaksyon po ng Senate Minority Leader doon ho sa naunang rekomendasyon ng Quad Committee. Kasama na po ang iba't ibang mga usapin. Kasama na po dito yung budget para sa 2025, yung kontrobersyal na mga nilalaman ng 2025 General Appropriations Bill. Samantala ho muna. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Mga Kabombecaster Nation, huling linggo na po ng ating Christmas Around the World special para ngayong taon. At sa ating pagpapatuloy, isang bansa na may makasaysayang tradisyon tuwing Pasko ang ating itatampok, ang bansang Scotland. At dahil huling night mass na ng simbang gabi ngayong araw, idinaraos din kaya ito sa mga simbahan sa Scotland? Alamin natin yan sa aking inihandang special report. Isa sa pinakamatandang tradisyon nating mga Katoliko bago sumapit ang Kapaskuhan ay ang pagdalo sa simbang gabi na idinaraos sa loob ng 9 na araw, kung saan marami sa ating mga deboto ang naniniwala na ang pag-obserba ng simbang gabi ay isang paraan ng pag-aalay at paghiling ng mga pagpapala mula sa Panginoon. Kaya't naniniwala tayo na kung makukumpleto ang 9 na simbang gabi, matutupad ang ating mga kahilingan. Kaya naman ang tradisyong ito ay buhay na buhay pa rin at patuloy na inoobserbahan hanggang sa kasalukuyang panahon. Di lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa na rin tulad sa Scotland. Isa lamang ang misang ito para sa simbang gabi ngayong taon na idinaos sa St. Columba's Church na matatagpuan sa pinakamalaking syudad ng Glasgow sa bansang Scotland, kung saan ang mass presider ay ang Pilipinong pare na si Father Rene Isoy, na naitalaga ngayong taon bilang bagong chaplain to the Filipino community sa Archdiocese of Glasgow, Scotland. Ayon kay Father Rene, nagsimula ang tradisyon ng pagdaraos ng simbang gabi sa St. Columba Church sa Glasgow, Scotland 7 taon nang nakakalipas. Dito sa gabi lang ang misa para sa simbang gabi na idinaraos tuwing alas 6 ng gabi na nagsimula noong Disyembre 15 at magtatapos ngayong araw, Disyembre 23 na dinadaluhan ng Filipino community doon.
ang dahilan kung bakit sa gabi lang ito idinaraos? Dito ay sa gabi, no? Kasi malamig pag talaga dito this time of the year, no? Maybe hindi naman minus, below 10 perhaps yung temperature sa 10 degrees Celsius, no? But malamig talaga. Sa Glasgow, yung aming time for simbang gabi is at 6 o'clock in the evening. Ito sa St. Columba's Parish. Ito rin nag-gather yung Filipino community because I am also the Filipino chaplain sa Filipino community dito sa Archdiocese of Glasgow sa Scotland. Ang simbang gabi doon ay hindi lamang eksklusibo para sa mga Filipino community dahil welcome din ng mga locals o Scottish doon na nais dumalo sa misa. Yung mga asawa ng mga Pilipino na locals, they also attend naman sa simbang gabi. So it's not only exclusive for the Filipino community. So we invite also ng mga locals to attend our simbang gabi celebration para they would have an experience also how we celebrate Christmas, especially simbang gabi. Pagsapit naman ng Christmas Day sa December 25, ayon kay Father Rene, nagsasama-sama din ang pamilyang Scottish doon. Sa Christmas dinner, usually binibisita nila yung family. I think it's more the same din sa Ireland minsan kasi pag 25 talaga ay ang mga tao visit their families, lalo yung mga old parents nila. Ang mga inihahanda namang Christmas food ng mga Scottish ay pareho lamang sa Western traditions. Ilan lamang sa mga traditional Scottish Christmas food ay ang kanilang national food na haggis. Nandyan din ang pinakapopular na main course na turkey. Yung traditional food na diniserve nila, yung mince and potatoes, so yung mga ganon. After ng pagkain nila, yung mga dessert na prepare nila para sa family, ganon. So they have also pulling crackers, yung telling jokes, then mga ganon ba sa after ng nila sa Christmas dinner. Ang ultimate destination naman kapag Pasko sa Scotland ay ang kabisera ng Edinburgh dahil sa iconic Christmas market dito, kung saan tampok ang mga nakahilerang stalls na nagalok ng handmade gift, artisanal craft at maraming pagpipiliang masasarap na festive treats. Alam niyo ba na may makasaysayan palang tradisyon tuwing Pasko sa Scotland, partikular na sa kabisera nito na Edinburgh. Taon-taon ay nakakatanggap ito ng regalong Christmas tree mula sa Vestland County Council ng bansang Norway. Nagsimula ang tradisyong ito noong taong 1947 bilang pagpapakita ng pasasalamat ng Norway sa tulong na natanggap nito mula sa Scotland noong World War II. Nakadisplay naman ng Christmas tree si The Mount Edinburgh. Pinapailawan ito bilang hudyat ng pagsisimula ng festive season at winter festival sa kabisera. Ang Scotland nga ay isang bansa na mayroong nag-iisang land border sa England. Pagdating sa relihiyon, ayon kay Father Rene, minority lamang ang Romano-Katoliko sa Scotland. Samantalang ngayong 2 araw na lamang bago ang pagsalubong ng Pasko ngayong 2024, narito ang mensahe ni Father Rene. Ako po ay bumabati sa ating mga parishioners dito sa St. Columba, sa Glasgow, Scotland, and also to the members of the Filipino communities here in Glasgow and other parts of Scotland and the United Kingdom, and Merry Christmas. And I also greet my family dyan sa Pilipinas, sa Leyte, sa Tabantabon, sa Tanawan, ng maligayang Pasko sa inyong lahat. Naway ang ating pagdiriwang ng Pasko ay maging masaya at biyayaan pa tayo lagi ng ating Panginoong Jesucristo. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras natin mga kabumbo, meron na ho tayong 23 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Tuloy po natin abangan humamaya, makakausap po natin ang Senate Minority Leader
o minority leader ng Senado, si Senator Coco Pimentel III. Ito ho'y kaugnay sa iba't ibang mga usapin tulad po ng budget para sa 2025. Ito hong investigation ng Senado para yan sa drug war ng nakalipas na administrasyon at iba pang mga usapin. Abangan po yan mamaya, kasama ho natin si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. Samantala sa iba pang mga updates, binigyan po ng Filipino citizenship ang Russian figure skater itong si Alexander Sergeyevich Korovin. Ilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong Republic Act No. 12115 na naggawad po ng Philippine citizenship para kay Korovin. Kakibat po ng lahat ng mga karapatan, mga pribilehyo at iba pang mga prerogative at mga tungkulin at obligasyon sa ilalim po ng konstitusyon at mga batas ng Pilipinas. Sa sandali na makapag-oath of allegiance, bibigyan po siya ng Certificate of Naturalization ng Bureau of Immigration upang makuha na niya ang buong Filipino citizenship. Ang 30 anyos na figure skater mga kabombo ay inasahan pong isa sa mga magiging pambato ng Pilipinas sa Asian Winter Games sa China. Ito'y gaganapin sa Pebrero 25 at maging sa 2026 Winter Olympics na gaganapin naman doon sa bansang Italy. Samantala nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga batas na nagdedeklara ng holiday sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Pinirmahan ng Pangulo ang Republic Act No. 12103 na nagdedeklara sa April 16 ng bawat taon bilang special non-working holiday sa Marikina City para sa kanilang founding anniversary na tatawaging Marikina City Day. Nakasaad sa batas na sakaling tumapat ang holiday sa school day, sususpindihin ang klase sa lahat po ng antas dyan sa Marikina. Sa ilalim naman po ng batas, lalo na ang Republic Act No. 12098, deklaradong special non-working holiday ang April 2 ng bawat taon sa Antipolo City sa Rizal para sa kanilang cityhood anniversary. Special non-working holiday na rin po ang November 23 ng bawat taon sa buong lalawigan naman niya ng Benguet para sa kanilang Foundation Day o Benguet Day. Sa January 22 naman sa Giginto, Bulacan para sa Halamanan Festival, November 7 sa Cuenca, Batangas para sa Cuenca Foundation Day, June 20 sa Ginayangan, Quezon para sa Founding Anniversary, November 3 sa May Kalibo, Aklan para naman yan sa Kalibo Foundation Day, January 8 sa Pavia, Iloilo para sa Pavia Day, at July 28 sa May Cabadbaran City, Agusan del Sur para naman po yan sa Cabadbaran Day. Oras natin, meron na lamang ho tayong 21 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alas 8 ho ng umaga. Inulit po natin, makakasama ho natin ngayon pong araw ang Minority Leader ng Senado, si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. Kaugnay po sa iba't ibang mga usapin. Magandang umaga po. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Thank you for joining us, Senator. Sir. Okay. Naputol yung linya ni Senator Pimentel III, mga kabombo. No? Abangan po mamaya, balikan po natin ang kanyang linya para sa iba't ibang mga usapin. Tulad ho na nababanggit natin kanina, ito hong investigasyon ng Senado kaugnay dun sa nakalipas na drug war, nakalipas na administrasyon, at ito hong budget para sa 2025 at iba pang mga usapin, mga kabombo. Sa iba pang mga updates na okay, balikan po natin ang linya ni Senator Coco. Senator, magandang umaga po. Welcome back. Magandang umaga sa lahat. Genesis, may buntag sa iyo. Thank you. Thank you for joining us, Senator. At welcome sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Una sa mga nais ho nating maitanong ho sa inyo, Senator, ano pong development, ano pong update doon ho sa ating isinagawa ho dati na pagdinig doon sa drug war na nakalipas na administrasyon? Last week, naghain na po or nagkaroon na po ng recommendation ng Quad Committee after po ng kanilang 12 na serye ho ng mga pagdinig. Sa panig ho ninyo, Senator, ano pong mga development po dito, sir? Siguro mag-schedule kami ng isa ngayong January. Tapos pwede na namin i-wrap up yun. Okay. So isa pa by January and then wrap up after. May fixed date na ho tayo or tentative date ho dito, Senator? Wala pa po kasi inabutan tayo ng Christmas break eh. Imi-meeting ko muna yung staff ng Blue Ribbon kung kailan yung magandang panahon, kailan yung magandang petsa.
And I understand, Senator, nabasa, narinig na rin ho siguro ninyo yung recommendation po ng Quad Committee. Ano pong take po ninyo doon sa nauna po nilang inihain na kanilang recommendations? Well, babasahin natin yung report ng Quadcom. Pero syempre iba naman yung topic nila. Ang Quadcom kasi EJK. Okay. Tapos bumalik sila sa panahon na mayor si President Duterte. Yung sa atin, yung sa amin sa Senado, sa subcommittee, Duterte administration, war on illegal drugs. Okay. Doon lang tayo. So hindi ibig sabihin nun lahat ng EJK ay konektado sa drug war. Pero kung konektado sa drug war, yun, may report din natin yun. Mas specific kumbaga, Senator, And doon ho sa nababanggit po ninyong panibagong pagdinig pa January, ano to, iimbitahan pa rin po ba natin si dating Pangulong Duterte, sir? Ay, hindi na po. Tapos na yung panahon niya sa subcommittee sa Senado. Nasabi naman niya gusto na niyang sabihin. So, ang bala kong imbitahan yung PNP, PDEA, IAS, yung internal affairs ng PNP, CHR. Kasi yung record, establish natin yung record. Ano ba ang naging record ng Duterte administration war against illegal drugs? Ano ba? Ano tayo dyan? Nagme-metrics tayo dyan. Yung ilan ba yung suspected users noong umpisa ng termino, nung pagkatapos ng termino niya, ilan naman yung suspected users, ilan yung namatay, ilang operations na ginawa nila, ano yung mga volume ng drugs na confiscated, mga ganon. Siyempre may mga namatay din na policeman natin, ilan naman yun. Yun lahat yun, itatanong natin lahat yun. Pero surely, Senator, may na-establish na ho tayong iba't ibang aspect doon sa unang pagdalo ni dating Pangulong Duterte doon sa inyong pagdinig? Kung pwede pong i-disclose na ho sa public or hindi pa? Well, hindi pa natin na-organize yung anong information natin doon, pero ano naman yun, naka-record naman yun at saka widely publicized naman yung appearance niya doon, di ba? Kung ano yung mga sinabi niya doon. Okay. One last question on my part bago natin papasa sa ating katandem, Senator. Last week nabasa ho natin yung isa sa mga komento ng isa sa mga miyembro ng PDP Laban. Yung PDP Laban faction ni dating Pangulong Duterte. Sabi niya, dahil doon sa recommendation ng Quad Committee, nakasuhan si dating Pangulong Duterte with crimes against humanity, genocide, and other high crimes. Parang nire-render na ho niya as unnecessary yung investigation ng International Criminal Court doon sa kaso ni dating Pangulong Duterte. Dahil ibig sabihin daw ho nito na parang may kapasidad itong mga local court natin dito sa Pilipinas para investigahan ito. Okay, sige. Balikan po natin mamaya mga kabombo. Ang linya pa rin ni Senator Coco kasi isa ho sa mga nais pa nating matanong ho sana yung tungkol po sa budget and yung mga initial questions pa lamang ho natin ay tumutok doon po sa updates, mga development tungkol ho doon sa drug war ng nakalipas na Duterte administration. Maalala ho ninyo mga kabombo na nagkaroon po ng isang PR, isang statement ang ilang mga miyembro ng PDP Laban na itong faction ni dating Pangulong Duterte, ang sabi kasi is parang nire-render ho niya as useless yung investigation ng International Criminal Court dahil okay, balikan po natin, Senator. Welcome back, sir. Yes, naputol na naman. Yes, sir. Sir, yung last na question natin kanina, last week kasi parang may statement po ang isa ho sa mga miyembro ng PDP Laban under kay dating Pangulong Duterte. Sabi niya, parang yung recommendation ng Quad Committee na kasuhan si dating Pangulong Duterte with crimes against humanity, genocide and other high crimes ay parang nire-render na ho niya
bilang hindi na kailangan or unnecessary itong investigation ng International Criminal Court kasi parang sinasabi dito na may kakayahan yung mga local courts natin na investigahan mismo yung mga krimen or allegedly mga krimen na nagawa ng Duterte administration. Anong take po ninyo dito, Senator? Depende yan kung makikinig yung ICC sa ganung reasoning. O ano lang yung reasoning na nila yun. Pero syempre yung proseso kasi sa ICC na umpisa na eh. Nag-start na yun eh. So hindi natin alam kung kakagat ang ICC sa ganung reasoning na nasabi nila na sige, nakasama ang judicial system sa Pilipinas o bagana naman pala ang mga korte nito. So, hindi applicable yung ating jurisdiction. So, parang ang bola niya na sa ICC na, hindi natin kontrolado yun eh. Kung yung kilos ng ICC. Okay. Senator, ang ating katandem si Bob Barber, may mga dagdag katanungan. Okay. Sige. Sa akin, balik na lang sa atin, Senator. Doon po sa budget, makibalita na rin po kami. Initially, you voted as no, doon po sa budget ho natin, sa 2025 budget. Kasama ho ninyo si Senator Riza. Ano pong mga reservations ho ninyo that time, Senator? Marami. Yung pag-zero sa PhilHealth subsidy, yung appropriations, na lumampas na siya sa original proposal ng presidente, tapos yung mas mataas ang budget ng infrastructure sa education, yan medyo questionable lahat yan. Tapos mga nagbabaan din yung iba eh, ang DepEd bumaba ang budget, CHED bumaba ang budget, TESDA bumaba ang budget, state universities and colleges bumaba ang budget. So ibig sabihin nun, ang binabaan ng education sector, ang DOH, Department of Health, bumaba din ang budget. Tapos ulitin ko yung PhilHealth, nga zero yung subsidy. So pati ang health sector, binabaan. So kung makikita mo, education sector, tinira, binabaan. Health sector, binabaan. Sinong biggest gainer? DPW. Tapos DOTR. And then the ICT. And the ICT, 50% ang increase eh. So, yun mga ganun. Tapos kulang, nung panahon na kine-question ko pa noon, wala pa Alright. Senator, just to follow up to that po, itong reaction niyo naman po sa mistulang, kasi mayroon pong mistulang reservation si Pangulong Bongbong Marcos dito sa 2025 national budget. Ano po yung mangyayari kapag may mga i-veto ang Pangulo ng mga probisyon, lalo at malapit na pong matapos itong taong 2024, Senator? Pag veto, mawawalan ng legal basis yung gagastusin. So, pag ang isang item ay na-veto, sabihin nun, hindi siya magagasta kasi wala ng legal basis para gastahin yung item na yon. So siguro, yung veto na yon, practical lang yun sa mga elements sa education kasi elements sa infrastructure. Para kung napapawasan yung infrastructure budget, hindi na masabing mataas si infrastructure sa education. Pwede nang bumaba ang total na infrastructure budget sa education. So, wala nang violation sa Constitution yun. Alright. Under nga po dito sa 2025 national budget ay ito pong AKAP program, Senator. Kung halimbawa po i-veto ng Pangulo ang probisyon sa controversial na AKAP, gayon din po yung pagbawas ng pondo po ng Department of Education at gayon din po yung zero subsidy sa PhilHealth at iba pa, automatically po ba na mariri-enact ang budget nila sa 2025 kung hindi po maayos ito before the year end, Senator? Yung reenacted budget kasi pag ito yung buong budget, pag binito lang yung line item, ibig sabihin nun, walang magiging budget yung mga binito na line item. Magiging zero kasi nawawala ang legal basis eh. Ulitin ko yung reenacted budget. Yan yung nakasulat sa ating konstitusyon. Kung yung buong budget law ay hindi napasa or buong budget law ang nabito.
Pero sa budget law, pwede naman mag-line item veto. Pero hindi ibig sabihin nun na yung line item na binito ay mabubuhay yung budget niya sa last year. Wala pong ganong prinsipyo sa line item veto. Sige. Senator, maraming salamat. Ihabol ko lamang pala itong tanong na ito. Sa take ko ninyo bilang isang lawyer, bilang bar top notcher dati, ano po yung nakikita ko ninyong tawag dito? Pwedeng kahihinat na ng kaso ni Miss Mary Jane Veloso dito ho sa Pilipinas? Kasi lately, may statement ang ilang mga abogado, panghuli dito si Attorney Macalintal, sabi niya, dapat palayain na si Veloso dahil wala man siyang kaso dito sa Pilipinas. Ang tanging kaso niya doon sa Indonesia. Sa inyo, bilang isang abogado, Senator, ano pong take niyo dito? Hindi automatic yun, pero pwedeng mangyari yun. Kailangan may presidential pardon. Kasi ang ginawa ng Indonesia sa atin, ipinagkatiwala na nila si Mary Jane Veloso sa Pilipinas. Pero prisoner exchange yan or anong tawag mo doon is parang transfer of prisoner. So in-expect pa rin ng Indonesia na itatrato pa rin ng Pilipinas na bilanggo si Mary Jane Veloso. Pero wala naman silang sinabi na hindi nyo pwedeng ipardon yan. Kung wala naman silang sinabing gano'n, pinaubayan na nila sa atin, pinagkatiwala na nila sa atin. So pwede na siya, pasok siya sa legal system natin at isa sa prinsipyo sa legal system natin, yung mga nakakulong, generally speaking, pwede silang ipardon ng presidente. So pwede nang ipardon ng presidente si Mary Jane Veloso. Sige. Senator, maraming salamat for joining us sa Bombo Radio Philippines Nationwide Worldwide. Ingat po kayo, Senator. Salamat din po. Merry Christmas po sa lahat. Merry Christmas po sa inyo, Senator. Si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III magkakabombo kaugnay po sa iba't ibang mga usapin. Samantala mga kabombo Castor Nation, alamin naman po natin yung mga naging kaganapan sa matagumpay na The Mall Show 2 ng 102.7 Star FM Manila na dinagsarin ng maraming fans. Kaugnayan kuha po tayo ng report mula sa Star FM Manila. Matagumpay na idinaos ang Star FM Manila The Mall Show 2 na dinaluhanan ng maraming fans kagabi sa lungsod ng Malabon. Malakas na hiyawan ang sumalubong pagpasok pa lang ng Star FM DJs, lalo pang na-excite ang audience nang magsimula ng magpamigay ng giveaways at free t-shirt ang Star FM. Unang nagtanghal ang chart-topping OPM singer na si Arthur Miguel na nagpakilig sa kanyang mga hits na malabong ugnayan. Malabo man ang ugnayan, ang labas, ba't nagbago bigla mo? Ay nakiba, maling panahon, mali ang gipilit, bibigyan ka. Lihim, huwag mong pigilan, hayaan mong kusa, umawag ka sa'kin, sundin ang damdamin. At ang kanyang rendition ng Ray Valera song na walang kapalit. Huwag magtaka kung ako ay naghihintay. Sigawan ang fans sa kanyang mga emotional at relatable na awitin. Samantala, nagbigay ng heartwarming at show-topping set ang bandang The Ridleys. Inawit ng Breakthrough OPM Band ang kanilang mga hits na Aphrodite. Please be mine. Do you want to be mine? Want to be mine. Do you want to be mine? Meaningful Silence. You see that we were meant to be on. Love Is. All these and more. At Be With You. Be with you every single day. For the rest of our lives. Maliban sa mga exciting performances, ay na-enjoy rin ng audience ang iba't ibang games and giveaways na hatid ng Star FM. Super excited para ma-experience po namin to yearly. So, ito lang first time po namin nga nagatin po ng mall show, ganito. Pwede po natin magawa natin memory sa buhay natin.
Actually, sobrang saya po kasi po first time po namin makita yung The Ridleys and also po si Arthur Miguel. Nawala na po lahat ng hiya ko na naubos yung dignidad ko kanina. Masaya po. Doon sa drummer, sa The Ridleys. Thank you po sa prize and ano po, I enjoyed it so much po. This is my first concert po eh. Ang Star FM Manila The Mall Show 2 ay handog pasasalamat ng music station ng Bombo Radio Philippines para sa mga starkada, ka-Bombo at ka-Star Nation na sumuporta sa himpilan mula noon hanggang ngayon. Samantala, dapat abangan ang mga big events na muling ihahandog ng 102.7 Star FM Manila sa 2025. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, sa ngayon pong araw na ito ang isang US dollar katumbas ng 58 pesos and 81 centavos. Para po sa Hong Kong dollar naman katumbas ng 7 pesos and 59 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas po ng 43 pesos and 35 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial katumbas ng 15 pesos and 70 centavos. Ang isa naman pong euro katumbas ng 61 pesos and 14 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay mga kabombo sa ating mga provincial station. 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts. Bago ho tayo tuloy magtapos mga kabombo, no? Habol muna natin ang ilan pang mga development dyan sa may bahagi po ng Japan. Kasi may merging ang dalawang malalaking automobile company dyan sa may bahagi po na o Japan-based ng mga kumpanya ho ng mga sasakyan. Kasama ho natin si Bombo Josel Palma. Magandang Bombo International Correspondent Josel Palma. Magandang... Okay, sige. Anyway, balikan po natin ang ilan pang mga development mamaya. Hantabay lamang po kayo sa Bombo Radio Philippines sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts sa ating mga provincial station. Mga kabombo, abangan po ang mga dagdag pang mga development at dagdag mga balita. Sa mga Visayas area, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station dyan tulad po ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Cebu, ang Bombo Radio Calibo, Bombo Radio Tacloban at ang Bombo Radio Bacolod. Mga kabomba, tayo magtapos. Samahan niyo po kaming manalangin ng orasyon. Oras natin, alas 8 na ho ng umaga mga kabombo. Tulad po na natin ang babanggit sa inyo kanina, balikan po natin ang ilan pang mga development dyan sa may bahagi po ng Japan. Ito hong merging ng dalawang malalaking kumpanya ho ng mga sasakyan. Kasama ho natin ang ating Bombo International News Correspondent na kabase dyan sa may bahagi po ng Japan, si Bombo Josel Palma. Magandang umaga, good morning, kamusta dyan? Magandang umaga, Bombo Genesis at Bombo Ever. Niyanid na minsan at hunda ang automotive world sa balita na posibleng pag-merge ng dalawang kumpanya noong Martes. Wala pang naganap na kasunduan hinggil dito. Sa interview kay Bloomberg, hindi napigilan ng former Nissan boss na si Carlos Ghosn na ibahagi ang kanyang kuro-kuro hinggil dito. Ayon sa kanya, ang merger ay isang disparate move dahil hindi ito pragmatic deal because the synergies between the two companies are difficult to find. Ang dalawang kumpanya ay hindi komplementaryo dahil nasa magkatulad na markets, magkatulad na produkto at ang mga brand nito ay halos magkapareho, Bombo Genesis. So, sa ngayon, wala pang kasunduan sa posibleng merger ng Nissan at Honda, ngunit ang mga brands ang have been collaborating for a few months now.
dahil noong Agosto ay nilagdaan na ang Memorandum of Understanding between Nissan at Honda upang pag-aralan ang hinaharap na pag-isa o pag-merge nito Bumbo Genesis. Etong dalawang kumpanyang ito ang dalawa sa may pinakamaraming export from Japan papunta sa ibang mga bansa. Even US napasok na nito. Ngayon, paano maapektuhan dito yung possibly pag-usbong nitong mga electric at mga hybrid na mga sasakyan at ibang mga kumpanya dyan sa may bahagi ng China, itong merging na ito? Siyempre, dahil ito ay malaking mga kumpanya, ang epekto nito, Bumbo Genesis, ay marami. No? Unang-una, ang sales, no? Japan car companies have been declining in sales, particularly in China. No, so in the first 9 months of 2023, yung Toyota, Honda at Nissan naka-sold lang ng 26% fewer new vehicles compare sa previous years. At ang pangalawa dito ay ang market share, na kung saan yung mga Japanese car companies ang nag-lost sa market share, lalo na sa China, Singapore, Thailand, Malaysia at Indonesia. So dahil dito dahil sa ang pangunahing half of the auto market ay hinahawakan na ngayon ng China, lalong-lalo na yung halimbawa ng BYD at Great Wall Motor. So ang pangatlo dito ay ang export, dahil na-overtaken na ng China ang Japan when it comes sa automobile exports. At then the production at saka yung competition, Bumbo Genesis. Speaking of production, Bumbo Josel, paano ho naka-apekto yung mga issues sa pamunuan ng Nissan or sa management ng Nissan tulad po ng pag-aresto lately kay Carlos Ghosn na sa kanilang operasyon at yung posisyon nila ngayon sa merkado? Siyempre, malaking epekto, no? Lalo na yung dahil itong si Carlos Ghosn ang nag-escape dito from Japan at several years ago, at ito ay nasa under house arrest at naghantay lamang ng mga charges na harapin ang mga charges sa kanya dahil sa alleged na financial crimes. No, so malaki ang naging epekto dito dahil sa mga losses, pero ayon naman dito sa kay Ghosn na malaki ang kanyang naiambag sa loob ng 6 na taon niyang pamumuno sa Nissan at in fact, ayon sa kanya, siya daw ang pinakamagaling na CEO ng nasabing kumpanya. So sa ngayon, ang iba pang mga epekto nito ay siyempre dapat na i-restructure nila ang kanilang productions, Bumbo Genesis. Okay. Bumbo Ever, with your questions? Alright. Bumbo Josel, bakit itinuturing naman na potential takeover target ngayon ang Nissan? Ayon sa ating Ministry of Economy and Trade Industry or MITI, ayon sa kanila ang probable na pag-merge nito sa Honda ay upang palawak o mapaigting yung automobile industry ng ating bansa dito, Bumbo Ever. Ano naman if ever itong mga inaasahan na magiging epekto ng posibleng pagsasama ng Honda at Nissan sa industriya ng sasakyan ng Japan? Halimbawa, Bumbo Ever, ang Honda at Nissan, kung ito ang the merger of Honda and Nissan would create a $54 billion company producing 74 million vehicles annually. So kung matuloy ang kanilang pag-merge, sila ang magiging rank number 3, the largest automobile by sales after Toyota and Volkswagen. So, para sa dagdag na kaalaman ng ating mga tagapakinig,
since 1999, ang Nissan has been part of the Renault Nissan-Mitsubishi Alliance, no? So, yung alliance ng Mitsubishi at Nissan ay nagsimula noong 2016. Ang partnership between Nissan and Mitsubishi Motors of Japan with Renault of France, no? So, ang Nissan, kumbaga Bumbo Ever, ang first produce ng kanilang car dito sa Japan noong 1935. At ang flagship nito ay ang Nishiko Yokohama headquarters. So, malaking tulong ito kapag nag-merge ang dalawa dahil malaki ang kanilang kikitain, Bumbo Ever. Right, Bombo Josel, paano naman naapektuhan o ano yung mga naging impact nitong problema doon sa China sa iba pang mga automaker tulad na lamang ng General Motors, Volkswagen, BMW at ng Mercedes, Bombo Josel? Siyempre, dahil dito, Bumbo Ever, dahil sa yung naganap na ngayon na naging viral ngayon yung produkto ng China na electric vehicle. So ito ang malaking ngayon dahil yung Japan ay hindi masyadong gumagamit ng mga electric vehicle. Kumbaga ito ang kanilang malaking hamon ngayon sa kanilang industriya upang magkakaroon ng kompetensya ng China, Bumbo Ever. Alright. Lastly na lang, Bombo Josel, ano itong mga hakbang ngayon na ginagawa naman ng Nissan upang ma-secure pa rin kahit papano yung kanilang operasyon at gamitin yung kanilang mga kapasidad? Siyempre, kagaya ng masabi ko, ang kanilang ginagawa ngayon ay kanilang i-restructure ang kanilang mga production at magsisimula o pinag-aaralan nilang magsimula na rin magkaroon ng produkto na kagaya ng gumagamit ng mga electric vehicle. So upang mapantayan ang ng China na kumpanya ng China na BYD at yung Great Wall Motors, Bumbo Ever. Sige, Bombo Josel, maraming salamat. Makikibalita tayo sa mga development kaugnay pa rin dito, lalo yung magiging impact nitong merging ng dalawang malalaking Japan-based na mga sasakyan, mga kumpanya na sasakyan doon sa European producer, tulad ng mga Volkswagen from Germany and other malalaking kumpanya na sasakyan. Maraming salamat, ingat ka dyan. Direkta mula dito sa Japan, ito si Bombo International Samurai Correspondent Josel Palma. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Mga Kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga Kababakaster Nation, malapit na po ang Pasko. Sa atin pong Christmas countdown, 2 araw na lamang po, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Saga! May kagasunod sa Bacolod Negros Occidental, nagkapalag na panatuntunan ang Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sa Lunes, petsa 23 sa bulan sa Disyembre tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is Agkaroon sabay sa to sa Christmas ka, may nabrin nga duwa na lang kada Pasko na. Advance Merry Christmas sa inyo, tanan-tanan. Christmas we share. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 15 minutos sa kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Sa buong aga may kapon dialagad Bombo Ponces Pinotub-tub kita alas 10. Ang tak na sa aga sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalaguan. Aton sa nga mga balita, balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod. Pila ka mga dalaguan aton sa nga babalita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sa bugo sa parsa sa DOWB Bombo Radio Pato Reporters. Sa nga mga Bombo correspondent sa Bombo volunteer sa magatagban sa pila ka madalaguan nga mga balita. Ano nga ito mga top 3 of the day headlines sa mga balita lokal? Pila ka mabanwa sa Northern Negros or sa bahin sa 2nd kag 3rd district. Baha tugas ang madamol nga pagtupa sang ulan. Epekto pa bala ini sang napapanaog nga level yung makaban from tropical depression sa isa ka low pressure area sa Dose Kirubin. Muna yung mga pag-ulan-ulan karon nga makabayang galunta dito sa may bahin sa area sa Northern Negros. Speaking sang Victoria City, Cadiz City, kag Manapla. So ang news team naton karon ato sa bahin sa Northern Negros sa pag-check naton karon sa pinakalitas nga sitwasyon yung makabaran sa sining nasambit nga luntad sang pagbaha. May nagasangal-sangal pato projutay na lang. Sige, nakasambay sa Victoria City si Bombo Grace rin Nobaton, kag Cadiz City. Si Bombo Denver Kiano, yung makabaran rin sa ito sa ring mga kabombo sa bahin sang Victorias, may ara sang pagtaas sa ito baha, rason man nga ti kagabi pa lang. May ginpadalanan ng notice, sa rin makabaran kag pagbantay ang alkalde sa Victoria City nga si Mayor Javi Benitez sa mga paghalong kag ang pagtaas ang tubig sa Malinhaw River. Sa Cadiz City may reported yung makabanan nga kuno binawian sang kabuhi. Pero check nato na karon kung tuod gid man kag sino ini. Kung may hara yung makabanan sang biktima sang pagkolomos matapos nga ini ang natrap.
Sige, no? So, madlagko nga babarita naton ang aton sila nga pagka-diskusyonan. Sige, no? So, base ba diretsuhan ta na to? Unahon na to, na? Kuha ang live report ni Bombo Grace ng Lubaton. Si Bombo Grace subong ginausay na Barangay Luna kag ang Barangay Burgos. Ang Barangay Burgos to, di ba daw mo na sa dang parkingan sang kwan, sa mga series, bla? Kita mo na magpakadis ka, ara na da, no? Ang Barangay Burgos, no? Nga konsidente medyo manubo-nubo na da. Feeling ko basi ko gindunganan balasang tao kagabi, no? Rason man nga ti nagtaas ang level sang tubig. No, sabay sa to sa nga mga kabombo, no? So sa mga utod na ton, no, nga may mga kapartidusan dito sa Cadiz Station kamo. Kay buong kwaon na ton ang consolidated nga report ya makabanan, no, after nga nagtaas ang tubig. Ang Bureau of Fire Protection Bacolod, no, nag-augment pa dito kagabi ka patigayon sa pang-rescue sa Bacautura na ton nga na-trap sa baha. Di sino mabing makapakot, no? Ang may pagbaha kay ti sa mga nagakatabo subong, no? Abi nyo, inibla ko isa nga ti, why gid niya ginabaha gani nga mga lugar? Wala gid niya ginabaha gani nga mga lugar, pero makibot ka mo ginasulob sang baha mo. Makibot ka mo ginasulob sa baha, so amo ni subong, no? Ang kwanaton nga ti ang climate change ara na. No, amat-amat kag nagakabatsaga na gid iya naton. So sige, no? So unahon naton iya makabanan, no? Koreksyon naton. At the same time komenta man ang Philippine Red Cross, no, sa paghatag iya makabanan, no, sa ilaman sa ring assistance. Nagpang-rescue man sila sa aton ni makoturan dito kagabi sa syudad sa Victorias. Yaring latest nga sitwasyon, no? Di makabanan Cadiz City kag Victorias sa din sa to Cadiz. No, si Bombo Grace sa Baton. I-check na to sa Pegalinya. Bombo Grace, report, come in. Subong sa Villalo Isa sa siyudad sa Cadiz sa Barangay Luna ini nga sako ko basta before na iyan nakita sa may senda uso sa Barangay Burgos sa Cadiz kung sa diin naman lapit ini sa terminal sa Martitan sa sakop sa Barangay Burgos pero ipak na ini si Taya nga senda o na lugar sa Burgos proper. So, ang atong nakita dito, nag-subside naman ang tubig. Kag diri sa Villa Luisa, nag-subside naman ang tubig. Pero, may mga part pagida sa madalong nga part na may ara pagida sa tubig baha. Kaya compare natin ini bumupon sa kagabi nga natabo nga madamo lang pag-bubot ang ulan, lawig-lawig. Ang baha hasta naglabot sa mga dingding nila, wala pet sa bintana. Ang iba nagsaka na sa atop para lang mabutang sa safety. Ang ila sila mga kaugalingon, ang iba niya mga tigulang nagsaka pa sa atop. So nagalakat ako subong kay wala pa signal sa area sang aton naging kadtuan sa sulod. So magaplastar ako diri sa kakon nga kamera kung makaya sa ang area ta subong nga sa Gwa sa Villa Luisa. So bali ang ini nga mga barangay sa Cadiz City upon sa pakadto na ini sa south portion, no? So kung magkadto ka sa Cadiz City subong amo sa mga barangay nga nauna before sa proper city kay dito sa Cadiz City proper may mga barangay man tong dito just like ang barangay Daga bala kag ang iban sang malapit man sa proper na kay ang mga barangay subong naging katuan talang bawas sa Barangay Luna may mga suba ini pumupons nga tupad kung sa diin amo na ang nangin rason man sang pagkaluntad sang baha sa ila sa nga mga lugar bali ang sa may barangay Burgos dito sa may Senda Uso may ara man dito malapit nga suba tao pala kung nag-meet siya ba lang sa tubig ulan upon nagsugat sa ini nga pag-gabi nga pag-ulan na wala kong untat last on yung gabi according sa mga na-interview ni Aton hindi ko mapasa nila sa naglakat naman sila bali ang ulan nagsugod ko na mga alas 11 ay this
last days Bombo Pons. No, last days ang gabi tapos nagdako ang tubig or nagwa ang ining na dambol ang dako nga tubig baha sang alas 11 na sang gabi. Tapos sang alas 12 dito na nagsalasala ang tanan kay grabe ang pagbaha nga nagsulod na sa ila sa mga kabalayan kag ini sila ang naglalalaga na para gani dala pa sang mga galamito nila dala ko na ila sa mga bayo o mga parta abi o kung pagkaon ang iban gani may ara ng feeling na patay ko na pala po so ang kabuhi ito sa may asong na uso. Pero kinsan na to, according sa barangay Kagaay, din barangay Tanod, na nag-volunteer ako nag-save sini or nag-kadto sa area para maluwas sa mga tao. Wala man ko sang mga nagtaliwan. Only may arak to yung napatay, bumupon sa galing, before pa nitang pagbaha, patay na siya. Mag-abot na lang galiyan. Ang despite, nakikita sila ito yung tulda, man kagina, at mag-abot na patay. Pero hining aligasyon or information na nagtaliwan, na nakuha ito ko ng 4 membro sa pamilya. 4 na sila membro sa pamilya na natrap sa ila sining puloyan. Sa ginuna po nila, salbar ang ila mga baboy. Malikan pa nila at sa trap sila. Oo. Sige, nag-version sila sa mga tanod na hindi nyo na pagbalikan inyo sila nga mga kasapatan o kung mandala ang gamitan. Unahon sa inyo sila mga kautal inyo, mga salbar inyo kabuhi. May isa po ito katanod, Sister Carlito Flores. Na-interview ko siya actually kasi alang-alang gitsubong kayong signal naton. Na-interview ko siya dito sa may taga-Villa Sagrado sa may gusto na yun, barangay Burgos, nasakop. Nga ini siya, nga si Sir Carlito Flores, ano tayan lang gani, bumupon, malumos, bangod sa pagsalbar sa mga evacuees at dito, or mga taga dito, nga 4 nila lang yung balkong, imalika pa nila na baboy. Kita sa iya kagin butong sa tumupos. Grabe. Oo, grabe ang busog ng tubig. Pero tigadaskig. Tapos ang iba nagkalapinas sa mga botilya, sa mga talibris, yung mga butang. Kahit nagpang-restaurant sila. Actually, at least may yellow inta. Mayari ko din nakita nga kinabulong niya iyak das. Ang advice ay hindi lang siya maglusong sa baha. Liwat kay delikado. Ang iya sa nga kaugalingon kasi siyempre gihalong man kita no kay kung ano na lang ang mga sapat nga nakaihi dira. So ang tubong ang kinahanglan nga bulig sa aton sa mga katuran sa the same mga lugar ang ila sini nga mga galamito just like bayo pagkaon kag mga galamito sa mga kabataan diaper ang ila sini mga gate nagkalaguba mga balay hindi tahan na labi ka nagkalaguba although nga pinto simentado yung mga housing dito po ini pagkatapos gid sa paglaslas ang Yolanda na typhoon dabol siya kag malawig gula with utat ang ining ulan nga nagbuo diri sa may syudad sa Caris. Actually, una ini na-experiencehan sa Victoria City. That is why nagbaha ato kagapon mo pons. Tapos ang mga late night nagsunod ni ang asang Manapla. O padiin para gid sa sandalan ang baha pati sa ila sa mga gym pinimo nila evacuation area. Tapos pagka-gabi na gid mga 10 p.m. kag asa sang alas 11 diri na syudad sa Cadiz. Yes nga lakad padulong gid sa norte gid tanan ang direksyon sa mga ulan kay gabi nga nagtugas ang malawig nga pagbaha. Ang pag-subside sa tubig pumupon sa sinilang aga. Pamno sakto sinilang aga pag-subside sa tubig kay bulabudlay siguro may problema sa ila pag drainage diri. No, aside sa nagtabo ang tao sa madambol na ulan. Kaya mo to,
ang mga tao nag-evacuate sa eskulahan. Halimbawa, dahil may Villa Luis sa may Barangay Luna, nag-evacuate sila sa Don Luis, elementary school, lapit-lapit na ng eskulahan, nasa Sigad, Sangdalan, and then ang iban na mapapos pagkaaga, nagbalik sila mga fluyan para siya ilang mga gamit. Nakita natin may mga gamit sa nasita na pwede pa magamit. Kagaan ka lang nila subong yung mga kabataan natin, wala mga sinila. Nagtalaan nila sa mga sinila, sa DPWL, sila subong. Kagang iban nga mga sitwasyon yung nakita natin mo po. May isa dito ka salakyan sa may Villa Sagrado o sa may uso ng Barangay Burgos naman. Ito ay nakabarangay akong kato. Ano po? So, ang isa sa salakyan, pick up Prada, bla. Ang sa dalong sina, 3 ka mga motor. Ang aras dalong, nagkalaanod, nagkaladatok ko sa salakyan. Oo, grabe. Isang parent ng tubig. Bumuto sa gabi. Ang mga salakyan, siyempre, wala na ginadala. Naanod lang yun siya bumuto. Nuno ka bago, mga pick-up. Tapos sa dalong, 3 ka mga motor. Nga nagkalatumba. Nga aral lang sa dalong sa salakyan. Wala ko kabalo, kumandar pa to. Oo. Kung gagana pa to. Oo, sulogid. Tapos ang iban, nabdan ko, nagapanglabas. O, perte hangga chocolate, no? Chocolate ang nila. Yes. So, paklarohon ta, no? Para nga hindi man magkabalaka mga kulturan naton. So, wala iya sa may napatay sa baha kagabi, sa Cadiz. Sa part sa Villa Sagrado, o kung sa Uso, Sudad San Cadiz, wala. Hindi klaro sang duwa ka mga barangay tanod kag isa ka barangay kagawad kagina sa Afcon kay mismo tanan yung libot pitila para ma-rescue balatanan. Wala gid bumupon sa ang may napatay. I-check ka sa ibang area pero wala na ginapangayo, no? Gina-confirm sa kay iti ang balita kay kini pag-abot ko gid sa ina sa nga bangga may duwa ka mga lalaki nga nagsalubong gid sa Afcon wala ginambal nga may ara ko ng sabay. Hindi pa natin ma-confirm yung trust, wala ko pa nakakita. Wala isang sitwasyon, doon sa ginambal nila nga informasyon. Checker natin yung bilog nga housing. Kasi lagi naging ito dito pag live natin sa Facebook, nga bamburat ko sa Facebook. Wala kami may nakita, o hindi mo lang itong kasi mamay ara sa tuldo nga daan, kaginaulat na lang patay. Mag-abot, patay na siya daan, ito ining baha. Tapos, pag suroy namon sa likod, o sa di nga na rito, nagsaka, dalom na tubig, wala man to sa information na may natatay. Nakalabol ko sa ila, sa mga evacuation area o center, sa daycare center nila, wala man po sa information. Ang midwife nila sa maraming kagawa, tagambal, ang buwa kasanod yung experience natin, wala sila kung naman nakuha ang information or nakita nga may ara sa nagkaliwan mag-option pagbaha o sa taga sa ila sa nga pag-check man sa sininga as of now wala gid so basi balaging kuno-kuno lang to kay ining apat kinamba nila nga na-trap na save to yan or nasalba to yan sila po. Heading ka sa city gid sa Cadiz subong? Heading ka sa City of Cadiz? Wala di. Oo. Wala pa. Patay alang-alang pa kami. Kaya pag wala yung pataklag. Siba mo dali dito sa Sudad San Carlos. Ang official mo yung location, Subong Bumbo Grace din? Ari kami na yung sa may lapit sa hospital, balik sa St. Anne Hospital, District Hospital sa Sudad San Carlos, o rin na inika Villa Luisa, o yung kabarangay din na Emil. Ari kami sa village sang Luisa na bumupo. So lapit-lapit, mga pila ka talaga pa Cadiz, mga 6 kilometers away pa kami sa Cadiz City proper. Mga evacuees na tundara? Evacuees? Oo. Nagpululi ang iba ito pa sa evacuation center sa may elementary school sa Don Luis. Kung layo ko din yung sila, nagkatito lang din sa area para mag-check out kung kumusta, nagsaside na ba ng tubig o kung wala. So very good mo kinag-satisfied kasi ang mga tao nagbalik na wala matutong tao sa evacuation kaya tungod mo nalikdan Manila sila din nga lugar. Basta ginupdan isang tao bla? Tide? Oo, amo na nga nila bumupon sa mga tao na ginupdan sa tao.
Kung wala tao, hindi tayo na mag-amot ko kung ang sitwasyon. Kaya usually, sa amo nga mga areas, sa Cadiz, or sa area, sa mga barangay, dahil ginabaha, manggid bumupons. According sa mga barangay official, ginabaha, manggid. But hindi niya parehos, wala sini, isang kagabi, na tama, gid kadalong. So, mabaha lang nangyari. Kung may sa low sa area, hindi na rin maglabot sa tunga. Diri subong niya, or kagabi, naglabot na niya sa lapit sa tunga, sa area, just like sa may Ilya Luisa dito, sa may Sagrado, Di sa una pa lang sang balay, ito nga kanto naton, ang mga bato, nagkalayag, nga balay, nagkalabas sa dito, tama, gidya ang baha. Oo, okay. Sige, tiwai kita na mga interviewon gali, nga mga barangay officials. Ari di oras, Mr. Roas. Sir, sa'yo diri ka, sir? Oo. Ano pangalan ko, sir? Si Fernando Espares. Fernando Espares. Sa balay. Sa amon balay, Block 7, napot na tagahawa ka sa doon. Tagahawa? Napo, ito na lalapit sa vitamin tubig. Mga karabilasan sa inyo. Okay man, kaya yan. Oo, first time ini. Pwede mo isiresa mo na experience mo kagabi. Dali-dali ka, Ged? Okay, grabe ako ba? Tarantag. Oo. Ako ang nagawa ko lang tapos na tubig mo, sarang yung tubig, tangke. Bubagin tani? Bubagin tani. May mga nagubading ng mga resito. Sabo, nakalaanod mo sa kanda. Itong skampo to, iba no? Totoo? Naglaligtad ng mga motor. Punta sa player na. Oo. Punta na yun. Ito din naman, padalang patigid ng dami siya. Oo. Napawan din. Yung mga nagalaanod na dalagi na sa tubig Wala, may kusog ng tubig. Oo. Ultima nga, amang kayo ngayon na malabot. Isubong na labot na. Sa una, sir, taga-diin lang niya ang tubig. Tubig na sa mga taga-tuhod na. Oras sa sugod. Padalam niya, lagpas po na. Oo, so, lagpas ako. Mga ano oras, sir, na... Nagrada. Nagrada. So, wala ka mo nagatulog. Tulog din. Tulog ka na yung murag-murakan yun. Ito, hindi ano ka papalasin mo nga nagbaha. Piniyagit na sa guluay. Libe sila. Kulbaan sila. First time gid mo nga gidya hasta gitubig sa alampas tawo na. Mera mga tao nga kanto sa ato. Why man di kay nagkuha silang gidya. Next step ya mo. Next step. Wala di ako. Bigid mo nagagalit dala mo. Oo. Lala ka sa oso Lala ka sa oso kay na traffic sa kay palibot niya. Oo. Pero yes, sir, yun lang kaya mo mga tricycle na street. Yes, yun. Ang pamilya mo. Ang siyempre, kada mga kotse yung mga bayan, puro basta dyan. Wala niyo ako sa cellphone mo sa bayan. Okay, nito. Okay. Yung kahit kayo, yung sa... Oo. Pero mabiyahe ka sa bun. Biyahe nga. Oo. Ganit man. Sila yung kabataan, sir? Ay, sam na nga kung bata ba. Oo, tika mo sa kagabi yan. Nagmuragan man lang, ito. Kawal yung ngaga, walang gayos laluwas. Oo. Bahala ng kalabasan taran. Ang ganit man. Bali ang iba niya sa mga katupad mo. Si dami. Nilalaga na lang. Ubos gila pa yan. Oo. May mga sapat ka na nagkalamatay. Mas na yun, ubos na ng kalamatay po. Oo. Paano na ginabulang or native lang? Oo. Pero actually, diya sa mga na-injure sa inyo nga grabe. Wala. Mayaged. So, bumapons, ano yung pananta? Okay, Fernando so timayaman kay Oo. at least daw nagaligmat man sila, no? Kay temprano pang ulan. Actually, wala gid nakaligmat. Wala gid nakaligmat. Naka-prepare sila dayon, na-save nila lawas, nila bla. Oo, pero sir, ang mga kondisyon man lawas pa. Ayun lang gid, no? Ang pero usan ka na pasir ka balo kada na baha sa Manapla, sa Victoria. Pero hindi man trabaho. Kabalo ka na yung nabaha, so ya sila. Wala pa, pero tulog ka sa gabi, no? Oras tulog gabi, mga alas 10 siguro. Alas 10. Kasi alas 10 pa nagsugod ako lang, no? Ayan pala doon, wala pa toya tubig yan. Mga alas 11 na siguro sila. Alas 12. Ito na, natapa na. Oo. Mga ano, oras sa may kopsay? Nawik mo? Alas 12 sa laon yan.
Oo, ito yung mga alas na 3 at 4, 5, dali na. Ano dami. Tama-tama, sakay na ginasta ka. Oo. May dako ang tubig, gasit sila. Oo. Sanay yung tao. So, kung ganun naman yung tao, diba? Oo, muna. Mahina unas. Hindi ko magulan man yung sugong. Hindi na nila magsaka. Oo, kahit yung sugong mo po, ang galon, tagarin lang. Sige ako, may makita ang salag or pinaglaw. Ito ba naman mga para mabapalit sa tao? Oo. At ang mga tubig lang, para panak lang. Pero kung magulan man, Ged, at least hindi ka tao. Awen. Oo, hindi na siya magsaka. Oo. Kaya mo tumubo po sa gabi, tao, dili, sir. Oo, siyang gabi. Pero ang drainage siya din sa butas. Okay man yung drainage niya? Okay man. Oo. Tungkol sa Oo, amo lang yun na. Oo. Ay, nga, village. So, isang tapos yung tanda na support. Oo. Tapos na ilang gabos sa project. Hindi ka kamulitan na ng garage time or less, ha? Sobra dito? 1-5 bro? Ako, ang galing. 1-3. Ano nga pala, yung istaran. Wala sa bukante. Ako sabi, wala sa mga trapte. Why man, natin alam. Oo. May rescue. Ano mga rescue or mga rescuer nga naglalabot? Kadis. Ang kadis, hindi ka resort ko. Kaya nagtakman to sila. Nagtakman sila? Kadiin mo? May tay-tay truso. Nagbalong mo. Oo, ano ka tay-tay na? Tay-tay truso. Sa... Lalong pag ito yan. Delikado na. Oo. Tapos, naglabaw sa... Kaya may tay-tay pa lang labit sa St. Anne Hospital. Sa hospital ng Cali City. Bali, ang mga nagkado doon sa mga rescuer sa from Cadiz, sa uli na sila. Color, meron din. Wala color. Pero sa uso, iya bumapon, tingin siya. Sa uso niya, nakalabo, to yan ang taga-bacolod na rescuer. Oo, lapit-lapit sila mo. Hindi mo sila katabok ni Sama? Oo, kaya hindi mo sila katabok din yung mga rescuer rin sa Bacolod. Ang iba yung mga rescuer harin sa Norte, mga 79 IB, ang Coast Guard, tapos ang Bureau of Fire Protection, side by side, South and North. Nagkatudi, pero may mga delays kita sa pag-rescue because of mga naagya nila wala man to. Naagya nilang mga baha bala sa area o sa dalan ginagyan sa mga salakyan momopon. Okay. Sige, no? Muna na. Dapat anaron tayo kulingon ta Bumbo Grace nga ready kita sa tanan sa naton nga oras, no? Ang baha isa man sa pinaka mabudlay nga kuan nga atubangon, so better gid guro, no, nga luwason tanay ko gulingon ta. Pero mga pets naton, especially ni mga ido naton, no, so kung pwede mabitbit pagbitbito naton sila, no, daloon ta man sila pag-rescue kay may kabuhi man sila Bumbo Grace. Oo, sa mga playa, Bumbo Falls, bito nila mga ito, mga mahal pa itong mga ito. Pero diri sa yung mga ito nila, siguro nag-opos na sila. Baboy, na daloon eh. Oo, may baboy kasi na nakita. Kasi man ang baboy. Pero siyempre, kuha na sa mga opos. Kaya rin makilit ang balay, bala? Niniktan. Sir, ang pagkada na, diri sa Sir, Pasko na sa Nasunadlaw. Anong plano ta? Ate, ulat kami may mabibili sa amin eh. May gulat ko, amat yun eh. Wala naman gina-expect. Ano na kay ano man yung ano. Kaya wala yun. Wala yun bilin. So, kasubo man kay Pasko ako dito sa South. Okay, naganda rin. Okay. Oo. So, pero importante ang kabuhigit sa gihapon. No? Wala isang casualty sa kadirin. So, as of now, i-check pa natin ang ibang area sa Shelton Cadiz kaya sila gini mostly na apektuhan man sa sining paggaluntad sa baha. Tayo, puro basa. Okay. Sige, panawagan sila ng mga bulig dyan mo points no, kung sino man ang lapit-lapit diri. Kaya ang iba na padala bulig kagabi. Just like mga pagkaon, mga kape, bala, para makapiyantiyan lang. Oo, kasi kung lapit ka diri, pwede ka connect or contact sa ila kasi na parang tahol. Pagdalaya, ang bulig para sa atin sa mga katuran na nabahaan din na kagabi na petuan ng ila sila kapabuyan na. Sige, Bumbo Grace, sige, dugan-dugan si karon taman si Bumbo Denver, no, kay tumanto, no, ang makatapos ang 79 IB nga nagbulig mga rescue kinakdali silang Bumbo Grace ang aton Bureau of Fire Protection Bacolod nagpadulong gid dira, no, sa Cadiz
kag ang makatapo sa Philippine Red Cross. Oo, yes, medyo magutay-gutay po na okay, sa kanlaon ang iban, ay ang sa lakasalian, ang po sa mga rescuer. Sige lang, ilagay lang kita tanan. Pinadari sa may Villalaway Farm, Barangay Luna, Ciudad San Carlos, si Bombo Grace, and the Baton Press number 1 most trusted radio network in the Cagayan Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Sige, no? So, salamat sa report ni Bombo Grace Lynn, no ba to? Insak naman ni Dugay-Dugay, no? Si Mayor Bading Escalante, Mayor Salvador Escalante, no? Na ano maning sa sa Pasko mo ning ginatubang teto, no? Ating ko sa bagay di man ta na iya ka kwanda, no? Ka likaw or hindi man nato na magusto abi, no? Kay ang kalamidad ga abot lang na iya sa hindi naton mapaktan nga oras. No? So please be reminded lang sa mga kauturan naton na blang especially kung may kwan bala, no? May ara sang medyo malawig-lawig kapag tupa sa ulan. Subong tsempo sugod kita 30 minutos, no? 30 minutos hasta isa ka oras. Nga pag ulan, ako hindi ko magpati kung ay baha ang matabo. No? So muna uligmat nagtas na, no? Uligmat na kita ganaan kag panawag naman kita sa marisko kung kinanglanon. Unahon tanay luwas gid ang aton sini nga mga kaugalingon, no? And ti mo na ayo talang bala kati siyempre uso subong mga pet. Oh, especially ang ang mga ido bla. No, uso ni subong ti ini nga mga sapat, no? Man's best friend ini, pwede kinato ni makungkong, no? Kag madala sa rescue. Kay nambal nila no one left behind. Tingko sa mga baboy do burbudayan atas na, no? Sa mga manok. So niya mga replaceable lang na iyan, no? But although tuod, baboy kung mapatay, pwede taman na maihaw ka makonsume. No? Ang ina, iya makabanan nga kwan, ano? Nga mga tawag sa gani, nga mga kasapatan yan naton, no? So, sa mga kauturan ta, no? Mas better gid nga safety first. No? So, may ara to din to nga area to nga sa sulod sang gym. No, may mga salakyan yan na labot na sang tubig mo. No, ang mga utod dara sa mga bleachers ano nagabalod-balod pa to, oh. Sabi ka ladlok maning baha, no? Ay, luntad niya yung diri sa aton. So, nanong latest, no, sa part sang aton sini nga makatapo sang sang Philippine Army. I-check naton to kay sa Cadiz City man to, si Bumaden Verquiano. So that gati may bulata man ang latest nga sitwasyon, no? Kay dabo kita mga listeners online gati wideri ato sa iban nga pungsod, no? Kag nagakabalaka sila iya makabanan, no? Sa ila sining tagsa ka mga no? Tagsa ka mga himata. Ato to sa Victoria, sa Manapla, kag at the same time sa bahin sa syudad sang Cadiz. So damo man ang naapektuhan, no? Nga mga kauturan naton kada nagatiner sa mga evacuation centers. Okay na to? Si Bombo Denver, ara na? No? Check na ton. May interview mo diri si Bombo Denver Kiano sa pagtapos ang sa 79th IB nga nagpatigayon, no? Sa search and rescue operations. Search and rescue operation niya makabanan, no? Diri sa may bahin niya sang ginluntaran, no? Sang baha. Diri karon sa aton sa may bahin sang aton sining area Northern Negros. So mas delikado pag ko southwest monsoon kay grabe niyang gal o mga ginadala sang southwest monsoon mo. No, kung hangin na bagat pero kung subong ti amihan kita No, so amihan kita subong ti do ang ulan niya dala na niya sa mga kwan no sang low pressure area to nagligad. No, una nga nangin bagyo, si Kerubin ka na naog sa kategory nga low pressure na lang o kon LPA, no? So dala na ni sa mga pag-ulan-ulan. Kaya gina-expect man naton basta pagkapatapos sa December, nagaulan gid na. So i-check naton arao, no, mga salakyan sulod sang Jimyo. Si Bombo Denver Kiano, live naman sa syudad sa Cadiz, may naton initial nga report sa mga napektuhan, no, sa pagbaha alin pa kagabi. Mabrahim sa report, come in. Mga kabombo, no, anong gid kabilog nga barangay ang apektado diri sa syudad ng Cadiz nga
nga barangay Luna, ang kaduha ning barangay Burgos, dati mamuning grabe nga apekto sinisang sa may barangay Burgos kay sa ngayon sa may uso sa housing dira ngayon is do nagtaas dira ang tubig. And then ang tubig nag-ilig ni pangadto sa may barangay Daga sa bahin diri sa may Hacienda Carmen. Amo na nga ang ulan kagabi sa may Hacienda Carmen is hindi magid tudo gid no, hindi magid sa baskog apang ang nagtaas ang tubig ito bangod dira nagagi ang lululutsan ini siya sang ang tubig lang magbaha magid sa Burgos ang likod sini. So amo na nga naka-experience siya gito sila hasta sa subok sang tagahawak nga baha no. So far nagamat-amat aman subside dito ang tubig nga iban gani sa area do mataas nga mga duta is do taga-tuhod na lang ang tubig dito pero madamo sa mga nag-evacuate no sang mga pangulo dito kag ginahulatan nato ng inisyal na kung pila ka mga pamilya ang apektado nga nag-evacuate gid sa Daga Elementary School no. Dahil ibandaan nga taga Hacienda Carmen is naglalakat yon dito kay tungod ang ilaman mga panimala dito is nabangaan kag para dito sila dito magmulumala man ang ilang mga kagamitan o kung sila man mismo kay alin kagabi mga daan wala man sila sang tulog kay gahulat sang rescue operation. So sabayan man sa may barangay Mabini no may ara man dito nga gabi man na dito ang baha may ara kita diri initial nga impormasyon nga nakuha nga may ara sa bala ka hubog bala bombo points no nga nagpadungoy pa nga ginasaway na sa mga kapulisan nga hindi na magtabok no syempre kay nakainom gihangkat pa kuno ang isa ka personnel nga magpanami-nami o kung bakod-bakod sila lang oy dito kagabi na mission ini siya apang kaginasang aga nakit-an no kag buhi man na bombo points no. So initial pa lang ina impormasyon nga aton nga nakuha kag sa bahin man sa may barangay Andres Bonifacio kag barangay Kaduaan. So far mo na ang mga anom ka mga barangay diri ang apektado sa syudad sang Cadiz kag ang 79th Infantry Battalion nagpadala sang 10 ka personnel agud nga magbulig sa pag-rescue operation sa natabo nga pagbaha no ragos no sang baha diri sa syudad sang Bacolod. Suno sa kay Sergeant Eugene Palma ang leader. Yes, diri sa Cadiz no. Suno sa kay Sergeant Eugene Palma ang team leader no nga gin-deploy diri sa syudad sang 79th Infantry Battalion magahulat inabis sila no sa mga ini pa nga mga nga magahulat sila na sini nga adlaw para agud nga kung may mga panginahanglan ini mga pumuluyo no kung kailangan ta sang rescue operation is ara doon sila no naka-standby nga maghatag ng serbisyo para sa ila kag syempre mga pahanumdom no labi na gid sa mga ara sa suba no lapit dira sa mga sapa kag kon suba man dira is inang kung timas may pala nga timpa no pala nga maghalin na no kay para good nga ang kabuhi hindi na maulamid no. So far may mga initial man ako diri nga impormasyon nga nakuha nga may mga may araman sa mga minor injuries nga nagalabaton rin no ang mga pumuluyo nga gipang rescue no apang wala pa man sang may na-record rin nga casualties o kung may nagkalamatay na bumabon. So far mo na din informasyon nga ako nga nakuha mo ba po. Okay, sige no. So anyway, ang importante lang dira no, Bobo Dems nga ara ng aton nga mga katapos sa militar no sa pagbulig man kay among gining tiyempo kung kaisa kung may mga disaster like sa mabaha no ang militar ta kuan na no given na no hindi na sila nga mamando pa no gamatomato na lang sila kay amo nang ilang nga mandato man Bobo Denver. Yes, Bobo Ponso, kung madungdaman ka nga daan, ay pila man ka mga personnel ang gin-deploy sa bahin sa may paglupok dito sa Kanaon, sa syudad sang Kanaon, sa may banwa sang La Castilla, nakagbanwa man sang La Carlota, agad dito man silang magbulig, no, sa pag-rescue, no, may araman silang may nabilin nga mga personnel, gid, nga naging pakadto diri sa syudad sang Cadiz, alimpay ni sila sa syudad sang Sagay, sa ila ditong batalyon, agad nga kapulisan no ang Cadiz PNP nga nagbulig ba no pang rescue sinibla sa mga nagakinahanglan na bulig no sa bahin sa may barangay Burgos kaya mo gito ang pinaka-apektado kagabi sang pagbaha bumapon. Oo, sige, medyo manubo-nubo na da no kay daw lapit na sa kwan sa dagat.
Yes, no, kaya ang even though ay nga barangay Uso is higadalan ini ti ang sa likod sinidan may mga suba pa ni drabo mo pons mo amoy na ang reason nga grabe gid ang baha dayon. Ang video nga ginapadala or ginapost nila sa social media is naglabot na sa dughan or magatuga lumapaw na sila nga liog ining baha, no, pero sa sininga aga medyo madasi man ang pagsubside kay bangod nga ginghigop ang garo siniden sa nga suba sa kilid. So far diri ang tiyempo sa Cadiz City proper medyo may nagpakita naman ini siya araw o kana si haring adlaw, no, ati kung maglantaw ko diri sa kalangitan subong wala man sang mga madamol balang mga panganod, no, ti mataway kag dilinaw diri ang tiyempo subong aga Bombopon. Sige. Bombopon, may payag diri si Sergeant Eugene Palma, team leader sa 79th Infantry Battalion nga nag-deploy diri sa siyudad ng Cadiz. Ato ang pamatian. Sir, good morning. Sir, kamusta ang pag-conduct ninyo sang rescue operation diri sa siyudad sang Cadiz, sir? Alas ano ka mo nag-start kag pila ka bilog personnel ang gipang dala ninyo diri, sir? Bali ako gali ang gadala sa sa tropa sa 79 IB. Bali nag-abot kami diri kag ipa. So bali ang amon dala bali pulo kami tan kabilog. So as of now, bali standby kami diri para continuous gyapon ang monitoring sa kung ano pa mga incident happen diri sa city sa Cadiz. Ari nang gyapon kami ang 79 IB para prepare ang gyapon sa untoward incidents nga pwede nga matabo. Bal ko lang labi na gid sa mga pumuluyo ara lapit sa suba, lalo na ang barangay nga mga apektado, barangay Luna, barangay Burgos, Daga, Mabini kag Andres Bonifacio. Kaduaan nga maging aligmat kita sa mga posible may tabo kag maging alerto kay sa panahon karon kay sige mag-ulan-ulan sa karon nga sige pagyapon ng ang ulan-ulan, may posibilidad gyapon nga magtaas ang tubig. So ang mga tawo nga ara sa kilid sa suba, ginaano namon nga kung ano gid man ang inyo nabantayan dira sa inyong palibot, labi na gid sa kilid sa mga subada nga mga balay, magpabalo dayon kamo, mag-report kamo dayon diri sa CTDRRMO kag ari man diri ang inyong 79 IB para magalagad kag magbulig sa inyo para makuha kamo dayon kag mabutang kamo sa safety nga lugar. Yes, mga pero as of this time tinagtahaw naman mostly ang mga apektado sang kagabi. Yes, bumupons mga kondiman makitaan sa bahin sa mga barangay Daga, Hasida, Carmen is nagamatamat na tangaw, nagamatamat naman nubo ang tubig, no, kung kaginasang mga medyo madulong pa is tagahawak tubong daw dito kuno tagatuhod na lang and ginapangamuyo man nila nga kung madani pila na lang kadlaw bilin, no, Pasko na ang banda nag-evacuate pa para agad nga makabalik man sila dayon sa ilang mga panimalay na Bombopon. Ate, sige. Alright, salamat kid Bombo Denver. Yes, Bombopons, no, inis Bombo Denver kaya para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Sige, salamat, no, sa report ni Bombo Denver kaya live on dira sabay sa susunod sa Cadiz Norte nga porson asang aton nga probinsya. Mula na pasalamatan sa nato na way man sa missing, way man sa may nadulaan kabuhi, no, secured man ang tanan. Mula na iti subong batamat na sila balik, no, sila sa tagsa kumapulayan after nga nag-subside. Siya medyo na-disturbo ang ilang pagpahuay kagabi, no. So after nag-subside ang tubig, ay batamat naman nga nagabalik. No, so sa Manapla kagabi pertiman sa highway ato may baha mo. So halong gid kita no, tanan-tanan kay gid tagid pababayan ato sa ilawas mga propiedad na iya ba hindi nyo na pag kwanada, no, pagluwasa nga sa papabilin kay kamo hasta nga tagalumapaw na ang tubig baha ara ka pa Japon mangluwas na. Makita ta na iya, no, kung magkaladula man ina makita ta na iya kung magtahaw ng baha. Importante nga buhi kita, no, di ba? Nga hindi taton pagpabayan aton sa nga kaugali.
Bali Ma'am G Casa Vergara, no, importante safety ang tanan. Di, sino naman ang kontra mo? Mga binangon naman tong iya nga ginakwanto ho. Mabailin Doc, thank you again for listening sa to sa ikapagpalag. Sagot tayo 7 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 saga. Pabalik sa to sa nga palatuntunan, basi malabot na to, no, alkalde sa Ciudad San Cadiz, Mayor Salvador Escalante, no, ma-check kita, no, kamakiginon anon sa matikang may imo gabi sang City Government sa Ciudad San Cadiz sa mga pumuluyo nila nga nabaan, bagod man sa pagtupa sa madamol nga ulan. Magkabalik kita pagkatapos ginamang sini. Stand by. Yari ang Christmas message ni Bishop Geraldo Almenaza, DD, Bishop of San Carlos. Nagsugod na kita sa pag-aman sang aton kaugalingon para sa pagsaulog sang kaadlawan sang aton manunubos sa palaboton na Disyembre 25. Apang ang aton pag-aman hindi lamang sa pagsaulog sang natabo na 2,000 ka tuig sobra na natabo, kundi nagaaman man kita sa iya pagkariliwat na siya magahukom sa aton, magahusisa kung paano kita nagkabuhi, nagtuman sang aton misyon bilang binunyagan, mga missionary disciples sang aton Ginoo. Ano bala ang pinakamakahulugan kag mapuslanon na regalo ang sarang mahalad naton sa aton Ginoong Jesus? Paano bala naton siya padunggan kag pasalamatan sa iya pagtubos sa aton? Mga utod, ang Paskwa, panahon sa pagpakikulit, panahon sa pagdugang pagay sa aton panikasong nga ang aton mga relasyon na posible na guba, posible ng tahaw, ng luya, ng huyang, na aton pagidini mapabaskog, mapainit, kag hindi lamang sa personal nga level, kundi sa aton katilingban kag sa aton sosyedad. Nakabay pa na kung may nautangan kita, mabayaran naton. Kung may nakasala, mapatawad naton. Kakita man mismo kung nakasala, makapangayo sin patawad sa isa kag isa. Kag madugangan pagid naton ang aton pagpadinguha ng aton kabuhi sosyal. Maayo gid nga refleksyon o salamin sang aton bakod nga kaangtanan sa Dios. Na mangin sinsiro kita nga mga supulunod ni Kristo na nagakabuhi sang iya pagsulundan kag sugo sa paghigugmaanay kag pagbaluntad sang katarungan kag paghidait. Kabay pa nga updan naton ang pagpantala sang paghidait sa mga anghel sang natawo ang Mesiyas, sang mag-amba sila na himaya sa Dios sa kaitaasan, paghidait sa tanan ng mga tao sa kalibutan. Kabay ang matutuon nga paghidait nga napasad sa katarungan, magaluntad sa tagsa-tagsa katagipusoon, pamilya, katilingban, sa bugos nga kalibutan. Kag ang papalik liwat ang atong maayo nga kaangtanan sa tanan nga tinuga nga mga katawhan kag sang bugos nga kalibutan. Palipayon nga Paskwa sa inyo tanan upod sa tag-iya, sa administrasyon, sa mga sakop kag tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM Bacolod. Ako si Bishop Geraldo Almenaza, Obispo sa Diocese of San Carlos, nagaampo, nagaupod sa inyo sa handom
sang isa ka malipayon kag malinaw nga pagsaulog sang aton adlawan sang aton manunubos kag sa maabot nga bagong tuig. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates.
Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly.
While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes. Narito na ang special draw winner na nanalo ng 500 pesos cash at isang limited edition AM/FM radio with LED light. Pwedeng rechargeable, pwedeng di kuryente at hindi fixed dial. Alright, no? Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Riyan na yung ato isa sa mga maswerteng winner, special winner na ton, subong nga daw. Lunes, no, sa ikapito ng simana nga pagparagtag naton sa mga papremyo. Para sa aton sining mga kabombo, no? So ari na ang aton sining winner, no, nga makabaton sa limited edition nga Ray Joseph AM/FM band, no? May LED light, may flashlight. Importante nga wala nalansang sa isa lang ka estasyon. Ining aton yang radyo nga panagtag. No? So plus ang 500 pesos nga cash. Atensyon sa mga gamit sa Birds 3, no? Bilang proof of purchase. Birds 3 ay siningi gingamit nga proof of purchase, no? Taga Zone 1, Tabao Proper, Valladolid, Negros Occidental. Congratulations sa kay Noime Espartiro. Noime Espartiro sang Zone 1, Tabao Proper, Valladolid, Negros Occidental. May anong ikaw ka oras, no, sa pag-claim sa imo sa premyo dari sa stasyon sa Bombo Radio. So meaning to say, no, on or before 3:15 sang hapon, dapat aray ka na diri sa pag-claim sa imo sa premyo. Sa liwata, Noime Espartero sang Zone 1, Tabao Proper, Valladolid, Negros Occidental. Congratulations. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos. May nakaligan sa tak ng alas 9 sa aga. I-check na to na bito, no? Si Mayor Salvador Bading Escalante. Diri sa atong siring nga mga taga-paramati, no? Ang gusto may bulaan tama na, no? Ang ining latest nga mga measures, no? Nga ginapatagan nito karon sa syudad sang Cadiz, no? Ining pagluntad sa pagbaha. Grabe, no? May report na kita diri nga may mga kasapatan na, no, nga nagkalamatay. May mga kasapatan na nga nagkalamatay bagod man sa mga pagluntad sa pagbaha. Ikaluoy man no, do laban to mga kanding to. Di
way gikaprikatar, no? Ang ato sa ring mga kauturan, no? So amo ginaya basta may mga kalamidad, no? Ang kuan ang mga kapedyan ara gina, especially kung ikaw nag-engage sa kuan bala sa livestock o kung poultry nga negosyo. No, so ti given na ina, no? So mayroon ganito nga isa ka balay medyo taas-taas siya ang mga baboy nila. Dito nila to gibutang pud sa garahe sa mga sakyan. Grabe, no? So mga kuan bala mga unexpected nga mga hitabo, no? Pero hindi na ta sini makibot kay bisan sang una nga ti mo na makambal ka nga way gid ya sang kuan, way gid ya sa mga pagbaha nga nagaluntad. Oh, pero maabot ang tiyempo, no, nga bahaan gid ang pila ka mga lugar. Oh, te sige, kadi sa mga ina, no? But so far ti kapon no nang ulan-ulan man di, no, sa aton kag ti way back to sang Friday kag Saturday bla. Pero galing ayong ulan diriya sa aton sa bahin sang kuan, no, sa bahin sang syudad sa Bacolod, hindi magid tanto ka kuan, hindi tanto ka damol, no? That's why nga balo kamuti Bacolod pangadaan magulan na 20 minutos 30 minutos di nga baha ginadayon mo sa aton, no? So ti hindi gid lawig, no, kay dugwa ya do pugada nga style bla bundak sa subong, no, pagkasunod, no, mauntat naman, no, in 5 minutes or pila in 10 minutes 20 minutes. That's why nga wala iya sa pag talilipon o kung pag-accumulate sa mga tubig baha, no, nga dala iya sang ulan. O sige, balikan tala na karon, no, dari makabala sa ato sa ring pagpalagad, dari man sabay sa ato sa ring paratuntunan. Sige, dari kita na kwanto na report ko to, no, ni Bombo Miami Francisco. Dari kita sa report sa gikan sabay sa Bacolod City Government Center, no. So ang aton sa ring City Legal Enforcement Team, no, pagatukuron, no, ang pagatutukan ang pagpanghawan sang dalan sa tatlo ka markets sa syudad. So i-check na to nebe, no, kay bagong aton City Legal Officer Subong sa persona ni Attorney Carol Joseph Chu. Bulo sa kay anay CLO Head, no, Attorney Carlos Romeo Carlos Ting Jr., no. So ti gusto ko tani nga balik, no, ang enforcement unit, no, sang syudad under sa City Legal Office. No naman nyo, no, ang aton nga City Legal Enforcement Unit Head sa una si Sir Ray Dimisana. Ako yaway man sa pagdayo kung ano pasip-sip sa iyaway, no. Amo to yang nakitaan ko nga enforcement head, no, sang City Legal Office nga perti kapisan. Ti nagkala disgrasya na lang to bangod sang sining influensya sang sining mga ginapang saway niya, no, sa mga dalanon, no, naton ti bangod kay lapit kay kwan, lapit sa hari, ti daw pa si Dimisana paya ang daw may sala nga ti sa punto bala nga kung disiplina ang kanang lanon ta, no, way kita sang dapat nga pilian diri, way kita sang dapat nga paboran, no, sa disiplina applicable sa tanan, no, makasuguan ta mga local ordinances naton, no, hindi na nga paralan niya kay Juan or exempted si Juan, no, hindi ya pwedeng exempted si Juan, exempted si Pedro, exempted si Jose, no, kundi si Juan, si Jose, kasi Pedro, no, kung may violation, dapat gid iya makabanan, no, nga pinahan or tagaan sang nagakaigo, no, nga penalidad. Amo na day ngaton, no, tagaan sa nagakaigo pinandi kay siling kay kulapit kas hari manugid ka tum sila mo tiyo kindalasa nyo ko di ka mo te magamo-amol ta sa permi ang culture naton na muna ngaway naton gina-apply disiplina para sa tanan, no, away ta kamoran. Amo man Japon balik-balik ang problema mo Japon ti wala kasolbaran. Sige ti mayo kay namas nami sa bumumiya kung may itukod si Attorney Carol Joseph Cho, no, nga enforcement unit head gid may appoint siya
No? Luwas nga siya ang City Legal Officer. Check na to, mabalita sa Bacolod City Government Center, si Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia sa report, come in. Okay, sige, dali lang gid, no? Balikan ta. Ano guys, si Bombo Mia sa piyak nga linya. Adri sa to siri nga pangalagad, no? So 22 minutos sa nakaligid sa tak na alas 9 sa aga. Driban sa bahay sa to siri nga panatuntunan. No, so sige, no? So karon dugay-dugay, no? Sa later part sa to siri nga pagpangalagad, pagpatigay kita sang awarding sa aton mga winners sang aton special draw. Kay dulong sa inyo sang panyawa. Balikan naton si Bombo Miami Francisco. Bombo May sa report, come in. Pagkatutukan sa City Legal Enforcement Team ang pagpanghawan pomopon sa sidewalk sa tatlo ka mga markets diri sa siyudad sang Bacolod. Dinasuno sa pahayag ni retired Police Lieutenant Colonel Levy Apangge ang bag-o maging designate na executive assistant pomopon sa City Legal Enforcement Team. Kung aton madumduman sa tinalikdan kasunod sang pag-appoint sa kay Attorney Carol Joseph Chu bilang City Legal Officer. Kaya ginayo ito kay Bacolod City Mayor Albi Benitez nga i-appoint man bilang executive assistant si retired police officer Ipangge kay kanamo ida kuno ba kung may ara sa pulis nga ibutang sa City Legal Enforcement Team. So sunod sa pahayag ni retired police officer Levy Apangge nga importante kuno makabalik siya serve liwat diri sa Bacolod. Pero ang tatlo naging or ang assignment rather naging hatag sa iya agud nga mahatagan gid sa pagtamod ang i-prioritize ang pagpanghawan sa mga obstruction sa palibot at sa tatlo ka mga dalaguan nga markets diri sa syudad kang Bacolod. Kaya naobserbaran sa City Legal, most especially sa City Legal Enforcement Team, nakadamo naman bumapon sang nagaululuhot ng mga illegal nga mga structure sa palibot sa tatlo ka market. Most especially sa may downtown area. Kag syempre, iban pagwid nga mga natindanan kaya kinahanglan nga obrahon inaaman depende sa mando sa City Legal kag sa City Mayor. Pero sa karon mga po sinathag lang ni Sir Pangge nga sige-sige ang road clearing sa tagsa-tagsa ka mga barangay kay daw ginmando na gid ina sa ila nga kinahanglan nila mag-clear o kung magpanghawan sa mga dalanon agad ko mahatagan sa lugar ang mga pedestrian. Oo, okay, no? So din ginamas damo violators nga merkado mo may Bopon so far wala man gin nga state ni Sir Pangge kiti ginaobserbaran pa man lang nila pero bopon sang isa siguro nga pagatutukan is sa may downtown area and sang tinalikdan nagpanghawan man ang City Legal Enforcement Team sa may Libertad Public Market kung madumduman mo gani bopon sa kati right after nga mahawan to nila doon naglapad na gid ang alagyan para sa mga salakyan kag syempre para sa mga pedestrian pero subong bopon sa nagbalik na naman so amo na ang ilang hatagan or pagtutukan. Sa dugang pagid nga detalye pamatian naton ang pahayag sa Executive Assistant sa City Legal Enforcement Team si retired Police Lieutenant Colonel Levy Pangge. Actually, according sa aton appointment, ang effectivity is December 6, no? So, nag-report ko di subong kaya nag-process ko sa akong mga requirements. And importante nga we will serve again Bacolod. Ang all ground taditi kay ako under sa enforcement una aton nga markets, no? Under na sa aton nga ang aton nga mga order sa tatlo ka market at the same time ang aton nga mga sa dalanon nga na obstruct sa mga aton nga mga illegal nga mga pedestrian sa tatlo ka market. Then ang dugang pa dira nga
as per direct sa ato City Mayor may mga nag-exist nga mga problem regarding sa sinanga mga actually ang road clearing sige naman gid na kay ti amo na makahatag problema number 1 no, sa aton nga mga pedestrian at the same time sa traffic naton pero sa aton ang concentration naton ara gid sa tatlo ka markets ang order ano gid naton na implement. Okay, okay. Sa wakas, ara na yung Sir Pangge, gari, bumiya kay may target gidi sa para sa iya posisyon is bitawhead mo. Oh. So far, daw mo pa man lang na mamapons ang appointment niya siya sa City Legal Enforcement Team. Iti mas nami ko na kung maiara sang pulis, bombo pons nga mag-upod abi sa enforcement team magud nga magpatigayon sa mga road clearing kag tiiban pagid mga pons nga kinahanglan sa nga enforce. Oh, okay. Sige no, so lato naton no, abong bumiya pero amo ni bla ang pinaka ano ganing term ko siniman. Masako no kag pinakadamo kontra kana di amo ning ang pangalangaran mo bubumiya eksakto gid mo pons kiti hindi lang isa kag kadamo manasang ng mga nag-violate mo especially kung ara ka sa palibot sa market mo pons so, madamo agid ni sa mga sugata mo pons. Oo. Oo, bopon. So, okay. Kabay pa. Nga matigayon ang pang-clear Manila, depende man sa mandate sa City Legal Office. Sige. Salamat, Bobo Mia. Ini si Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat, no? Sa report ni Bombo Mia May Francisco. Nagikan sabay sa Bacolod City Government Center. Congratulations kay Police Retired Colonel. Lebe Pangge no bilang tagpamuno sa aton City Legal Enforcement Unit team under sa City Legal Office. Na mention ko na kung bitaw gining target sa una dumanyo to no ang mga issue nga nagaluntad ba sa tunga yan ni Santo Anay bitaw head no nga si Sir John J. Liba. Kag at the same time no sa Makabanan sa kay Kwan no sa kay Councilor Al Victor Espino no sa bahin isang bitaw ang kontrobersiya sang una kaya daw isa ni sa mga manok no ni Councilor Espino nga ibutang sa una bilang bitaw head so ti daw ay matumatigayon no hasta katigin islan gid no si Sir Liba ando naglinong man to pero do nakibot kita subong nga tigin na point si Sir Lebe Pangge no as head sang City Enforcement Unit no sa syudad sa Bacolod. Sir, naroon mo na ng kagalingon mo no nga kung kaysa ti mabuyayawan ka da no kaysa mapakdulan ka pa kaluluoy na kaysa aton nga mga enforcement unit head team naton mo no kung kaysa nang team na damo kagid makontra. So sa mga vendors no naton subong may mga panugot nga pwede plang anay sila makaburbaligya no sa mga sidewalk naton no kay ti Paskwa mo subong pinakabakal prutas prutas subong ang pinakamabakal no so ti galing to magkadto ko amuni oras sa downtown maguot kagidto sang traffic no so that's why ko isa ti mas better na lang kun magpamakal ka sa prutas mo sa mga kuan na lang, hindi na lang to sa nagatilinumpok, bla? Although to, buro barato to, may mga wholesale dito. Nga baligya, pero ti antos ka man, way ka man parkingan. Antos ka pagin sa traffic. Sige, no? So, ti iba niya kabakal, ti may mga nagabaligya, outside sang city, no? Sa Bacolod, ti pwede, dari lang kuya o, Bisan gabay mo lang ang abansis ang presyo. Gabay ba lang, no? Ang abansi sa presyo, tidiri na lang ko yan ang bakalo. Nasa nga magsagad pa ko tuya ka pagutok, no? Sa bahin sang kwan, no? Sa bahin sa area sang downtown, no? Kay nagligat nga weekend, grabe man to ang traffic, no? So alas 3, alas 2 pa lang sang hapon,
sa Sabado, no? Hindi na magwantahan ang traffic. Oh, grabe. Basta Pasko ya tawid amo gid kwarta, no? Ti sa kamahalon subong mga tanan mga prutas nagmalahal gini, hindi ko magpati. No, gawain na nagbalahal ang mga Noche Buena products, no? Nagmalahal man ni, no? Ang mga baboy kag manok subong mo pinagusto man. No, pagmahal ang mga balaklon, no? Diri makabanan sa aton sini nga mga merkado. Pero ang sweldo katawo daw ay ginagasaka, no? Ang sweldo katawo, no? Wala gid nagasaka, no? So ti amo man ang problema naton, no? So ti bisan amo lang ning mabato naton nga mga kwan nga masweldo pero mapaigo taman Japon, no? Ti ang pinaka advice naton subong tindi lang tanay gid syado magbakal, no? Sang kwan, no? Sang mga hindi importante, no? Nga mga balaklon. Unahon tala na yung talagbasan ta. No? Kaya importante mo sud. May gamay lang tang salo-salo sa Christmas Eve, no? Sa 24, okay na ina para sa aton. Hindi lagi kita magpabungga kahit isa kapigado pasubong sang sitwasyon. Sige, 32 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa aga, no? Diri sa ato sa Riga para tuto. Balikan ta tong iba naton nga matalakayan, no? Kamo impormasyon, no? Basi maka liton ta talakay sa status, no? Sa aton sa ring Vulcan Kalaon. Sa Kasiliana kay sa Sabado do ito tumalabot si Mayor Maymay, pero i-try naton. Karon dugay-dugay medyo sako pasubong mo. Kag pagserbar sa mga kauturan naton evacuista, no? Sa Kanaon Volcano Eruption nga maga-celebrate sang Christmas sa tagsa ka mga evacuation centers. Mga 8,000 pa ni ka mga kwan, no? Ka mga individual ang yara nagapabilin sa mga evacuation centers, particularmente sa Banwasang Lakasilian. Magkabalik kita pagkatapos, ginamang sari. Stand by. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan.
Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break?
Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo kabala nga magluwas sa mental health maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini Tay unong minuto sa kaligad sa taknak alas 9 sa aga, no? Diri sa ato sa Riga para tuntunan. Si Negros Occidental Provincial Governor Bong Lacson. Si Governor Bong Lacson sa peka niya, check na to, no? So daw nakibot magita siguro or ato gobernador sa natabo dito sa Cadiz kagabi, Victoria sa nembano sa napla ining pagbaha, no? Tugasang mandamol nga pagtupa sang ulan. Sige, welcome na ton. Gov, good morning. Live ikaw sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good morning, Bombo Ponce. Pag sa mga nagapamati, mga pangyagas. Right. Salamat gid Gov, no, sa Sininga Time. So, anong naglabot nga report sa imo kag siguro doon nakibot kita pagod man sa sining paggulpiada taas ang mga pagbaha dito sa Northern Negros tugas sa mga pag-ulan kagabi, Gov? Bombo Ponce, hindi na ginato mapakita, no, ang matabukong kaulan. Yesterday morning, ang advice ng Pag-asa, there will be scattered rains and thunderstorms due to shear line. No? So when we receive those reports, normally may expect man ang taulan. But ang resulta, may mga lugar like San sa Cadiz, nag-roof level na siya. No? So hindi na gid nato mapaktan ang rainfall nato kung heavy na or the usual normal rain. No? In fact, ang advice ng Pag-asa, at 12 midnight na, nagambal na heavy rainfall. No? But 12 midnight, naggasa ka ng tubig. No? So, ang lesson learned here is, let us not take for granted ang intensity sa tubig. Every time mapidik na may ulan, alert lang dito sa ating lugar. Oo, amo mga ni kay subong hindi na nato pagtan kay bisan wala ginabaha Gov, may mga pagbaha nga nagaluntad mo? Yes, that is true, no? But ang latest right now, sa EB Magalona, wala man sila nag-evacuate, no? Sa Victorias, nag-decamp na sila. I understand early this morning. Ang Manapla, mayara pa mga evacuees na latest count is 270 families. So in a while, we will already be sending food packs, no, for Manapla. We're calling on Cadiz, no. Right now, wala pa ginawa report ang Provincial DSWD, no. We'd like to know kung mayara pa kamo evacuees na, so we can also bring food packs. Okay, no. So Cadiz, so what about the Victorias? Victorias nag-decamp na sila. At least daw nag-subside man dayon ang tubig kay ang duda ta gani luwas sa mga paulan ang pagluntad ba sang high tide, Gov? Amo na gid ang kontra sa flooding, no, kung water sa atong lugar before manaog naman, no, low tide. Pictures nga nakuha to sa Cadiz City. Damo-damo makanding nga nagkalamatay, Gov? Well, there are mga casualties, no? Unfortunately, ang mga animals na to who cannot fend for themselves, no? So, very unfortunate. Again, no, it's the end of the year, kung nagatabo, lain na gid, no? Lain na gid ang subok. Okay. No, so tika nami man kay daw nag-subside man dayon, so ay kita nag-delegate tiner, no, sa evacuation center sa sining mga biktima, no. So may banto na kalatrap, so mula na bla, no, nga sa nebulaan ta nga may pag-ulan kapag luntad ang pagbaha. Hindi na kita magtiner bala Gov sa mga balay para hindi na budlayan, no, mga rescuers man naton.
Yes, no, but I also like to comment, no, last night ang focus natin is rescue. So, of course, natin provincial rescue team forward na Manapla. Salamat man ko sa Talisa, bulig man. Ang of course, ang Philippine Red Cross, nagbulig man. And other groups, no, nagbulig man to, nagpadala sa nila rescue team. So, that was our initial priority, no, ang pag-rescue. No? So far, we have not human casualty. All right, no? So may available makita, no? Sila mo ginaw na nagtagda ta food pack, so ready naman inigog. Yes, no, may preposition magdadiri sa ating bodega, no? So ina-verify ng number of evacuees. So far manapla pa na. We are waiting for that. Whole Negros, Occidental. Well, for first of all, in area there is still a predicted rainfall. So we just have to be alert. We're just hoping it will not be as voluminous as it last night. And hindi naman sa Panlaon, we continue to prepare for flight, no? Because unfortunately, you will be staying in the evacuation center path that must be no? Anyway, we have prepared also something for this day, and just hoping that will improve. No? In fact, meeting kami with OCD to discuss the possibility of a 10-kilometer radius evacuation. So, ini yung major headache siya sa atin. Sige. No, so with this, salamat gigom, no, sa dugang mga information, no. Keep us posted lang, no, sa mga figures natin dira sa Provincial Disaster Management Program natin. Thank you, Gid. Good morning, Gov. Good morning. Salamat po po. Alright, no, so si Governor Bong Lacson, medyo nagadula-dula ng signal na to sa ulito, no. Sige lang, no, so may opisina pa man sa Bong, no, pero wala na klase. So may mga report pa rin aton ng mga government officials, no? I don't know, was to, no special non-working, no? Holiday. Was, no? No, last year, daw mo naging kwa ni President Bongbong Marcos mo, o either half day. Pero sige lang, i-check natin karon ha? Ang December 24, 2024. No, kung paglati, ini ang kwan, no? Mayara sang ginatawag makabanan, no, nga special working holiday. Pero subong, no, ang mga opisina naton sa gobyerno ara pa, no, pwede pa kita makatransaksyon, no, and then mga regular naman nagoro kung supposed to be tibuwa sabi, no, kung holiday pagka Wednesday, no, regular holiday 26, 27 balik kita iya, no, sa aton sa tagsa ka mga opisina. Tiyara na, no? Palayon ang monitoring sa aton nga Office of the Provincial Governor sa evacuate naton apektado sa pagbaha sa Northern Negros. Kag at the same time, no, pagpanagtag na sang food packs na gilayon man gagin mando sa aton sa nga gobernador sa maapektado. Di may kanlaon pa kita, no? Sa Lacasiliana may mapagbaha pa. Nagaluntad dito yung makabanan sa bahin sa area sang Northern Negros. Sige, no, sa oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 saga. Dire na kita, tiyempo na sang aton sini, no, Christmas around the world segment, 2 days na lang, no? Pasko na! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Subong aga, no, para sa ato sining Christmas Around the World segment, si Ma'am Aucon sa Bombo International News correspondent Rachel Smalley Hargreaves. Or Hargreaves, no? So, direkta sa Kansas, USA. So, check na to, no? Si Ma'am Rachel sa Pekalinya. Ma'am Rachel, advance Merry Christmas sa imo, kag welcome dari sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo po sa may kaupod mo dari sa Bombo. Hello!
Good morning, sir. Sige. Advance Merry Christmas na sa imo, ma'am. So, by the way, ano oras na subong sa Kansas, USA? It's 8:50 in the evening. Oo. Pila? 12 hours kita ahead diri sa Pilipinas, no? Yes. Alright. Sige. So, Ma'am Rachel, I know nga ti, Amerika, isa man sa mga may ara sang daw, damo man mga Katoliko nga nag-celebrate man, no, sang Christmas dira, no? So, pwede mo ma-share sa amon anong latest dira, anong kasako ng tawo dira 2 days before Christmas na lang, Ma'am Rachel. Well, today we went to the mall. It's full. Damo tawo tungod sang Christmas is coming. So wala gid kami nagdugay kay puwerte gid kagutok. And then it's very cold in here. I'm in Virginia right now. I'm not in Topeka. Nagbisita ako sa akon pakaisa. Busy people man daw subong, no? Sa inyo. Oo. Tanan nga tawo ara sa mall, no? Gagwa. Okay. So, anyway, I know nga preparation sa Christmas, no? Kita nga mga Filipino do ka lain gid abi, no? Kung kita iya mag-prepare and mag-celebrate sa Christmas, what about dira sa Kansas, ma'am? Well, it depends on your family. If you're married to Filipino, if your family is Filipino, then you celebrate like in the Philippines. But if you are, your family is American, so we don't actually like cooking and eating at 12 midnight. We just eat normally on time. We don't. Yeah, so I miss the Christmas in the Philippines because of that. Food and company and family. So, how many years ka na dira sa Kansas, ma'am? 23 years. Wow. So, basit nag-migrate ka na da, goro? Yeah. Oo. Dugay na. Oo. So, ang family mo, ara naman da? Well, I have, ang mga utod ko yara da sa Pilipinas wala gid sila kakadto. I petitioned them but until now I didn't hear anything from the immigration or yeah. Okay, no? So ikaw la dira ka na nagapangabuhi na lang, no? So and ano ka, ma'am? You are registered nurse or ano? No, I work as a dental scaler in my husband's clinic. Dentist ang mister mo? And that's American citizen din? Yes, he's an American. Imo, nag-visit ka sa imo, I think, utod? Subong? Pakaisa. In the background mo, makitaan ko ang Christmas tree, no? So, dira sa ila, Christmas na gidman. Oo, Christmas gidiya. Magwa ko ba la, sir, kay pakita ko ang decoration nila sa gwa kay may mga sila ya, parol, nga halin gidira sa aton. Mga lanterns, ano? Oo. Mga Christmas lights, uso man na guro, ano? Oh, yes. Kung ato ko sa Topeka, may ara kami nga daw park siya bala. Oo. Nga puno sang Christmas decoration. Here, I will turn my camera. Yes, ma'am. Go ahead. Sige. Hold on. Yung door, may sang Christmas lights. So, wow, no? Beautiful. Oo. Ila balay nan. So Christmas gid, no? So kadamo, no? Sa mga lanterns and paroles, no? Naka-display na gali. Sa ibang nga neighbor, sir, wala. May ara sa pihak guro Asian man na dira wala. Wala. It depends on your family, really. So basta maglagaw ko sa Kansas, kung kadamo mga decorations Pilipino gini nga.
place gid ya nga isa ka community nga inang daw ginahimo nila nga daw inang ano gid ya Black Christmas how pero may entrance fee. Oo. Nan. Daw kalantuan gid ya gali daw park gid ya. Oo daw park gid ya. What about sa mga preparations kay concern magita ma'am, especially sa foods, no ka gina-prepare, ano-anong mga usually nga gina-prepare ninyo during Christmas? Sa American, ang amon gina-prepare usually is rib eye, mga amon na balahaw. Oo. Tapos inang salad, mashed potato. Pero kung Pilipino te gahimo kami budbud. Ay, wow. Gahimo budbud, gahimo spaghetti. Oo. Okay. So spaghetti tinigid madula gali. Hindi gid ara gid na baski sa American may ara man spaghetti, lasagna, mga amo na. Oo. Oo, kay they are fond of eating kwan man ng pasta. Okay. So sa Christmas Eve may mga breaks kamo sa inyong mga ginaobrahan dira ma'am? Oo, on 24th half day lang ang grocery store pagka 1 o'clock sarado na tanan. Oo. Okay. On the 24th. No, and then pagka 25 may mga holidays man nga ginahatag sa inyo. May ara man. Depende sa sa imo nga obra. Pero kung kay ang iban galing kay gusto nila nga mag-obra sa holiday, kay 1.5 pay na siya mo. Team obra na lang sila Okay, oo. So kung sa bagay, no, kwan gid yan, no, ng on the top gid ang trabaho, no, dira. Hindi pa rin sa aton, kung siling holiday, mo ginaga-enjoy gid tayo mo, no? Kay kung mag-obra ka, double payment, what about dira? Dire kung mag-obra ka, 1.5 gani ang imo nga sweldo. Bali, ang 1 hour mo is halimbawa $20 per hour. So, ang imo masweldo is $30 per hour. Oo. Okay. No, sige. Anyway, andot no kung popular man ang lechon? Ay, talagsa. Sa amon, may ari diya lechon belly. Pero inang buo nga lechon, talagsa kaayo. Sa amon to sa Tupika may ara to nga nagapang lechon gidya galing hindi gidya parehas da sa aton nga lechon. Bala nga lechon gidya nga bilog. Namit gidya. Wa idea sila bungo tamarind leaves, wala di sila saging nga dahon. Okay, sige. Sa aton spiritual aspect nga ginatawag, no, may mga misa man dira, no, the way may mga simbang gabi nga gina-practice dira. Oh, yes. Ang simbang gabi dire is gabi gidya, hindi kaagahon. Dira sa aton is kaagahon, di ba? Diriya is 7 to 8, something like that. Oo. So, may simba man dire pero hindi saya kaagahon. Okay, no? Gabi So, gidya. ti do ka kwan ya, no? Di para sa aton nga ti mabugtaw ka gid, no? Do medyo kapoy ka pa do kay gana mabangon, no? Pero gali kay ti na sigahom nga ma-perfect bugid ang 9th kwan simbang gabi gid. Oo, dire wala. Ambot lang kay to be honest hindi ko bala Catholic, sir. Yes, Pero kabalo ko ya nga may ang simbang gabi dire is not on early in the morning. Gidiriya 7 to 8. Oo. 7 to 8 or gabi gidya gabi. I see. Oo. Sige lang no? Para naka-relate ka man ate sa mga hitabo bla do na balaan mo man Ma'am Rachel, no? Okay. Sige. Anyway, by the way, ma'am, you are from Barangay Granada? Oo. Okay. Sige. No, so base may mga gusto ka ikaw greet before ngati we say goodbye sa mga listeners naton sa saniaton nga interview, no? Go ahead, Ma'am Rachel. Sa akon nga mga family dira, mga utod, friends and family, relatives, hello sa inyo tanan. Merry Christmas advance and
advance also Happy New Year. Halong kamutanan. Diriya tugnaw-tugnaw. Winter na subong, ma'am, no? Dira? Alright. Most of the time, halin sa pag-abot ko diri bala, sir, amo lang ni nga time nga daw wala nag-snow gid Mayo. Oo. Sang unang snow diya sa amon to Tupika, mambal na lang ng bana ko nga hindi ka magwa kay base hindi ka na makita kay katag-as bala sang snow. So kung nga daw wala. Oo. Topeka, anong bot sa lingon sila, ma'am? Sa dina? Sa Topeka, Kansas. Topeka is the capital city of Kansas. Okay, sige. Oo, at least klaro. Anyway, Ma'am Rachel, thank you again, no, for sharing with us, no, sang mga nagkakradabo dira, no, sini 2 days before Christmas. Advance Merry Christmas dira sa inyo. Same to you, sir. Thank you. Bye. Sige. Si Ma'am Rachel Smalley, kuan, no, ng, so to, ang apelido yato? Hargreaves. Okay. Ato sa Riga Christmas Around the World segment. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 10 sa aga. Sige, video lang alang naman ito sa ring tiyempo, no? Iba na mabalita, bantayan karon sa pagpalagad sang Bombo Hanay sa Udo. Lunes na lunes kita presentasyon, bauti naghilapit na lang, no? Petsa 23 sa bulan sa Disyembre, tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Kagkaroon sabay sa to sa Christmas countdown. May nabili. Tuhan na lang gid kaadlaw. Pasko na. This Christmas we share the love. Sige, no? Pagbalik na ton, or manway na kita sa ton nga pagparagad, pero may awarding pa kita sa mga winners na to. Special draw dala sa inyo sang panyawan. Sige, balikan na ton ini karon dugay-dugay, no? Inyo agad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papod pagpati para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay.
Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 100 7 minutos sa kaligan sa tak ng alas 10 agad, dalilagid, no? Check na to sa Studio B, si Bombo Ansedo Sorilla, mga winners na ton sa special draw. Dulong sa iyo sa Sed Panyawan, no? Nga ginlawag na to sa Sabado, ipanagtagta ng ila sini, nga mga papremyo. Check na to sa pekalin niya. Bomboan, come in! Bombo Pons! Mawayari na aton yung mga winners na nagapadayon natin yung promo. Dari sa Bombo Radyo, ang Sed Panyawan promo naton. Kung sa din, sang tinalikdan nga Sabado, naglawag kita sang mga winners. So, yari na sila sa studio para sa awarding naton. Subo nga adlaw una, si Ma'am Roslyn Deliomo sang Purok Malipayon. Barangay 35, Bacolod City. Ma'am, good morning! Good morning! Good morning! Dumayo ginang aga ta subong. Ba? Di, nagdaog mo, no? Di anong dagon? Hari ginauyatan ko gido. Ay, atag ko na ne. Atag na. Grabe. Temprano, gini Bombo Pons. Kaya sa 23 karon, no? Subong. Di, sa buwas sa gabi, di ba? Masugalaw na kita sa adlaw sa Pasko, no? Pang Noche Buena. Correct, Ma'am Roslyn? Correct, Ged. Correct, Ged. Tag ko na, parang kwan si Ma'am, ano daan. Mapakal na sila. Mapakababakal na sila dayon. Una nga hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Yari pagid. 300 pesos. Ari pagid. 400 pesos. Ari pa. 500 pesos. Okay na na? Kulang pa. Kulang pa. Ari pa sa kamot ko. Dugangan ko, ma'am. 600. Ari pa. 700. Sige, ari pagid. 800. Ari pagid. 900. And 1,000. Di ng 1,000 Ari na pesos. sa ako mga kamot. Pang Noche Buena, gid ni, no? Anong tang 1,000 pesos ta, ma'am? May pang Noche Buena na ko to ya, pero iba ka Bomi pang Noche Buena. Iba ka to ya. Sid Panyawan. Kanami, no? Kainom ka Sid Panyawan? Oo. Nami, no? Food supplement to kanami, no? Nga may food supplement kagid, tapos makadaog ka pa sa promo sang Bobo, correct? Correct. Correct. Pasalamati ang aton nga, nga Sid Panyawan, Ma'am Roslyn. Salamat gid sa ilang pa-promo sang Sid Panyawan kag sa Wanto Panalo Part 23 sang Bubu Radio kag Star FM. Sa wala na ba naga-intra, pag intra na kamo, hingagaw na kamo hulog kay may ara pa nga draw. Base kamo naman dason nga madaog. All right, basta radyo. Bombo number 1 Star FM, it's all for you. All right, there you have it. Si Ma'am Roslyn Deliomo sang Purok Malipayon Rodriguez, Barangay 35. Bacolod City. Thank you so much, ma'am. Next. Ari pa next. Ari pa. Ubuson no? pa ni sila pang hatag sa Oo. ilang pang Noche Buena, Bombo Pons. Yari, swerte man ni. Swerte man ni. Pero may naman nagabutan. Pero may manabunutan. Kaya damo entry, ma'am. Good morning, ma'am. Francis Ann de la Pedra. Good morning. Good morning. Good morning. Sa talanda nga nagkapamat. Timayo gid ang morning tas. Uy, kita da. Mayo gid ara. Mayo kita da. Ara, ginauyatan ko, ma'am, no. Ginauyatan ko, ma'am, no. Ti ano ni pang Noche Buena, ne? Pang Noche Buena, kapangamuyo gid ko magdaog ko kay para may pang Noche Buena. Do ka nami man, no? Kay pit sa 23, ti mapit na ni karon sa downtown, no, ano? Oo, Ano Noche Buena ta to? Ang basta mga bata, spaghetti lang daw. Spaghetti. Baka spaghetti. Ano bagit? Tinapay. Tinapay. Okay na na. Okay na lang. Okay lechon na. manok daw. May lechon manok. Spaghetti. Okay na na, no? Okay na na. Oo, solved na ang Pasko. Solved na. Hatag ko na. Para makabakal ka na to. Unang hatag. 100. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ari pagid. 400 pesos. One more time. 500 pesos. Okay na? Hindi pa. Hindi pa? Ari pa, dugangan ko pa? 600 pesos. Sa pagid. 700 pesos. And? 800 pesos. And? 900 pesos. And? 1,000. Wow, di ng 1,000 pesos, Ari na ma'am. sa akon, mga kamot, ang 1,000 pesos. Ti anon tang 1,000 gani? Ano gani baklon ta?
Pang Noche Buena namon, bakal ko spaghetti ng litson nga manok para may sudan. Kag ano pa? Kag ang napili Tinapay? bakal ko luwat tinapay kag Sid Panyawan para makadaog naman luwat. Marami isang set panyawan. No, nag-healthy kapag gid nimo. Amo rin importante dapat ang wish sa 2025 healthy, no? Kay health is nan sakto gid na ma'am no. Ti abi pa salamati ang aton nga Sid Panyawan. Madamo gid nga salamat sa Sid Panyawan kag sa promo sang Bombo Radio nga Wanto Panalo Part 23. Kag sa tanan nga nagapamati, maginta naman kamo kay para magdaog kamo base pa lang kaluyan sa Ginoo madaog sa Grand Draw nila sa January 4 na. January 4 na no, ang Grand Draw. Basta Radyo! Bombo number 1, Star FM is all for you. All right, there you have it. Si Ma'am Francis Ann de la Pedra, Sangpurok, San Roque, 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Balik sa imo, Bombo Pon. Sige, salamat gid no kay Bombo Ann sa Rosarilya. Kag sa duha naton ka mga winner ang Isaya wala pa. Pero may ginatiganan ako to nga ikog pagi. Para sa April lapdos ta karon sa iya nga taludtod to. Kung pag sa kabot siya sa Subo. Base napektuhan man sa pag-ulan no, subong adlaw or aling kahapon. Sige, no, so 12 minutos sa kaligad sa tak ng alas 10 sa aga. Sa mga kauturan naton, no? So standby na kamo, masunod naton matawag nga madrama. Ang misteryo sa kabila, alas 10, tubtob alas 10:30, 1 oras sa laba. Alas 10:30, tubtob alas 11, nga rekwerdo sa alas 11, tubtob alas 11:30. Sige, no? So, balik na kita sa aton sini nga mga drama. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok, ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona, nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies.
nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianes Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay. Ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby.
Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo!
sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ne, nalutuan mo na ko linugaw? Wala pa, tay. Dali lang kita. Mapatiyanggi ko, anay, Mabakal ko sang uling. Wala na unod ang LPG, tatay. Amo bala? Ay, ginagutom na bala ko ni. Basi madugayan pa ng pagluto mo sang linugaw sa akon, ha? Dasigon ko lang, tay, Dire ka lang, anay, Nga bago ka lang nagluto sa nilugaw ni tatay, ha? Ginpangayuan naman niya ako sa kwarta, kaina. Ibakal niya kuno tinapay kay nagutom na siya. Ari ka gali nang? Ano abi kinaubusan kita sang gatong kaina? Wala na LPG. Di, ginluto ko na lang sa uling Amo na nga natugayan nang? Natak-an gid ko yung nga daan nga kadat kita niya sa akon, mangayo siya dayon sang kwarta. Nang, ginaangga ka man lang ni tatay. Kagamay man lang sa ginapangayo niya sa imo. Dayon mo gidya pangakig. Ang bota! Kung tani wala na lang ako nagpuli dire. Bisit! Barbecue nga ina ginakaon mo? Halin sa akon kumpare Ginhapit niya sa akon diri sa balay. Tay, kabalo ka naging nga bawal na sa imo. Ginkaon mo? Ti grasya man nga balibaran ko abi. Ako nang ginatagan, mangindi pa ko. Kabudlay kung tigulang na patigaan ang ulo. Nagakagastuhan kita sang bakal sa maintenance mo nga bulong para sa high blood mo. Tapos ikaw mapasaway ka man gihapon? Kamu bala? Daw hindi nagid kamo maluyag ng mga lipay pa ko. Halos tanan lang ginabawal ninyo sa akon. Tay, ginapalangga ka namon niya. Luyag namon nga maglawig ka pa. Nang nini, nakasweldo ka na? May balayran kami sa eskwelahan? Wala pa to. Sano ng deadline, ha? Buwas na nang, para na sa amon research. Wala pa ko kamot sa grupo ko. 200 man lang tani nang. Dali lang ha. May ginaipit-ipit ako diri mo. Aring 200 Imo lang ini. Halungin nga hindi madula, ha? Salamat, gid nang, ha?
Magsweldo ka bala? Pwede ko ka pabakal sa imong sapatos? Guba ng sapatos ko eh. Tay, sa sweldo ko, mabakal ako sang bag-o nga tangki sang LPG para mahapos sa ato na pagluto. Basi bala kung wala na ako sa extra sinahaw para ibakal sang sapatos mo. Dason bula na lang tay Wala na gid ko di kalingawan na bis sa balay eh. Hindi na naman kamo magsugot nga magbalik pa obra sa talyer. Tay, may edad ka na. Kag may high blood ka pa. Gusto mo nga matumba ka nga wala sang pilas? Pamati ka lang pala sa ginhambal namon sa imo. Kay hindi ka gid maano sina. Nay, nga wala na unod ang aton bulugasan haw? Sa nagligad nga adlaw na ako nagbakal sang bugas. Ay, Kwan, ang magulang mo, ari din kaina, nagpangayo siya bugas. Ha? Ay, kita pa yung kuhaan niya sang bugas? Nga siya may sustento halin sa banabana niya? Naubos na ko nung ila budget mo. Na-short siya kuno. Buong grabe man sinang inday kung makapagusto sang gasto ba? Halos triple ang sweldo kung ginahatag sa iya sang amay sang bata niya. Ubos dayon? Wala man lang gani siya gahatag sa inyo? Tapos, diri pa siya mangayo? To, na-deliver ng LPG nga gin-order ko? Oo, nang. Kay na pa. Nalutuan na gani ni nanay isang pagkaon si tatay. Ay, maayo. O di ikaw nga temprano ka pa nakapauli, haw? Nagsakit ang ulo ko sa eskwelahan kay nanang. Kadamo sa nga mong tulunan. Dugangan pa sang damo-damo nga mga talapuson yung research project. Ay, daw masurrender ko na nga. Ano? Jesus grade 12 ka na. Manugtapos ka na sa senior high. Masurrender ka pa? Natural lang na mga tulunan kang mga projects. Amo ganing inang rason kung nga ang ginapaskwela ka mga makabataan. Para ba lang nga makaangkon ka mo sang kaalam? Aring kwarta Bakal to sang palamahawon mo sa gwa. Kag magpahuway-huway ka. Para makatuon ka naman karon. Salamat ng nini Mayaw ka pa. Bisan gamay lang sweldo mo. Wala mo kami ginapabayan. Sinang Inday buhay prinsesa. Pero hindi gid ka waslik bisan sa balon ko Junjun, hipos na ha? Ari. Gusto mo ang biskwit ngayon ho? Imo lang ni Amo lang ang biskwit niyo diri, nay? Wala na sang iban? Hindi na yakauyon si Junjun. Ay, sus. Amo lang na masarangan nga baklon sang mangkod mo. Para maniya kay tatay ninyo. Ay, ang bota. Wala na gitayaganin sa kapigaduhon man. Wala na gani ako inugbakas ang gatas ni Junjun, nay. Kwan, medyo type ako din nga ginaipit-ipit Idugang na lang ni bakal sang gata si Junjun. Nay, malakat na ko sa eskwelahan. Mangayo ko play TV. Uy, may klase ka gali sa bungto. Ay, wala na ko di kwarta. Ginatag ko sa magulang mo.
Hindugang bakal sang gatas ang hinablos mo. Ha? Ti, paano kung kakiskwila si Ninay? Wala man ko tinago ang kwarta. Sa imo man ginahatang ni nang nini ang para sa akon sa eskwilahan. Si Manang Inday gid lang permi ang ginapaminsan mo nay. Napatapos naman siya tuod sa college, pero wala man sa nangita obra. Nagpabusong pa siya sa may asawa. Ba, Tuto, ang baba mo ha? Nagasobra ka na. Nahuya ka mo nga mabatian kung ano nga klase sa magulang sa nang Inday haw. Lakton ko na lang gani pakanto sa eskwilahan. Ay, kakapoy man pungko sa tubang sang computer ba? Pila man abi ka oras mo. Kanami hiwod. Ba? Ang magulang ko nga prinsesa. Nagapanawag sa ako, no? Sapton ko bala anay. Hello? Nang Inday? Hello, ni. May problema di sa balay. Si tatay wala di. Ambot kundi siya nagkadto, Ano? Ano nga wala na si tatay? Hindi ba lang aging lihog ko ikaw? Nga bantayan si anay? Kaya ara ka man lang dira sa balay? Basi kung diin to karon makadto. Kag mahagaran siya sang migo niya. Kabalo ka na gid sang kondisyon ni tatay nang. Kainit pa nga daan subong. Di mano ko kay wala di siya. Magwa ko sa initan para lang ang pangitaon siya. Ay hindi, kuya. Ano magaling gusto mo? Magwa ko di sa opisina? Kag magpauli dira para nga pangitaon si tatay? Ikaw ang ara dira nang. Ganihin mo ang tanan para mabalaan mo kung diin nagkadto si tatay. Uli ka di Pangitaan di siya. Kay ikaw yan nakaibalo kung diin na siya nagasuot-suot. Magulang ko sa imo. Gani hindi ako pagsugua. Bruha. Nang Inday? Nga abala nga nagbato ko sa magulang mo. Nay, ako naman ang may sala. Halin sang una, hindi nyo gina siya madali-dali sugo. Nag-undertime gid ko gani para makapauli kag mapangita lang si tatay. Kay hindi siya magwa sa initan. Hey, naumul-umul ko sa iya. Husto na. Nakita mo na si tatay mo sa talyer? Ginhagad malanggali siya sang iya kumpare. Agud tanawon ang guba nga salakyan, agin pakaayos ng tag-iya. Ay, ambot. Base bala sa pila kadlaw. Hindi na gid ako kapasensya sa iya, nay. Ano niya ang problema sang stove man? Kapila ko ng paandaron? Wala gid nagsiga? Basi kon wala mo nabuksan ang LPG nang? Nabuksan ko na gani. Noodles na nga lutuon ko Ugtasan ko bang stove na ini? Tipuli ka to sa balay ninyo sang banabana mo Kung wala ka kwarta, ari ka diya ka pasagod. Oy! Anong hambal mo? Kung ipakdol ko abi sa imong luwag na ini, pareho siniyo. Uy! Agin pakdol mo ko sang luwag na ngaw. Sakit sang ulo ko ba? Hindi! Nagsiga ang stove? Wala ko man ginpaandar? Paano man? Botasi mo? Nay! Tay! Si Manang o! Ginpakdoy ako sang luwag! Ano ba lang sila sa manghod mo? Nga laging sakit mo gid siya. Ha, Inday? Ginsabat-sabat abi niya ako sang indi amutay mo. Kaysa agad sa reklamo, nga ulugtasan sa ngaton gastob. Ginambalan ko siya nga mapuli to sa balay nila sang banabana niya.
Nakakik sa dayon? Tuto, hindi man husto ginsabat mo sa magulang mo? Taligin buligan mo na lang siya magpasigas ang gastob. Tayo nagsiga man to. Tapos mo pakdol sa ako nang gulpi man na to nagigrab ang kalayo sa stove. Ano? Nag-igrab ang kalayo sa stove? Nakibot man ko gani, nay. Tay, kung sa din pa nga wala ko ginpatiyog ang knob sang stove. Tidto pa saya kag nagkalayo. Buot silingon. May naakik sa ginbuhat mo sa akon. Sa stove niya ginpaupok. Nay, mabiling ko sang kwarta sa inyo niya para ibakal sa atong lugas. Oh, ari mo. Bisan pulo ka kilo lang anay Ay, salamat nini, ha? Kwan, base ko may extra kada. Pahulam ako abi bisan 500 lang. Wala na gatas kag diaper si Junjun mo. Wala naman kwarta si Manang mo. Tani mangayo na siya yung sustento sa amay sang bata yan ay. Kita man yung pigado. Kita man na yung saligan. Oh, aring 500 na yun. Ikaw na lang palihog bakal sang gatas kag diaper sang bata ya. Kay base balakon sa diin naman akaron gastuhon sang magulang ko haw. Kag sa diin ko gastuhon. Ay, Inday? Anong problema mo yan nang man? Do ikaw pa yung nasuya sa akon haw. Tuod man na. Ba, Inday? Gintamba mong manghod mo? Grabe na kabayolente sa imo, haw? Dila ka lang yung maayo nang. Sa paisog-isog kag panakit sa amon. Man kay ang ba nyo, wala ka mo nagrespetar sa akon. Bay, ang stove. Hinali lang nagsiga ang iya kalayo, ho? Kadako pa sang kalayo. Uy, basi ka masanog ang aton kusina. Nakapangimpake na ko, tay, Mapuli na ko samon balay. Hindi ka nagid bala magpapugong, Inday? Hindi na, tay. Kay kun ari ko dire, permi man na kami nagailidaway. Baala na kung wala kami sa kaunon sang anak ko, Abi kung padalaan ka sang kwarta sang amay ni Junjun, gastuhan man abi sa husto. Gamitan sa dapat nga gamitan, hindi para sa luho mo. Malinaw ng balay. Kay wala na sila din ng Inday. Naluoy man ko tani sila ni Junjun. Galing kay nagasalig na lang gid si Manang sa aton. Wala gid siya nagapanuto Oh, Nang? Okay ka lang? Gapamati ka man pala sa ako, Nang? Daw kalayo gid ang pinsar mo haw. Bay, anong siling mo to? Ate, wala na. Nag-istorya lang gali ko sa kaugalingon ko. Sorry to Nagsulod ng abi sa akon paminsaron ang hinali nga pagsigas ang kalayo sa stove matapos ako ang gintampa ni Manang. Paano nga nagsiga ang burner? Nga wala man lang gani gintandog ang gas stove? Ako man gani lang. Sa nag-away kami ni nang Inday, dason ginpakdol niya ako sang luwag sa ulo. Hinali bala siga ang kalayo sang burner. Nakibot ko nang mo. Pero nalagyon lang ko sa stove Ano ayan ang buot silingon siniman? Sang una bisan ano nga singgitanay tadi sa balay, wala man nagsubong sinang aton gas stove. Anay kinbaklan ko sang bagong LPG Nagasubong na siya sina? Ay, makatilingala man niya man? Makatilingala, gid. Nagakumod naman ang mga abyan kong mga driver sa jeep. Nagsaka naman ko ng diesel. Marulbak gamay pero masaka dako. Amo, gid.
Pati gani mga commuters, apektado man eh. Si Tuto kag Nini, adlaw-adlaw nagasakay sa jeep para mag-obra ka mag-eskwela. Halos na gani kuno sila makasupot kwarta. Dugangan pa sa mga bulong ang inabakal ni Nini para sa akon. Ay, palas ano nagid lang kita nga duha. Ay, labay man ang akon. Ang aton ba lang LPG? Do sobra 7 ka bulan sa aton, no? Pero wala pa gid naubos. Permi man ko nagaluto. Kang tangke sang LPG eh. Wala gid bala nagamag-an. Oo, matuod, no? Isang una, halos 4 ka bulan lang gamit naton sina. Subong, nagsaka ng presyo sa LPG. Pero ang ato niya, harap paghihapon. Ay, natingala ka man gali. Abi ko anay kung ako lang. Ay, ari ay. Kaya nga, hindi ka magbalik sa pagluto sang sudan nga ginabaligya ta anay. Makabinta ka pa. Ay, kalitan ta, samtang ginagrasyahan pa kita sang gatong. Mayo pa. Apag antes sina. Mangako ka na sa akon ha. Anong ipangako ko sa imo? Magpangako ka. Nga hindi ka magkaon sang sudan nga lutoon ko nga hindi pwede sa imo. Para lang sa aton gamay nga negosyo. Ay, among malanggali na. Ayos ah. Hindi na ako magpasaway sa imo. Kag sa mga kabataan, pangako ko ina. Magabiyak. Di natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay ang aton iyang winner sa subong iyang adlaw sa aton nga nagapadayon niya promo ang said Panyawan promo. Okay? Sa aton nga mga kabombo, yari na diri sa studio si Sir Aquilino R. Estores ang Porok St. Vincent, Barangay Alihis, Bacolod City. Sir, good morning. Good morning. Good morning. Tumayo ginang morning ta subong. May pang Noche Buena na ta? Oo. Kaluyan. Kaluyan. So, nagdaog ka. Pilang daog mo gani subong, sir? 1,000 ko. 1,000? Tiduluya tao, hindi man. How old are you? Mga 75 na Oh, ko sa grabe. December 30. Pero kaya pa magsaka sa hagdan, sir, no? Oo. Ina, iya. Anong sekreto man nga? Do bakod pa? Gasalig lang sa mahal nga Diyos. Oh, salig. Kag ano pagid? Gakaon utan? Gakaon ng utang. Kag isda? Oh, very good. Amo na yan. No? Tiyatag ko na ni premium mo para may pang Noche Buena ka. Oo. No, idug-idug di jutay para maka... Diri sa akon idog. Nan! So, pang bakal ni Noche Buena. Oo. Correct. O, tinahappy ka man? Kaya nagdaog ka? Happy? Bulong. Bakal bulong nga. Amo na iya. Bakal bulong dayon. Sige, unang atag.
100 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ari pagid. 300 pesos. Yari pagid. 400 pesos. Isa pa. 500 pesos. Okay pa na? Okay na na? Kulang pa? Kulang Kulang pa. Ari pa. 600 pesos. Ari pagid. 700 pesos. And 800 pesos. And 900 pesos. And last. 1,000. Di nang 1,000 pesos. Ari na sa akon mga kamor. Ti Agdahabi, anong trabaho subong ni tatay? Anong trabaho? Ulat ng Wala pensyon? Hindi, Gaano? bulig-bulig man sang kwan, gadigamo kung nagapanglabas ang balay. Ang aton edad ara lang na iya, pero importante healthy tagyapon na. Sige be agda ang pariho mo be nga mga seniors da nga mag-join sa aton promo. Kung di agda ang tanan no. Sa pag intraman sa sininga promo. Kay ang ginahatag sa Ginoo hindi natin mapaktan. Gani nagapasalamat ko sa mahal nga Dios nga ginbugayan niya man ko. Kabay kamuman padalaman kamo para hatagan man kamo sa mahal nga Dios ang grasya. Okay. Ano tay? Ini tanan ginapasalamatan ginapon sa Bombo Radio. Ayos. Star FM. Yes, basta radyo. Bombo. Number 1. Star FM. It's all for you. All for you. All right. Sir Aquilino Estores, ang Porok St. Vincent, Barangay Alice, Bacolod City. There you have it. Ay katatlo natin ka-winner sa said Panyawan promo. Balik kita sa aton matahong mga drama. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon.
Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress, apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, mayo manini para sa lawas.
Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig man ini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag man ini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig kag gud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise
I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Romina, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatungtunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ang kulintas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Nga nakulog si Ami sa treehouse. Napalagi ini sa nobyo niya eh. Sagin handom sini nga luguson. Ano? Naakig si Chief Fernan, gintiro niya ang among lalaki. Kag napatay gid niya ini. Amo gali. Gani nabilanggo siya. Kag wala pa 3 ka tuig, nahimway man siya. Amo gali. Nga nagakiang si Ami. Bukod sa pagkahulog niya sa treehouse. Oh, sweetheart. Manubo man ang treehouse o galing, hindi maayong pagtupan niya sa duta. Ang dumdum nila kung spray na nga to. Wala nila gindala sa doktor si Ami. Kagang iya pagapiang, among nagdugang niya insecurity sa kabuhi. Ilabi na kay naglanogid sa among lugar ang natabo. Tungod sa nga, wala na siya makabalik sa pag-eskwela. Kaya nagapati ako ng iban nga pamilya na ginatago mga skeleton sa ilang mga closet. Kag sa nabasahan mo ang note ko, sigurado ka? Ngini magkanto sa treehouse si Ami? Oo. Kagingkulbaan gid ako. Matapos ko na ibanan nga may relasyon si Sanita kay Gador. Kaya sa magabot ako sa balay, wala nang salakyan mo. Kaya sa mabasahan ko bagid ang note mo, sus, dumalupok ang dugan ko sa kadlok. Apang sa gihapon, wala magsulod sa huna-huna ko nga kriminal si Sanita. Tungod sa kainuhon niya ako magulag. Kapalayuhon, malayong magdudahan mo siya na makahimo sa malain. Ini kagid makasiling. Kung anong aras sa likod sa mga ihom sa isa katawo, Siegfried. Si Sanita, isa ka sa isang tao nga may personality disorder. Sa din, nagapati ako nga nagsugod din sa nakita niya ang patay nga lawas sang iloy niya. Apang suno sa iya, nangin ka mo? Kagbapakasal man kuntani. Matuod balain ha, Siegfried? Si Sanita halos sa balay na nagatiner. Masami siya nga nagabulig kay mamang. Kaya nagatabid permi sa akon. Kaya nagapaangga sa akon kung wala nagatulok si mamang. Kaya hindi ako makaibalukong nga natabo. Apang isa kahapon sina. Nakibutan lang ako. Nga ara na kami sa payak. Kagang nag-aedad sa Santos ang 26 anyos. Samtang ako, manog 21 anyos pa lang. Kaya eksperyensyado na siya. Makaibalo siya magpukaw sa balatsagon ko. Kanag-enjoy ka man. Mangin ipokrito ako kung isiling ko na wala ako nag-enjoy. Apang atong mangin una lang kakatapusan. Nga man. Wala naman ako sa ngandong na solito na to eh. Isa pa nabtan kami ni Papang. Kag naakig si Papang sa amon, labi nagig kay Sanita. Kan may edad sa akon eh. Kag nakibalo si Papang, nagintintar niya ako. She's sick, Siegfried. Kag-obsess siya katama sa imo. Pareho man sa pag-obsess sa iya iloy, kipapang mo. Kabisan si Mamang. Do hindi makapati sa tinago nga batasan ni Sanita. Pumanang iya paghinakit. Kagkaakig, sige nihimusin ni kipapang. Ay, ano kagali? Nga isang dito
dito kita sa treehouse. Ngayon may baling ka kapatalom. Isa si Ami sa ginaduha-duhaan ko sa nagakatabo sa akon. Kay halin sa magabot ako, hindi rin maayo ginapakita niya nga batasan sa akon. Ginpapensar ko, nga nagapangimon siya sa akon. Kaya sa gintawgan niya ako, may dapat siya ako nga doon di man namin sa tono sa panghambal niya. Kag bisa nagaduda ako, kamay tugalbong siya ginatiganan sa akon. Nagkanto gihapon ako. Ibasi ko nung sala lang ako. Kag ginapamensar ko si Benjo. Apang gindala ko ang kitchen knife nga nakita ako sa kusina. Kimano ka, sweetheart. Hindi gusto si Ami nga makaangkon ako liwat sang kalain sa buhat. Kagkahuyanan nga naagyan ko kay Aya. Dugangan pa sang pagtalikod ni Dayan sa akon. Dua ka bulan ang nakaligad. Subod sang matabong insidente sa treehouse. Kag nalipay ako, tugod angin maayo na si Ami sa akon. Gani, hindi ako maguntat sa paghampal sa iya. Nga mangin bridesmaid ko siya sa kasal namon ni Siegfried. Oh, Romina? May nakita ako ang mga tao nga nagapadulong dito sa treehouse. Anong ilabuhaton dito? Mapatukod liwat si Siegfried sa treehouse dito. Ano? Oo. Ibutang nila ini sa pinakadakong puno sang kahoy. Kag padakuan pagid kuno niya. Kag dason, baguhon ang disenyo. Kag dason, hindi na kuno ini pagpinturahan, kundi varnish nilang. Para lain naman kuno, malapad na ang halintang. Kag ang mga hagdan, kag mga railings, mabakod nga. Kag medyo malapad na. Matuod, Mami? Sige. Ibalita ko ini kay Siegfried. Dito ka mo matiner sa Concepcion? Sige. Kunin ang desisyon ninyo, Mami. Sige Sugiran ko si Siegfried para mapaybaluman niyang iloy niya. Okay, Mami. See you soon. Bye. Ay, salamat. Nangin maayo ng pagsubilano namon ni Mami. Amo palang ini natabo. Nga wala kami naglalisay sa amang pagsugilanon. Ay, hindi ako makapati. Mapakasal na kami ni Siegfried. Ang lalaki nga una ko nga nakita ka naghalok sa akon dito sa beach resort. Balawig at tunuig nang nakaligad.
Nga ginatulok mo gid ako sang amo sina. May buling bala ako sa nawong. Wala ang matuod. Ang makita ko. Ang mga labi ka nga nagatahong adlaw-adlaw. Nagatahong ka adlaw-adlaw, sweetheart. Kibuisin di ako makapati. Mapalaron ako to have you. Sangsan o ka palangin bolero. Ikaw, pilya ka, ha? Oh, gaya ginatulok mong tiyan ko. Siyempre, nalipay na ako magpanumdum. Kasi ni Badugay, makaangko na sa mangod si Benjo. Ikaw, gidbi. Nga, naginulsol ka bala? Nga nagbungang natabo sa aton nga to, ha? Siyempre, wala. Oh, uy! Inalukan mong tiyan ko. Excited na ako na makita ang baby girl naton. Sa ano ka nakahibalo nga baby girl ini ginadala ko? Basta mo, silingin ako nung kung gagwapang isak babae ang ginabusong sini. Kag kung lalaki? Pero min ako nahagad ng itsura sini. Dason, tamara magpaligo kag magpangariglar sa lawas. Apang sa nakita ko sa bungsay mo nga daw halos sa adlaw, nagaduga ang katahon mo, sigurado na ako na mangin babae ang anak naton. Do sa piho kagid ba? Sweetheart, natagna ka para sa akon. I love you, and I always will. I know. And I love you too. Dad, ano nang ginabuhat mo? Kasi kung makita sa mga tao ang tiyan ni Mami, rumina ko, ha? Kun, ginasugilanan ko lang yung baby sister Benjo. Ha? Matuod, Dad? Oo, anak. Dad, itouch ko abi ang tiyan ni Mami? Ha? Itouch ko? Okay. Sure, Benjo. Sige. Baby, ako si Manong mo. Ako ang mag-ticker sa imo. Pareho man sang pag-ticker ko sa akong dugi nga si Whitey. Sa nadumduman ko, may isa ka bulan ang nakaligad. Sugod sang last visions ko. Kag sigurado, hindi ko na ito ma-experience paliwat. Kung ano nga katanagaan ang natabo, wala sa may makapaathag. Husto na, ng isa ka krimen ang nasulbar. Kanasalapuan kong pakigugma, kag kalipay sa luyo ni Sigfred. Ginahimutaran mo din si Benjo samtang nagkakatulog siya. Kunabi, hindi ko malikawan. Ngimutaran ang kulintas niya. What about it? Nalipay lang ako. Ngayon nasalapuan ng kapid sang kulintas ni Aya. Kagara sa imo. Ang kulintas nga nagatag sang kasanak sa kabuhi na mo ni Benjo.
And little did I know that I meet again a jerk nga naghatag sa akon sang first kiss. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Yes, this goodbye. Kag diri natapos ang sang kasaysayan ni Romina, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang Pulintas sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday, Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon.
Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat na magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals apang ang Number 1! Paradyo Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kaminga ukon kalipan. Recuerdos sa kasaysayan. Mga anino sang kahapon. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga anino sang kahapon. Make a song, sing a song. Oy, samtang nagapagwa ko sang palagwaon, nakita ko ang isa ka bata kag ang lalaki nga inaong. Nagatulog sila sang maayo sa akon. Wala sila mahadlok. Apang makita ko sa ila dagway, nga daw nagalibog ang ulo nila. Nagalibog ang garing ulo ko eh. Nga ba nga daw nakita ko na sila? Tiin ko ba sila nakita man? Kag daw sa ginapangilala ko sila. Hoy, babaeng manog! Palapit ni Jutay! Kaya gusto ko ikaw tanawan sa mayo! Hoy! Hindi na ha! Basi kung makabuhi na siya karon sa kadina nga ginatadmiran sa iya, kag pati kita, tukbon! Daw akig siya na daan, ho? Hala! Ang bata kag ang lalaki, ho? Ginatulog ni Mia sa mayo! Ba? Ang bata kag ang lalaki nga ina. Nga abla nga nagatulog kit sila sa akon. Kilala ba nila ako? Kinahanglan nga maabtan ko sila. Kinahanglan gid. Mapauli na kita ng toto. Oo. Mabakal pa kita sa sudan natin sa balay. Oo, dali na no.
Ay, Hogari. Adas kita magpauli. Mainom na kita sang Diyos, ha? Bakala na kita dala sang Diyos sa hikado. Pero nakabatsyag ako sang kauhaw, eh. Ikaw, ya, nauhaw ka man? Oo, Nong. Mainom ka, anay, ha? Ara ang nakita ko kaina nga babae, kag ang lalaki, nga nagatindog malapit sa stage. Nga ginapagwaan ko bilang si Medusa, ang babaeng manog. Kag hindi ako makahibalo. Nga daw hindi sila madula sa akon kaisipan. Doon nakita ko na sila. Oh, ano ba lang natabo man? Nga hindi na ako makadumdum. Do may labot ako sa ila. Ato sila. Ato ang lalaki, kag ang bata kaina. Nagtindog sila. Kay manuglakat na sila. Ay, madali-dali ako. Kinahanglan nga mahambal ko sila. Kinahanglan makapamangkot ako sa ila kung sanday sino sila. Kag kung sino man ako. Hindi. Nakasakay na sila sa round trip. Hoy! Hula tanay! Hula tanay! Ato na. Naglakat na ang salakyan. Abot Nga wala nga nagaligbugid ang ulo ko yaman. Kung sino sila. Ay, kabay pa nga makita ko pa sila. Samtang ang bata nga babae. Kamag-an sang dugo ko sa iya. Kamag-an sang dugo ko kaina. Samtang nagapagwa ako sang akon Medusa. Nagatulog siya sa akon. Kaginyuhuman ko siya. Kag nagyuhuman siya sa akon. Nga hindi ako makadumdum kung sino siya. Amo man ang lalaki nga kaupod niya kaina. Amay bala niya ato? Uy! Ambot! Kadamo sang palamang kutanon nga nagasulod sa akon kaisipan. Hindi ako makahibalo sina. Wala ako makadumdum kung sino sila. Antit pa lang natabo sa akon. Nga nga nagdula sang hinali ang mga hitabo sa akon kabuhi. Nga lang sa aton pagtanaw sang sirkos to, no? No? Oo, Sally. Pabayan lang kung makakwarto naman kita. Matanaw naman kita sa sine. Sige, matanaw naman kita sang sine. Gusto ko na. Basta ikaw, Luya kung makita kang malipayon, Sally. Tani, malipay man ako kung ari si Flor de Luna, Palangga gidaan niya ako. Kag palangga ko man siya. Kag nagpangako siya nga hindi siya magbiya sa akon. Pero
Wala man siya gihapon makapauli. Hindi ka nang magpalibog Ari man ako. Hindi tagapagbabayaan Amo man ang siling ni Flor de Luna sa akon. Apang wala siya makabalik. Basi bala kun hindi na gid siya magbalik. Sally, palangga ko ikaw. Utang ko sa imo nga akong kabuhi. Kamusta ang imo pagtuon, Tibor? Mayo man siya. Ay, abaw, kaayo sa imo nga bata, no? Hamak mo. Sa bugos nga adlaw, nagapanghakwat ka sang mga bagahe sang pasahero sa bapor. Pero, daw sa wala ka lang yung ginakapoy, no? Ginakapoy man siya Pero okay lang. Gusto ko yung makatapos ang akong pagtuon para nga sa plakadlaw makakita man ako sa mayong nga trabaho. Ay, abaw kanami gidya sang imo handom, Tibor, no? Baw, kung pareho lang tani sa imo ang handom sa mga kabataan, kung tani magalindong kag magatinad ang nasyon naton nga ini. Salamat, Kitchay. Ay, hoo gali, Tibor. Kalaw ay gidya sa ngalan mo nga ina. Hindi bagay sa imo. Kagwapo sa imo, apang kalaw ay sa imo ngalan. Ang amo na bingin na tawag sa akon sa una ni nanay mo. Samboy pa siya. Kundi, amo nang nangalan ko Tibor Ged. Pero, pwede man nga isla naton ang ngalan mo. Kay ban kagwapo sa imo, kag mangin bagay sa pagkatawo mo. Ano nga ngalan na Bichay man? Si Tibbs. Tibbs? Oo. Hindi ba na bagay ina sa imo? Inangalan nga Tiborcio. Kundi, Tibbs. Hindi niya bagay sa imo ang Tibor nga ina. Bagay lang na iya sa mga tigulang. O ti ano sa imo? Sugot ka bala sa ngalan nga Tibbs? Oo, Chaya. Sugot ako Tibbs kun Tibbs Ate, sige Hambalon ko ang pakaisa mo. Nga sugod subong si Tibbs na ang ngalan mo. Boo, Chay. Ginisla ni Chay Karing nga ako na yung bis nga Tibor gintib siya ba? Yan namin manggani para lipot Ay, gali. Nadumduman ko si Sally. Kamusta na yan sila? Kamusta na yan ang lalaki nga to? Nag-ayo na yan siya? Kabay pa nga nag-ayo na gid siya para mabuligan niya si Sally. Sa pilakadlaw, mabalig ako dito Pangitaon ko sila. Hindi ko gin malimtan si Sally. Saan ko sa malimtan kay dala ko permi ang ginatag niya sa ako nga kulintas.
May ngalan pa niya. Ginsulod ko ini sa bulutangan. Kagamoy na nga madumdumang ko sa perme. Kag kung makakita ay kami nga duha, kibutong ko siya. Kay man, may sorpresa ko sa iya mo. Dason, ibalik ko sa iyang kulintas nga ginhatag niya sakon. Madali ko sa pagpuli Kinala makabot tayo nako. Kaya man nagsiling ang akon pakaisa nga si Berting. Kaya may madungka nga vapor karon sa gabi. Basi madamo tong makwat ko kag makakwarta ko. Yawat pa na. Nga may galastoon ko sa akon pag-eskwela kag sa pagkaon ko. Madali ko. Hops! Hindi ko magulag! May lalaki nga nagpatunga Duwas la kabilog. Ginibutan nila ko. Gintuparan nila ko. Uy, hala, ang isa may ginabitbit na patalong. Yatag sa ako ng kita mo. Ha? Wala man unod ang akon kahita. Wala ko sa kwarta. Tol, kap-kapi siya. Nasiga. Uy, hindi ka magulag sa malayan ha. Kaya himuan ko sang gripo ang kilid mo kung magulag ka. Animal, wala ko magunahuna ba? May ma-hold up sa akon, subong. Buhato nila yung sakon. Boards! May natago siya kahita. Siling mo, wala ka sang kwarta. Nga may unod nga kwartang kahita mo. Ay, galastoon ko pa nasa bukos ko nga si Mana. Gago nga! Agay... Uy, nadulaan sa sani mo, Birds. Bayaan tanlan na disa. Dali ka. Kasi kung may makakita pa sa aton rin yung ibang nga tao. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Mga anino sang kaapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values